morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS,
the NDN, the PBS, Bomboradio, Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradio Bombo! Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul. Malipayon nga adlaw sang Lunes sa inyo mga kauturan ko kay Kristo. Dayawon kag pasalamatan naton ang Dios sa sining ululupod nga pagpamati kag pagpamalandong sa pulong sang aton Ginoo. Ginadumdum naton subong ang memorial ni San Alberto Magno, obispo kag doktor sang simbahan. Magapili ako sang isa ka pari nga mangin matutom sa akon kag magatuman sang tanan nga luyag ko siling sang Ginoo. Mga muyo kita. O Dios, imo ginpabantog si San Alberto Magno paagi sa iya tawhanon nga kaalam nga nagasibo sa Dios non nga pagtuo. Buligi kami sa pagsunod sang iya pagtulunan, agud nga paagi sa amon pag-uswag sa siyensya. Madangat namon ang madalong pagid nga pagkilala kag paghigugma sa imo. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Hesukristo, imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Pamatian naton ang Ebanghelyo suno kay San Lucas, Kapitulo 18, versikulo 35, tubtob 43. Sadto nga panahon, sa nagahinampot si Jesus sa Jericho, may isa ka bulag nga nagalingkod sa higad sang dalan nga nagapakilimos. Sang pagkabati sang bulag nga badamo ang mga tao nga nagaagi, nagpamangkot siya. Ano ang nagakahanabo? Nagsabat sila. Si Jesus nga taga Nazaret nagaagi. Nagsinggit ang bulag. Jesus, kaliwat ni David, kaluuye ako. Ang mga yara sa unhan nagsaway sa iya, kaginsingganan siya nga maghipos. Pero sa baylo sini, nagsinggit pagid gani siya sing mabaskog. Kaliwat ni David, kaluuye ako. Gani si Jesus nagdulog, kag nagsugo nga ang bulag dalhon sa iya. Sang malapit na siya, si Jesus nagpamangkot sa iya. Ano ang luyag mo nga himuon ko sa imo? Nagsabat ang bulag. Manunudlo, luyag ko nga makakita ako liwat. Dayon si Jesus nagsiling sa iya, makakita ka na. Ang imo pagtuo nag-ayo sa imo. Sa galayon makakita na siya, nagupod siya kay Jesus na nagahimaya sa Dios. Sang pagkakita sa mga tao sini, nagdayaw sila tanan sa Dios. Mga utod, para sa aton giya sa pamalandong, pamatian naton si Father Ronald Quijano, Rector sang Sacred Heart Seminary, kag Direktor sang Pope John Paul II Institute for Studies of Marriage and Family. Mayong aga kag welcome sa aton programa, Father Ronald.
Mayong adlaw sa imo, Sister Ameline, kag sa mga pinalangga namon nga mga tagpalamati sa kahanginan. At subong ginadumdum ang handumanan ni San Alberto Magno, obispo kag doktor sang simbahan. Siya natawo sa Alemanya sa tuig 1200 kag napatay siya sa Colon sa sining adlaw sang tuig 1280. Nabisitahan ko ni ang iyang lulubngan malapit sa katedral sang Colon nga sa dinahamtang ang relics of the Three Magi kag ang isa kagamay nga simbahan in honor of St. Mary sa iyang basement, sa iyang crypt ato dito ang lulubngan ni St. Albert the Great. Tungganon siya nga obispo, doktor sa simbahan, patron sa mga scientists, pero ang iyang lulubngan masyado ka simple. Amo na ang iyang description, no? Nga bisan sa iyang pagkadungganon, siya isa ka simple. Amo na ang posibleng rason nga siya nang isaman ka santo, kang iyang kaalam, iyang naging gamit para sa pag-alagad, no, sa paghatag kabuhi, no, para sa simbahan. Ining universal nga doktor isa ka Dominikano kag manunudlo, laminagid sa Paris kag sa Colonia sa diin si Santo Tomas de Aquino nangin isa niya ka estudyante. Grabe, sa malipot lamang nga tion, siya nang naobispo sang Regensburg sa Germany, apang siya nagretiro, agud nga makabalik siya sa pagtudlo kag sa pagsulat. Tiyan mo ni iyayang gift, ginimo na siya obispo, no? Apang he really loves teaching and writing and doing research. Gani, si San Alberto, ginadumdum tungod sang iya pinasahi nga ihibalo, nanungod sa natural nga siyensya, sa iya pagtuon sang kaalam sa mga Hudyo kag Arabo kag sang filosofiya nga Griego. Initanan iya gindala sa pag-alagad sa teolohiya. Na isa sa kamaayo nga manudlo kag researcher kag scientists. Ti makita naton nga kinanlano naton ang iyang ehemplo, ang iyang vocation story. Labingi sa sityon sang pandemya bala nga kinanglanon sa mga tao ang proteksyon pagi sa pagbaton sang baksin kag importante ina tungod kay amo ina ang makasagang sang infeksyon na agud nga hindi kita dali madutlan sang virus sang COVID-19. Kay si San Alberto, isa ka maalam nga tawo, manunudlo kag researcher nangin obispo, apang siya nagapati nga mas makabulig pagid siya sa simbahan kung ipaiwa yaning dalagko niya nga mga posisyon anay, mga gahom niya na sa iyang kabuhi. Nag-retire siya na bilang obispo kay parang madidikar lang siya sa siyensya. Gani nagsulat siya sa mga research work niya sa philosophy, theology, kag subunan sa science. Kag gani mas makabulig siya, hindi lamang pagpasanyog sa pagtuo sa mga tao, kundi nga ginatudloan niyang tao nga mag-avail man sang medisina. No, kaya ang pag-ayos ng tao, hindi lamang paagi sa spiritual, kundi ang physical, dapat ayuhon man ini. Kag sa believer man posible sang vaccine, agud nga malikaw kita sa damo nga mga masakit. Damo ng encouragement naton no, para sa tanan nga it's an act of fraternal charity kung kita yan na vaccinate kay hindi ka na masyado makapanglaton kag hindi ka man masyado malatnan kag encourage gid ang mga utod naton nga wala pa ayahan ma-vaccinate kay subong hindi lamang mga seniors kag mga middle age nga with comorbidities ang inatagaan subong do okay ng mga kabataan no edad 12 tubtob 18 may mga comorbidities no kinanglanon. Kag sa aton mga ebanghelyo batian naton nga ang Ginoo tudlo sa aton no nga magkaluoy permi labi na gid sa mga kinahanglan. Siya nagadala sang paglaom kag siya mismo man ang dala sang kapawa nga sa diin ang bulag from now on makakita. Amoy ning emplo nga ginhimo niya dito sa siyudad sang Jericho nga isa ka bulag gapanawag, Jesus anak ni David kaluoy ako. Kanami sang ginhimo ni Jesus kin pamangkot sa gid ano ang luyag mo nga himuon ko sa imo
Bisan gina-discourage na siya, bisan nga ginatabog na siya, no, sang iban nga mga tao kag sa mga gintutunan, ang sabat niya, sirluyag ko nga makakita liwat. Kagani, ang ama ni Jesus, makakita ka na ang imong pagtuo mo nag-ayo sa imo. Kaya mo'y na nga ayuhon ka kita sang Ginoo kung kita nagasalig sa iya, kag nagatuo. Pero ang vaccine, bunga na ina sang iyang milagro sa aton, ang iyang kaluoy sa aton. Ginsabat ang aton pangamuyo, tagaan kita sa mga vaccines. Di i-welcome na ito ina. Kaya mo ina ang sabat sa aton nga pangamuyo, kag ang pag-ayo, hindi lamang ayuhon kita sa espiritu, kundi sa lawas man. Ang membungos kita nga tao, nga minabayaw sa Ginoo. Di kabay pa nga sa piyesta ni San Alberto Magno, magpadayon research sa mga scientists, bindisyonan sila, agad nga madamo pagid ang ila alagad kag ma-contribute para sa kayuhan sang tanan, especially in terms of healthcare. Kag ang tanan nga mga manunudlo man, hindi kita magkataka ka mag-untat sa aton nga bukasyon to teach minds, to touch hearts, and transform lives. Sa mga estudyante man, hindi kita magkataka sa pag-research sang kamatuuran, because inang gift adisyonan ang madamo ang mga pamilya, magdamo man ang bukasyon, pagsubong man, magsanyog pagid ang aton pagtuo, labi siningation, nga kadamo sa mga kabudlan nga aton nga nasumalang, kag ginabatas, kabay pang padag kita nga nagatuo sa Ginoo, nagalaom, kag nagagugma, tubtub-gid sa katapusan. Amen. Mga abyan, tubtub na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga Pauline cooperators, collaborators, benefactors kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Bombo Radio Philippines. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Daughters of St. Paul, Bacolod, 29 Corner Hernaes, Hinares Streets, 6100, Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5,000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487. O mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sang mga madre sang Daughters of St. Paul, ini si Sister Ameline B. Paglinawan. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, ang kamatuuran, kag ang kabuhi, magpabilin sa aton tanan. Ini nga programa, kinadulot sa inyo sa mga madre sang Daughters of St. Paul, kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag, ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapang-idaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang, mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduhaduaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon nilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens,
kag ang mga kabataan nga alangon pa pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton santos nga misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton santos nga misa sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang, antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig, sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may garos. Issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radyo Philippines Standard Time. 29 minutos na ang nakaligad sa oras nga alas 4 sa aga. Mangaga Pilipinas, Mangaga Western Visayas, syudad sa Bacolod Provincia sa Negros Occidental. Welcome na sa ato niya nga palatuntunan drigid lamang sa Bombo Reports First Edition. Subong Lunes naman kita sa karon nga adlaw banwa pet sa 15 kita sa bulan sang Nobyembre. Tuig 2021. Wow, November 15 kita sa ato niya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo, ining adlaw ti damo ang nagahulat kag nagakalungkag no, kag nagakalangkag, and it's sa aton nga mga kauturan ha. November 15 kita, 40 days to go na lang iya mga kabenan no. 40 dias na lang ang nabilin kag magaselebrar na kita sang adlaw sang Pasko. Grabe, kadasig lang sa mga inadlaw nato, no? 40 days to go and magaselebrar na kita sa adlaw sang Pasko. Subong yang aga, no? Kamusta ng mga nagapangunang mga balita nga ato niya nga diskusyonan nga ato niya nga tutukan samtang kita nagapangalagad dirigid lamang, no? Sa sining Lunes naman yung edisyon sa ato niya nga palatuntunan dirigid lamang sa Bombo Report sa first edition sa mga nagapangunang mga balita local subong adlaw sa pinaka-latest update ibaloon man naton no sa aton nga mga kauturan sa aton nga mga kabombo
ang syempre diriya sa aton sa local November 15 last day sang sining controversial kag na sensationalize na nga substitution kag withdrawal sang certificate of candidacy diri sa aton sa local. May mahingagaw pa or wala naman gid? Ibalon man nato no kagabi ning shooting incident sa may barangay Estefania diriya sa aton sa syudad sa Bacolod. Chikero naton karon ang interview ni Bombo Liani Zilminardo sa sining sospetsado nga si Reggie Buatag no kag si Police Major Richie Gohe no sang sining shooting incident nga nagluntad kagabi kag subong sa aton nga mga kabombo sa dugang pa nga mga balita lokal. Hibalon man naton sa pinaka-latest update no ay ining lapsag balangan na sa puwan dito ya sa may syudad sang Talisay nano ini no chekero naton ha kag subong man hibaloon naton sa mga nagapanguna nga mga balita pungsudnon nga aton iya nga tutukan. Kahapon nagpagwa sang statement si Davao City Mayor Sara Duterte ining vice presidential aspirant. Ibalo naton kay chikero naton na sa pinaka-latest update kun si sa statement ni ining alkalde na settle na siya abi sa sining pagka-vice presidente but if you read between the lines sa mga iyang mga supporters nagahambal siya, gusto siya nga maging presidente and mismo ang iyang amay gahambal sa pinaka-latest update nga ang magpasettle ka sa pagka-vice presidente kung nagapanguna ka sa survey. Di kay Bongbong Marcos na kuno nga desisyon. Ay perte. Balantayan ta naman ni subong adlaw ha sa aton iya nga mga kauturan. Kag subong man sa aton iyang pinaka-latest nga update sa aton iyang mga kabombo. Chikeron man naton sa pila pa ka mga nagapanguna nga mga balita pungsudnon nga aton iyang diskusyonan ang IATF ginarekomendar kay President Duterte ang pagsuksok sang face shield particular na sa mga alert level no kag subong man chikero naton kay ang hambal diri sang CIDG sa publiko nga nagabaligya sang peke nga vaccination card mahimo nga mapreso sang tubtob iya sa duha ka tuig. Sa mga balita nagikan sa luwas sang pungsod chikeron man naton ang pinaka-latest nga update sa COP Summit no 26 kay natapos na ini no and chikero naton no karon ang aton iya nga bombo correspondent si Sir Amil Isugon direkta iya mga kabiran sa United Kingdom. Sige no so initanan no ang aton iya nga diskusyonan samtang kita nagapangalagad subong yang aga drigid lamang no sa Bombo Report sa first edition sa pila iya ka mga nagapanguna nga mga balita. Okay, sige. 35 minutos na nakaligid sa oras nga sa Q4 sa aga sa aton nga mga kabombo. Kamusta ka mo dira no sa nagapareser sa aton aga pa temprano pa sa subong iya nga adlaw Lunes na Lunes. Medyo masako-sako kag balantayan ta ini no especially sa mga announcement iya sa national November 15 is the last day of sang substitution kag ti kung ma-withdraw ka sang imo sa nga COC kag naibalawan ta naman nga ti mahimo may mga twist pa kag mga balantayan sa subong yang adlaw sa last day no galilingin ang ulo sang kadaman na bali ay nano ini no na sensationalize gid kayo ang substitution sang una wala man lang no but since nga nasuguran ni President Rodrigo Duterte sa nagpapili siya during that time way back 2016 so amo na ning natabo subong kag sa national susperting kalingin sang ulo tado hindi mo ra maintindihan ay nano ning kalanabo no kag mga kauturan ta iba nagahambal nga ay na sobra naman nga mga doka political circus na ini may ma-withdraw may ma-substitute may withdraw ti subong adlaw may ara pagid. Bantayan ta ina ha sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Pero subong iya nga aga of course no chikero naton diri aton sa palibot sa syudad sa Bacolod no sa pila iya ka mga nagapanguna man nga mga balita nga madulong man sa patrol sa aton sa subong iya nga aga no
And syempre, ang ato niyang promo diri sa Bombo Radyo ang nagapadayon lang, no? Sa ato niyang promo, sa ato niyang mga kabombo, kag mga ka-Star Nation, no? 1-2 panalo promo 2021 kaysa tunga-tunga sa adlaw. Or sa tunga rather sang adlaw-adlaw nga cash siyahan diri sa 1-2 panalo promo part 20 na talana naman nga mag-aabot ang 1,080,000 pesos ba nga cash prizes. Ini ang para sa mga maswerte nga mga winners sa inang swerte palengke promo. So, ang guaranteed prizes para sa 24 ka mga 24 ka mga syudad kag probinsya sa bugos nga pungsod nga may Bombo Radyo kag Star FM station sa ginhiwat naton iya mga kabinan, no? Nga grand draw sa tong September 8, 2021. Okay? So, amo ini ang final balance ni siya subong sang 6 million pesos in total prizes nga ginapanghatag, no? Sang enhanced suwerte sa palengke second quarter promo sang Bombo Radio Philippines. So, diriya sa aton, sa mga kabombo naton, sa maayong balita kay diriya sa aton sa Star FM, sa Bombo Radio kag Star FM Bacolod, aton ginapanawagan ng mga masunod nga mga guaranteed prize winners sang 20,000 pesos, 10,000 pesos, kag 5,000 pesos, kag 5 ka mga winners sang tag 2,000 pesos. Kay man sa major prizes naton, no? Sa major prize naton, ginapanawagan ta si first prize si Maria Rona A. Sambitin sang Purok Tangkong, Barangay 7, Bacolod City, no? Ikaw ang nagdaog, no? Again, naibaluan mo naman but again, ikaw nagdaog sang 20,000 pesos. Ang second prize winner naton si Helen Palma sa Purok Pagidait, Barangay 229, Bacolod City, no? Nagdaog ka sang 10,000 pesos. And then si Desiree Bangkilio sang Barangay Baliwagan, San Enrique, Negros Occidental, nga nagdaog ka sang 5,000 pesos. Sa ang aton nga consolation prizes amo sanday Agripina Lungakit sang Tutong 4 Lunok Street, Barangay Filisa, Bacolod City. And si Noe Pahilagaw sang Purok Santol, Barangay Mandalagan, Bacolod City, 2,000 pesos man. And Marmoses Hardinico sang Parawan Talok, Bago City, Negros Occidental, nga nagdaog sang 2,000 pesos. Kag nagdaog ka man sang 2,000 pesos Maria Army Salve, si Aligin sang Purok May Gugmaan, Barangay Panukoy, Bacolod City. And another 2,000 pesos, no? Sheila Ansag sang Crossing Martisan, Cadiz City, nga nagdaog sang 2,000 pesos. So, ang awarding, no, sang grand draw prizes, cash prizes, ang natala na iya sa November 22, Lunes na siya adlaw, meaning next Monday, let's just ang takna sang aga. Kag samtang, padayon ang cash siyahan tubtob sa adlaw sang Pascuadria sa aton nga promo, ang 1-2 panalo part 20. Araw-araw balde-baldeng pa premyo na may cash siyahan pa sa samtang kamo dira ang wala untat sa paghulog sa inyo nga mga entries, wala man sang may makapugong sa Bombo Radio Philippines sa pagpanghatag sang premyo sa tatlo ka mga winners adlaw-adlaw, 15 ka mga winners kada semana. Kag sa sulod sang 6 ka oras ang premyo amo nagahulat sa tanan nga maswerte nga mga daog. So ano pang ginahulat mo? Intra na, wala ka pa ka-join, aber intra na. Kay man 6 million pesos in total prizes nationwide. May isa ka winner sang 1 million pesos cash para iya sa grand prize. Madayon gidang Paskwa, kag ang masunod ka 74 nga bombo milyonaryo ang mahibaluan mismo sa adlaw sang Paskwa. That will be on December 25, 2021. Na, so, amo na yung ginambal nga 4 winners man sang
50,000 pesos per regional winner para sa aton nga grand draw, meaning Luzon, National Capital Region, Visayas, kag Mindanao. Ang aton nga guaranteed prizes in 24 key areas. Ang aton nga first prize, 15,000 pesos. Ang aton nga second prize, 10,000 pesos. Kag ang third prize is 5,000 pesos. So ang aton nga daily winners sa kada estasyon sa Bombo Radio and Star FM, 3 ka mga daily winners, 15 ka mga winners kada semana nga may 1,150 pesos in total prizes, no? So meaning 500 pesos nga cash kag 650 pesos nga gift pack. So Lunes to Biyernes ang promo naton magadugay ni isang sulod sa 7 ka semana. Araw-araw may cash siyahan sa 1-2 Panalo Part 20 sa Bombo Radio Philippines. Sa Bombo Radio Philippines. So agot, no, magpasakop sa mga kabombo naton. Syempre, magbakal ka sa mga required nga mga proofs of purchase sa aton niya nga mga promo sponsors sa mga supermarket, kag groceries, kag sari-sari stores, no, nga malapit sa imo sa nga lugar. Nahibara naton nga nagsugod na ding promo naton subong ikatatlo na ini naton kasimana sa paglawag sa mga winners, and this is already our 4th week man, ikapat na nga semana sa pagpamaton sang inyo nga mga entries. So, dira sa inyo, puti nga sobre, isulat ang mga masunod nga impormasyon. Name, address, signature, contact number, proof of purchase, week numbers, ibutang nyo dira, week number 4 ha, title sang promo, kag ang ngalan sang Bombo Radio ukon Star FM station sa inyo nga lugar. So sa reduhan sa Mayo ang mga envelopes, agod nga hindi madula kung mahulog ang mga proofs of purchase nga yara sa sulod sini, no? And adaw-adaw may tsansa kamo nga magdaog sang mga dalagko nga mga papremyo Lunes to Biyernes. Ihulog ang inyo nga mga entries sa mga drop boxes sa Bombo Radio kag Star FM stations nga malapit sa inyo sa nga lugar. So, bantayan kag magpamati gid ha sa mga programa sa Bombo Radio kag kay ang paglawag sa mga special man nga mga designated box drop boxes nga malapit sa inyo sa nga puluyan. Lawagon ta ina, no? Kay again sa ato niya nga mga daily winners, no? 1,150 pesos sa madagan nyo, meaning may 500 pesos nga cash ka, kag 650 pesos nga valor sa gift pack. 3 ang magadaog adlaw-adlaw sa liwat halin Lunes to Biyernes, 15 ka mga winners sa sulod iya sang 7 ka semana. Ang premyo mo nagahulat sa mga daily winners. So, kada winner hatagan ha. Take note of this. Hatagan namon kamo sang 6 ka oras nga time tion sa pag-claim sang cash kay gift pack prizes. Pagkatapos nga ma-announce ang imos niya pangalan, kung hindi kaya makabot ang winners sa tala ng oras, liwat nga magabunot sang panibago nga winner, tubtob nga ma-claim gid ang tanan nga mga tigana nga mga premyo. So maghulog na sang inyo sa mga entries, agud may tsansa nga manginisa sa 3 ka mga palaron nga tagdaog adlaw-adlaw. So padayon lang ang pagpamakal kag paggamit sa mga proof of purchase nagikan sa mga masunod nga mga promo sponsors. Agud wala untat man ang inyo sa nga pagpasakop kada semana, no? So syempre sa kusina nyo madula bara ang Silver Swan, di ba? Ginabakal ta gid ni kag ginagamit Silver Swan sukang puti sarap asim, Silver Swan wow sarap all-in-one seasoning, siguradong wow. So sa aton nga proof of purchase, isa ka empty Stana pouch ukon paper label sang Silver Swan vinegar plus 1 empty sachet sang Silver Swan wow sarap 8 grams ukon 4 grams, equivalent na sa isa ka entry sa balayta. Syempre mga gamit na kinanglan pag-unti diin ka pa, debla orokan. So kay nyo man ini, no? Maayos ang buhay mo, and at the same time pwede mo magamit nga proof of purchase. Isa ka sticker kan coupon nga may nakapagkit sang tanan nga Bombo promo titles, isa na ka-entry, and of course, everyday kinanglanta. Debla, na balang clean, fresh, debla, hygiene. So, ang ginagamit Rexona. Use Rexona after every bath para hataw sa galaw. So, ang aton nga proof of purchase, isa ka-empty sachet sang Rexona Deo Lotion sa bisan ano lang nga variant, o kung isa ka-empty regular sang Rexona o kung junior roll-on sa bisan ano lang nga variant. So, again, sa mga kabombo naton, kabahin lang ini sang
proofs of purchase nga pwede nyo nga gamiton kag ihulog para sa aton niya nga promo diri sa Bombo Radyo. Okay? So good luck sa aton nga mga entry senders sa subong ikapat na nga semana habal ko na sa paghulog nyo sa inyo sa mga entries and ikatatlo ini nga semana sa paglawag naton sang mga winners. No, malay mo magdaog kaya and at the same time sa aton niya nga grand draw ikaw pa ya ang mangin Bombo Milyonaryo. So subong sa aton nga mga kauturan no chikeron naton ang aton iyang palibot sa syudad sa Bacolod. Hibaloon nato na sa pinaka-latest nga update sa subong iyang aga. Kamusta naman? Lunes, ang balko na gani mo ni mga balantayan, last day, sang substitution, withdrawal, sa COMELEC, sa mga aspirants, sa mga papili, no? Sa mga kabombo naton. No? So, chikero naton, kamusta na yung aton niyang palibot naton sa syudad sang Bacolod, mga kauturan taho bauti aga pa pangapi, no? Sir Jehil Lopez. So, mga kauturan naton nga aga pa nagamata, nagabugtaw, kahit may mga obligasyon kita temprano pa, aga pa, no? So, mas makapayo gito. No? Maniblang ginambal naton nga early bird catches the worm. No? Makagiho kaya aga pa, temprano pa, kundi damo yang mahikotar mo, di ba? Mana ang pinaka-importante sa tanan sa aton niya nga mga kauturan kaga sa aton niya nga mga kabombo. That is why, no, just sit back and relax. Kami ang bahala sa inyo sa pagduroong sang nagapanguna nga mga balita subong iyang nga aga, no? Kag subong man kagabi shooting incident, no? Diriya sa aton ang nagluntad sa may syudad sang Bacolod. So, chikeron naton, no, ang pinaka-latest nga update sini ha sa aton nga mga kauturan kay sa aton nga mga kabombo kay ti isa ang nagtaliwan, no, sining shooting incident nga luntad diriya sa aton o kon patay gid ni ang gintiro, no, diriya sa aton sa may syudad sa Bacolod. Pero na-interview sang patrol, no, ni Bombo Liani Zilminardo ang suspetsado, no, kay ti dakpan man dayon, no, and ang hepe, no, sang sining natabo sa may barangay Estefania diriya sa aton sa may syudad sang Bacolod, no? Grabe, no? Hibaloon naton ang pinaka-latest update kay patay gid ni, no? Ang ining biktima ha kag isa pa ka pulis. Mo pagid na, no? Isa pa ka pulis, no? Sa Hisusa Heights Subdivision, Barangay Estefania, diriya sa aton sa syudad sa Bacolod. Inano man nga pagkaimtang. Siyempre kung pulis ka, ti makadepensa ka magklawas mo, kaya ti mayara ka sang, mayara ka sang armas manimo, pero anong natabo? Recap nato na, kagibalo naton sa patrol kay Bombo Liani Zilminardo. Subong iyang aga, Bombo Zil, maayong aga! Aga bomboan sa aton nga tanan ilabi na gid sa aton nga mga taga-Palamati bomboan, no. So live kita diri subong sa Bacolod City COMELEC bomboan. So kung aton diri ma-checkar ang dalanon sa nga syudad sang Bacolod is matawhay, although medyo mabasa-basa bomboan. So medyo tahaw na kainulan, no. Yes, bomboan, so wala na nagaulan sa subang, no. Tahaw na ang ulan sa bomboan, may mga bulubitoon, kita nga mga kitaan subong bomboan apang medyo nagagalom-galom pag subong ang kalangitan, no. Medyo mabasa lang sini ang dalanon, pero bomboan sa subong aga, no, medyo malaka pa ang mga jeep kag mga tricycle sini nga naganilabay-labay kag wala man kita diri may makita nga naga-walking or naga-jogging diri sa area sa Bacolod City Public Plaza kag sa COMELEC diri sa dalan sang San Sebastian, no. Wala diri sang may nilabay-labay pagid nga mga salakyan. Pipila pa lang gid bomboan ang nagalabay diri kag inisipon na pagid ini bomboan. Gali. Yes. Halin kahapon niya, perti man tuod ang pag-inulan diri sa aton on and off, Bombo Zil? Magid gani bombo na. So gapon din si Pierre Manaton ang mga
barangay man rin nga nasakupan no sa mga pilaman ang barangay so far bubuan kami laman sa nga pagpinaka yung dalang nga nagrabe kay ang ulan sa kagapon mabudlak siya pero hindi natin siya maglas ang pila ka oras yung mga pinalaman ni ka minuto kung nga di sa oras sa bubuan ang pinakalawig sa pabundak sinisang ulan mahulaw naman tapos matulo-talikhi naman na bubuan so amo lang man ang plastada sang pag inulan diri sa syudad at sa Bacolod da Bomboan. Amo gani man pero ti kagabi ano man yung plastada Bombozil no pulis siya mismo ya ang napatay sining shooting incident ka nagduntat kagabi sa Estefania. Yes, correct gid da Bomboan no. So patay gid ini ang traffic investigator ni sa nga police station 6 sa Bomboan no patapos ginaluthang dito sa Jesus Heights subdivision sa barangay Estefania, Bacolod City sa nga kagabi lang ini Bomboan no. So sa interview ay Police Major Richie Gohe, Station Commander sa Bacolod Police Station 4, naging kilala ang biktima kaya Police Staff Sergeant Benji Heron. Benji Heron, 48 anyos ini siya Bomboan, kag traffic investigator nga na-assign sa Bacolod Police Station 6 kag residente ini sa nga barangay Granada. So kaya Police Major Gohe, pasado alas 6 isang kagabi isang nagpadulong sini si Sir Herono sa baligyaan sang Caloblac nga ginapanag-iyakan sang iya pa kaisa nga si Barney Palomero. So agad magpangayo sa nga volcanic soil Bomboan. So pagsulod sini wala siya nakilalaan sang trabahante nga si Reggie Buatag nga amo ini ang suspetsado Bomboan si Reggie Buatag 27 anyos nagresidente sang Hacienda Kabanbanan sa Lisay City kag may nagluntad ni sa ilang duha nga mainit nga paglalisay sa tunga nila Bomboan. So sa station ng commander hinali na nga nagkuha sang kutsilyo si Buatag samtang nagabot naman sa 9mm service of firearm si Heron na Bomboan. So nagapukutay ang duha kag naigo sa ang pulis. Kung sa diin ginhingagaw padala sa ospital apang ang gindeklara nga patay na mga alas 8:20 sa nga gabi Bomboan. So na-recover sa crime scene ang nahibaluan ni isa ka personnel sa Bureau of Jail Management and Penology o kuno BGMP ang asawa sini ni Sir Heron no ang asawa sini sa biktima nga kaupad man sini sa tagapadulong dito sa lugar Bomboan so sa pakaisa niya ni dito sa may Haloblacan. So sa karon yara na sa kustodiya sang Bacolod Police Station 4 si Buatag kag nakatalana na ini Bomboan nga pagapasakaan sang kaso karon siguro kaokon sa Tuesday sang kaso nga homicide Bomboan. Bombozil dali lang gid. Paano ang pusil nga ang armas nga nakatiro sa sining mismo pulis iyaman? Yes, correct da Bomboan kasi nagagabot ini sa sang sunod sini sa interview ka Police Major Gohe sa payag ni Police Major Gohe Bomboan nagagabot ini sang naganilalisay sila nagabot sang kutsilyo ini ang biktima nagabot man sang armas nga 9mm caliber ini si Sarah Herona Bomboan. So it is ang kutsilyo niya ginapanginwala ini sa suspect nga iya ini ang kutsilyo Bomboan. So sa pagabot sa isang armas ni Sir Heron na amo ni ginagaw ni Benji Buatag sa Bomboan no. Ginagpukutay ini sila nga duwa kag hinali ini na agawan na napalupok iya ini o natiro niya si Sir Heron sa kan nga bahin o na sa abdomen part niya ini Bomboan. Puwerte no, bali siya paya ang nakaagaw sang armas tapos gintiro yang pulis. Yes, correct and sa saya ang nakatiro gid mismo sa pulis. So mas pa siya, mas man dasig siya iya kamot na ni may training man ni siya. Ngati syempre ya bala Bombozil no. Normally ti kundi pulis ya, syempre may proper training manggid na sila mo sa armas mo. Tapos ang iniyang pulis ya siya yang naagawan. So kung tanawon tani ang ila edad no, ini suspect Bomboan is 27 years old. Sometimes si Sarah Heron is 48 years old. So may posibilidad Bomboan nga mas kusog-kusog ini ang suspect no. Sa pag-agaw siniketin ni sa edad naman si Sarah Heron no, 48 years old. So that's why siguro nga mas naagaw ini sa nga suspetsado Bomboan. Kung tanawon mo ya gani Bombozil ang 48 medyo bakod-bakod pa man. Galing ti 20 pila pa lang ning suspect ni 27? Yes, correct na Bomboan.
27 years old, ini ang suspect. Ano man ang ginbaisan? Ano ang sa information? Anong ginbaisan nila yung nga duha nga nag-init? Giduay man ni sila naka-inom or nanong plastada sa makahulubog nga ilimnon, Bombozil? Wala man na bambuan, titi susuno sini sa panaysayo ni Police Major Goe, no? May nagsulod paninin, ako na namangkot sang about sa balas, ini ako na sa volcanic soil. Wala naman gid na saysay bambuan, ang full details gid kung ano gid ini ang ilang ginlalisay. Basta may ginalalisay, ini sila ako nagnilalisay, ini sila bambuan, no? Sang hinalit ng ini nga nagabot ya kutsilyo, ini ang susisado. Pag amuman nga nagagabot man sa iyang 9mm ini nga pusil ang ating Police Staff Sergeant Meron Boboan. Ano oras gani natabo ni kahapon, Bombozil? Yes, so mga 6:30 ini sa nga kagabi natabo ang Boboan. So wala sila sang ginahambal nga grudge or nablang daan na nga mga hiligot anon nga posible amuning mag-trigger nga nagbinaisay sila yung nga duwa? Laman Boboan kay sinisa investigation gani no pag-on niya lang haning na kilalaan nga pulis ini kaga pakaisa gali ini sang iya nga amo nga si Sir Barney Boboan, no? Bago niya lang ini na kilalaan kag ulihin niya na nabalaan nga pulis ini sa natapos na ang tanan Boboan. Ay sus, nga pagkahimtang. So ti anong amo ning ginambal way man bi sa una ang paghinulsol ti sa ulihiman? Yes, amo gid gani Boboan, no? So grabe gid ini ang natabo, so daw wala naman lang gani naka resist o ko nakatambag man inibi ang sa bahin sang asawa ni Pero man ini sila gani sang iyang asawa nga BGMP personnel man Boboan. Bali ang iya asawa yara man. Yes, sa Boboan galing wala na lang na saysay gid kung sa diin na ni ini siya no sa nga natabo na gid ining pagapuputay sang duha sa posible Boboan ba sa ara sa sulod sang sulakyat o ko na diin binahamtang ini si ma'am. Okay. So ti ano gid ni masubo-subo ti pamilyado may mga kabataan ining pulis din siya by the way assigned ining pulis. Yes, traffic investigator ini sa Boboan sang Police Station 6. No, dira sa may Takuling Boboan. Ay nanong pagkahimtang no. Amo na blang ginambal ti way man ni siya guruya nga maglaom ni Bombozil nga amo ning iya nga dangtan nga ini. Surakit Boboan, no? Imagine bala na mangkot ka lang to kung may ayag nga bala so amo na ni ang iya nga nagaksan ng pagpuli iya ako na wala na gid ni siya balik sa iyang mga kabataan Boboan, no? Tungod lang ni sa kwan, tungod lang sa balas, tungod lang gid sa balas. Yes, sa Boboan. So amo naman to, no? Sige, investigation na tungod lang ini sa volcanic soil o kana sa balas ini ang ilang pag nilalisay sa Boboan. Ay nanong pagkahimtang. Anyway, syempre yung suspetsado yara subong sa ni tawag Bombozil? Yes, ara sa nakahulong na Boboan sa Police Station 4 sa kustodi sa mga kapulisan dira sa Maya Police Station 4 Boboan. Anong nagsungka man siya dayon, dakpan man siya dayon? Why na siya nalagyo? Yes, correct Boboan na siya nalagyo. So karon mabatian man naton ang iyang salaysay Boboan, no, kung paano natabo sunugan sa iyaging buligan na painit si Sir Boboan. Nga sige, pamatian naton siya Bombozil. Unahon tayo Boboan, no, sang salaysay sini o kanang aton nga interview sa kaya Police Major Richie Gohe. 6:30 nakabaton kita report. Allegedly ang initial tangan na baton is stabbing incident sa may Jesus Heights Subdivision, Barangay Estepanea. Yes. So upon verification, shooting incident involving aton isa ka police officer assigned sa Station 6. Amo ni siya si Police Staff Sergeant Benji Heron, assigned sa Station 6, designated as traffic investigator sa Barangay Granada sa Glendale. And then ang aton suspect amo ning si Reggie Buatag, 27 anyos, soltero. Stay in siya sa Halublacan sa Palomero, Halubla, Jesus sa Height, pero native ni siya sa Hacienda Sian, Talisay. Earlier, nanawag ni si Benji Heron sa iya pakaisa kay tagiyan na sang Halublacan niya pakaisa. Amo ning si Aubrey Palomero.
si ngalan sang iya pa kaisa nga tag-iya sa si Barney Palomero. So nangayo ni siya early years ang volcanic soil. O galing way siya nakakadto earlier but subong lang nga gabi. Kagi na mga 6:30. Upod man niya wike actually. O galing pagsulod niya to, way siya dahil na-identify sang tao ni isang iya pa kaisa, binsita siya nga nagsulod ka, So, amo to, nagwaliwat ang pulis, kin-park yang iya sa lakyan, lapit to sa halublakan man, kag nagnaog liwat nagsulod. So, amo to nga daw may heated argument na sila. And then golpe lang ng suspekta kuha sang kutsilyo. And then sang nakita sang pulis, amo tong ginabot iya pusil. So galing kay close range, lapitan na sila naagaw sang suspekta ni ang pusil sang aton biktima. Nagrapulay sila, golpe sumigabong kaysa man lang. So mo to naigo ng aton pulis sa may stomach niya lapit sud. So mo to nanawag sila didayon, pag-responde to gindala na sa ospital ang ginsakyan naton patrol dira sa Metro Bacolod. Ano sir, dead on the spot? And gin-revive pa siya, gin-try pa do according sa doktor do kalima to siya try i-revive, may gina-inject to sa heart niya. Galing kay last na tong kalima, so wala na gid yung ang iya bala nga admit niya. So mga 8:20 gin-declare siya death by his attending physician, doctor. Ang pusil or armas gamit, ano sir gamit? Issued firearms ni Sergeant Heron. Information. Na-recover naman ng kutsilyo ng suspect. Sir, ang suspect na sir, nakadetain na siya sa buong, no? Arata siya sa tulong, oo. Oo, may pamilya na siya, sir. Why, soltero siya? Wala na siya record. Sa amon di wala. O, pero sa iba niya, be? Ito pa ni, big up ang background niya, kay taga-Talisay. Ba't sa iya nga pulsa o kung pag ginakop, nagdadaan na sa kutsilyo? Why? Awagin ko na. Oo, kaya pa. Hingagawan tanay or by Tuesday, ma-file ta case against the suspect. Anong case? Homicide, i-file ta na siya. Ang asawa, yasang police? BGMP personnel. Yamakon mo na, no? Grabe, no? Ang, kung tanawon mo bala, Bombosil, ang pulisya among may armas. And then siya niya, kung ginatanaw ko lang suspect, although ang picture ng ginatabunan niya iyang guya, pero kadamo, why man kung gahusgar sa mga tao nga, inablang may mga tato, bala Bombo Zil, no? Pero do ka, medyo bukod-bukod man siya, and 27 pa lang ni siya? Yes, Bomboan, so sunod sa spot mga aton nga nakuha kag sa interview man kay police ay do may edad ng iya kwan ay do ano siya no itumon siya no and grabe no kabtik sang iya kamot na agaw niya dayon ang armas sang sang pulis kag siya ang nakatiro amo gid Bomboan no so nagapuputay ini sila kag naagaw ya gid ini ang armas no kag ginapagwa sini ni Police Staff Sergeant Hirona Bomboan. Sa Bomboan, sunod naman no, sa panaysayon niya, sang suspetsado, no, ginapanginwala naman sang suspect ini nga wala siya sang kutsilyo. Kaya nga pulis lamang ang may armas sa ila. So sa panaysayon ni Buatag, nagsulod si Sir Heron sa panaligyaan sang Hollow Block, kaga nagpamangkot kung may inayag nga balas, kag iya inigan sa bat nga mamangkot siya anay sa iya amo. So sunod sa iya nga anay sa iya amo, no? Sunod sa iya naglakat si Heron, kaga nagbalik, kag hinali ilang ininga gintampa sang makaduha ka beses, kaga nagpunot sang armas luthang. So sunod sa suspect, nag-agaway gintampa siya? Yes, correct ka, Bombo
amo inaiya ang iyang sa statement no o kanang iyang pahayag ya kagabi bambuan. Susunod diri nag-agaway sila nga duwa kag didto na nagalupok ang armas lathang kag naigo sa tiyan ang biktima. So panindugan sini nga nagadepensa lamang siya kag wala man siya kuntani sa nga tuyo nga magbato sa biktima bomboan. So gindugang man sini nga ginbuligan niya pa si Sir Heron sa nga siya ang matumba. So nagpangayo man si Buhatag sa nga pasensya kag ginpahayag nga hindi siya luyag ang natabo sini bomboan. Sige, pamatian naton Bombazil. Yes, sa bomboan. Ano tabo ni nga shooting incident ko sa diin na patay ang isa ka pulis no sa Station 6 nga ginahambal man nga pakaisa sa taiya sa kinabantayan mga haludakan. Sakto na. Oo. Anong mahambal mo kay ano ni ginaway ka mo na? Hindi mamari mo. So say ko gud si mo ang kamaturan. Oo. Nagsulod si Sir Tuabe na mangkot sa akon nga G may ano ni inayag ka mo nga balas ang sabat ko siya sir makakadto ko to na kay boss amo malang na tapos naglakat siya paglakat niya nagbalik siya pagbalik niya gintampa-tampay ako oo kaduay ako tampaon pagka nagbunot sa tapos nag-agaway na kami nga duwa. Oo. Timigin gamit ka daw ang kutsilyo. Wala ko. Ting mo to yung kuha Wala ko kutsilyo. Wala gid ko yung kutsilyo. Armas to. Armas? Si sir may dalang armas Oo, yan? iya to. O tinga sa letrato may kutsilyo nga may dugo pa. Huwag na ko idea. Wala gid. Mo, hindi tawag kita patampa. Ikaw? Oo, amo to. Te, pagtampa-tampa, same, ano ikaw? Kaduwa ako tampaon. Tiga, balmong ko, hindi ko yasar yung bato. Ako nabla. Kabalo ka man nga pulis na sa? Oo Kabalo ka nga pakaisa sa boss mo? Oo, kabalo mo ko. Te, napatay siya ka, anong tabo? Bunot sa dayo. Nagagaway ka mo? Naglambot sa punto nga kami sa luta. Dumugay Dumugay ka. Oo. Aking nakigit sa? Oo, nakigit siya. Ikaw yan. Wala, nang lang ko yan. Oo. Gibuligang ko pa sa ganit. Oo. Alam mo na to. Aram ako ng asawa yan. Oo, isang naglupok na to yan Tigin buligang ko pa Kaya, di ba sila mambi gusto nga mamuto? Kapag ka-iglesia na sa iya, nagana ka pa maglagyo? Wala. Wala ka naglagyo? Hindi, wala na. Pagkatapos ito, naigo na siya, bisan siya. Ano ginimo mo? Wala pang ko na lang ginabuligan ko man sa akin. Pero naman ba sa subong kay pasensya lang din. Pasensya lang ito sa Dugay ka na dagaw, bra? Oo, dugay naman. Dugay mo naman sa kilala nga kabalik-balik na. Ang nagbalik sang hindi lang yan yan. Pero I mean, wala ko tayo. Diya siya. Wala ka. Una, pagkatuya. Bati-bati ko lang, kaya pag ni Manong, to bala, nga, pakaisa ka ni Bossman, nga mo na bala, ulihin na, tapos na tanan. Tapos na tanan? Oo. Pero tarong man ang paghambal mo sa iya nga. Oo, siyempre. As pinakakatuwa, ikaw, bra? Hindi pa man tinuig, binulan ka lang. Taga diin ikaw? Taga Talisay. Sino nagpa sa imo? Nang si boss ko man. Sugat ko to, si Barney. Titi, ano ang bali boss mo kaya mo natabo? Wala lang ko idea. Ako na nutong ilang hindi ko pa nagusto. Sino man may wala na. Sorry lang. Sa to kay sir. Oo. Wala ka man kabalong ang pulis na siya? Isang natabo na ako, nauli na. Bombozil? Yes, so, syempre, una, ang sorry, kumbaga, kung may sinseridad man, syempre, mahambal niya ang pamilya, yung, hindi na enough, syempre, kay kabuhi ng nadula mo. Yes. Pero, kung tanawon mo, samtang naghahambal siya, nga, nagsabat lang man siya, nga, ni gani,
i-check niya lang kay boss niya kung may ginayag nga balas. Ti nga mag-amugid na kaakig ang pulis. It could be nga may nag-trigger gid. No, dibla? Ang tao, kay ti why man sila ya grudge bombozil mo, kumbaga wala sila ya daan nga hiligot anon. So that time, amugid to ya ang tungod to sa balas nga ginapamangkot ya. So ay kabalo ko naghambal, ti paano bi maakig ang isa ka tawo, pulis at that nga hambalon nga ti check ko lang kay boss. It could be nga base kung ano man ang panabat, why kita ya nagapatong gaano, pero syempre paano ma-trigger ang isa ka tawo nga maakig, di ba bombozil? Yes, correct ka bomboan, no? Tapos pagbalik tinampa-tampa. Meaning kung tampa-tampaon ka, kay although hindi man na justifiable kung may nagsabat man niya sa imo sang ka-harsh man dira or nano nga plastada nga hindi mayos dulunggan mo, tampa-tampaon mong tao, di ba? Hindi man na pwede. But then, maakig ka tungod may nag-trigger, no? Meaning it could be sang panabatman sining suspect nga ni nga si Richie. Yes. No? Ti pagbalik niya, may pusil na siya. It could be ang isa dira sa nahambal nga ginhambal niya nga check ko lang kay boss na insulto siya nga why siya gintagaan sang balas. Do amo sina. Pagbalik niya tinampa-tampa ya. It could be. So pero ang kutsilyo nga may ano to, may dugo to yung kutsilyo nga ato. Why man niya buno? Why man niya buno ang pulis, no? As in tiro lang? So, no, ini sa investigation pabomboan, no? So, amo pa ni ang mahibaloon nato, no? Kay ate sa pahayag, diri sa Major Gohe nga, napirokan pa lang ini, no? So, pasipilit pa idalong pa ni ako nag-isadyan pa ni isang Dr. Bombo at kung may-ari pala ini sila na inagyan sa pamamagbuno sa isang suspisado kay tikong tanawon sa may dugo ini. So, kaya na pamakoton ni Wat ang hepe sa police station 4 kung bala na bunaan ini ang biktima bomboan. Yes, no, kung nabunaan gid ang biktima kay nga may dugo tong kutsilyo din to mahalin ang dugo. Grabe no. Tapos nagpinukutize lang nga duha. Okay, tanawon mo bala ang kutsilyo, bala bombozilo, may dugo. Although pwede nga nalamitan lang siya or ano. Pero may dugo gid siya. It could be nga pagtiro, may buno pagid nga natabo. Gani bomboan kagang yang nga dugo bomboan no do ara yun sa may handol ya dapet na sa handol. So kung ambo ina nga plasada nga ang dugo ara yun sa may handol, so madalong ining kung in kaso gin buno ya si Sir Heron na bomboan. Sa may punta sinita wala pa sa nga dugo gid ini ang kasilyo bomboan. Amo gani man. Anyway, sige, dugangan ta lang ni. Salamat gid sa imo, Bombozil. Sa bomboan, like kita diri subong sa Comelec Bacolod City, ini si Bombo yan ni Jill Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, mas sa radyo. Bombo. Salamat gid kay Bombo yan ni Jill Minardo sa dugang balita ginulong sa aton subong iyang aga, no, sa aton iyang palatuntunan sa Bombo Report sa first edition. Damo reaksyon ng aton iyang mga kauturan, no. Bisan pa kung ginsabat siya sang hindi maayo, pulis siya, kabalo na siya kung anong protocol nga sabat. May arma siya, nagdikit siya. No. May ano man. Ikaw pulis, ikaw pakanubo. Punto man. No? So, kahit maski ano pa ng panabatuod, no? Na-insulto ang pulis nga wala tatagaan gurok sa kag wala siya makilala. So, amo man na. Although nga ato na siya pihak nga kinabuhi ining pulis, but ukis Bombo Kim, si Sir Ramil, no, tinguan natin. Pero, amo na bala, dapat gid permi, no, inang at all times bala kung ara man kita sa PNP or nanong plastada, inang kahit hindi man sa tanan, pareho hambal ni Richie, hindi niya makilala, no, ang pulis. So, it could be amo inang natabo, no? So, iyanon ta na lang, kahit ara naman na siya ang suspetsado sa investigation na lang gid kita dugang kung ang kutsilyo nga ni tapos tiro ginbuno pagid, no? Sa aton nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo, no? So, tanawon naton, no, ang ining pinaka-latest gid nga update sini, no? Kahit why naman niya, kung in fairness man sa sini iyang suspetsado kung nagasugid man gid siya tod sang kamaturan, no, why naman siya nalagyo, no? Ara man dayon ang asawa, ara man dayon ang asawa. So ang nagdunta lang yung tanawon mo, hindi siya planado. So may posible heated argument lang gid nga
Isa kag isa ti pareho na, it could be nga ang ining nagtaliwan nga pulis, no, somehow na insulto, na nung plastada, naginit ang ulo. So, and then, nagtaya isang armas siya, o galing, tiyan mo lang naagaw ang iya sining armas, no? Sa sining 27 anyos nga suspetsado. Ti siya pila na siya, ang pulis, 48 years old. Investigator niya siya, traffic investigator sa police station 6, no? Sa aton nga mga kauturan sa aton nga mga kabomboy na kapakot, no? So, amo na, kahit hindi naman siya duty, kahit makadto siya, ang pinakapunto sang kadto yato sa gabaligya balas, mabakal sa inayag nga balas, amo niyang natabo, no? Okay, may mga bagay ginatuod, no? Sa kwantabla, sa day-to-day naton nga pagpangabuhi. Lang, may mga, syempre, may makasugatan mo ang isa ka tawo nga inablang hindi ka mo ya mag-insindihanay. It could be siya to, lain man iya nga punto, imo ya lain man imo nga punto. So at all times kinanglan gid siguro, no, inablang pakalmahon tagid ang aton nga mga kaugalingon, pakalmahon tagid ang aton nga lawas kay kun anong mamatabo ini mo na mabalik. Pa syempre, normally ang reaksyon ay sang pamilya nga although nga kung may sinseridad man ang pagpangayo sang pasaylo sang suspect, yan balya, why niya man ginhungod, sino man bilang gusto nga mahungod, hungdo na, gadi pambarya ha, gati pensyon sa saya ko galingon, pero para niya sa pamilya, hindi na iya enough, kasi syempre kabuhi na iya ang nadula. Pero kung why man gidya ginhungod, ang fair lang niya nga investigation, no? Kahit nadula gidining kabuhi, no, mismo sang sining biktima nga ginkilala kay Police Staff Sergeant Benji Heron, no, 48 years old, kaga traffic investigator sang Police Station number 6, no? Ang nagluntad ini kagabi or kahapon mismo ngadlaw, no, mga alas 6 na ni, no, ang takna sa gabi. Okay, sige. Sige. Sa aton nga mga kauturan kay sa aton nga mga kabombo, chikeron naton ang sa aton nga mga kauturan, no, makadto kita sa United Kingdom sa aton yang bombo correspondent, no, sa kay Seramil Isugon. Chikeron naton, no, ang ining pagtapos, no, sang COP26 ining summit nga ini mga kabenan. So sa aton iya nga mga kauturan ginsiguran ini October 31 and nagtapos ini November 12, no, sa may Glasgow Scottish Event Campus dito iya mga kabenan sa England, United Kingdom. No, so syempre kita may mga delegado more or less, inisip natin to last time, mga 19 kadelegado man ang nag-upod sa aton riya sa pungsod Pilipinas. Okay na, Bombo Kim? Yari sa aton nga mga kabombo. Sige, mapos kita for a while. Pagbalik na sa aton nga pala tunturan may kaupod nato ng aton nga bombo correspondent. Direkta sa United Kingdom, Seramil Isugon. Dalang gida, stand by. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag, ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapang-idaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang, mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health
health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kun ginakinahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad Monsignor Felix P. Pasquin nga padayon nga nagaagda sa inyo sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sa Bombo Radio kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang, antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang naigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlo. Number 1! Paradyo Bombo! Okay, sige, balik na sa ato niyang palatuntunan drigid lamang sa Bombo Report sa first edition sa ato niyang mga kauturan sa ato niyang mga kabombo. Balik, chikero nato ng ato niyang Bombo correspondent subong direkta sa United Kingdom, si Ramili Sugon sa piyak nga linya. Sir, maayong aga. Yes, mayong aga bombuan kaga diri sa amon alas 9:20 sa gabi. Okay, sige. 9:20 in the evening, pero sir, natapos na gidman no ang ano ni gani pagtawag. Natapos na gidman ang COP 26 sa Ramil. Yes, pagtakop sang COP26 kung ginatawag nga UN Climate Change Conference 2021 nga ginhiwat diri sa Glasgow, Scotland matapos ang duha ka semana kag isa ka adlaw nga sinapol nga nag-umpisa sa Nobyembre 1 hasta Nobyembre 12 sa sining nga tuig na-extend ini sang isa ka adlaw bangod sa hindi pagkahilisugot sang language o wordings nga ginareklamo sang iban nga pungsod. So, bangod sini na-extend ini kaga finally come to an end gid man sa nga nagligad nga Sabado sang gabi nga may adoption sang what is being called sa sini nga conference nga natapos nga the Glasgow Climate COP. Ang ini nga sinapol nga na-extend naglabot ini sa 25 ka oras sa bomboan nga originally deadline sini kag natigay nga mas hilisugtan o kung matawag naton nga naka-come up sila sang instead sang ang ini daw isa ka phrase balaga ginatawag nga phasing out coal nga ginatawag nila diri nga was water down to ginatawag nila nga phasing down coal nga after ang dramatic nga late nga intervention sa India kag China. So, ang ining nga praise bumbuan, very important gid kay kung intindihon mo ang phasing out sang coal daw automatically daw untaton gid no. So, that's why nga da pahagan-hagan ini kag naprobahan bangod sa ginbayluhan ini sa ginatawag nga phasing down coal, meaning nga daw amat-amat
o kun gradually nga pagbuhin sang paggamit sang coal kag subong man pag-produce bumbuan. So sa among sinapol nagapakita nga ang ining sinapol na sentro gidya sa ginatawag nga pagpanubo sa temperatura sa aton sining kalibutan. So ang mga lideres kay natapos na gid man ang mga lideres sa bilog nga pungsod magabalik ini sinaliwat sa COP27 sa United Nations Climate Change Conference sa 2022 nga ini patigayonon sa Egypt. So kung aton i-recap naton bubuan sa nagligad nga Friday sa amoto nga sinapol nga medyo ang draft agreement wala dayon maaprubahan sa bangod sa sining nga mga reklamo sa China, sang Russia, sang India, kag Saudi Arabia nga daw mabudlay gid nga i-cut down dayon ang ila sining pangabuyan bumbuan. So amo ina nga na-extend madugay nga isa ka adlaw ang amon sining presidente sang COP26 nga amo man ang MP diri sa amon nga lugar si Alok Sharma nagpatigayon ni siya sa draft nga ginhatag sang aga sang Sabado nga ma-review. Then sang Sabado sang hapon bilog hasta magabi didto kag na desisyonan medyo matensyon no kay matawag naton nga ang iban sa na-mention tanang nga mga countries nga daw hindi sila gusto nga daw ka direct balang cut ang nasambit nga mga pag-produce ang fusel o kon fossil fuel kag sumuman sa carbon emission. So may kangtanan sa sinabumbuan nga natapos na gidman nagpahayag si Prime Minister Boris Johnson sang UK nga big step towards big step forward but says nga there is a huge amount of works still to be done. So bisan natapos ng ini nga sinapol, madamo manggihapon nga mga ulobrahon nga dapat nga mahimo. Suno sa kaya president sa COP26 nga si Alok Sharma nagpayag ini siya nga it is important to get a deal done. Pero bisan sina nga natapos na maramo manggihapon nga mga countries nga nag-voice out o kung nag-express ang ila sining disappointment. Sa pihak nga bahin, ginpahayag man na UN Secretary General Antonio Guterres nga saying it's an important step but it's not enough. Important kuno nga tikan na naaprubahan pero hindi pa nagakaigo no. So sa summary sang aton sining nga pagtakop sa gipatigayon nga COP26 summit, ang overall nga goal o kon ang ila sining nga tinutuyo amo gid nga keep warming o kon ang temperatura ma-limitar sa 1.5 degrees Celsius agod nga ma-avoid o kon malikawan naton ang worst impact sa climate change. Ang ikaduha ang pag-reverse sa ginatawag nga deforestation by 2030, meaning malimit ang cutting down of trees kag subong man ang ma-preserve no malimitahan dito especially nga gina-highlight dito ang sa Brazil nga mo ang home of Amazon rainforest. Ang isa sa tatlo ka mga malawig no na define na tama kalawig pila ka pages so aton lang gid wrap up. Ang ikatatlo nga mga medyo importante amo ang methane, coal kag fossil fuel nga cut emission nga kung sa diin ang global emission may target ini sila bumbuan nga 40% by 2030 nga mapanubuan kag sa 2050 may target ini sila sang zero. So daw ginatawag naton nga it's good to be true bala nga who knows base kung magbulog ang bilog nga kalibutan every countries tinguha
then maybe, then ang isa pa diri ang pag-subsidize o compensation sa mga poorer countries. Ang yung ginatawag nila nga double share sa mga finance o sa mga kwarta sa mga rich nation o wealthy countries nga magadumol sa ila sini nga financial help sa mga pikado nga country agad ma-implement ini. Then ang isa pa man diri, kung ang isa pa gid amo ang US China nga nag-agree to work together nga mapanubuan ang global temperature by sa sining dekada. So sa pihak nga bahin nga sinapol bumbuan, kung magkanto ka naman sa guwa naman sa Glasgow, makita mo dira nga gina-estimate nga mga 100,000 ka mga aktivista ang nagarali sa dalanon. Nga kung sa diin madamo nga mga organisasyon sa bilog nga kalibutan, subong man mga representatives of indigenous people around the world ang nagkadto. So ginabanta nga 100,000 no nga nagarali ini sila sa pila ka mga dalagko nga cities sa Scotland katulad sa Edinburgh, Inverness, Aberdeen, Dumfries nga nagapahayag sa ila sini nga pag-pressure sa mga world leaders sa bahin sa global warming. Okay. So sa kabilang lugar bumbuan ang mga organisasyon nga dalagko kayo sa bilog nga kalibutan katulad sa Ocean Rebellion, Extinction Rebellion, Greenpeace, Global Day of Action for Climate Justice ang didto man. So amo na ang nagakatabutan sa natapos nga COP26 bumbuan. Yes, Sir Ramil. Salamat gid sir no sa pag-share sina sa amon kay ang aton naman na dire no maproteksyonan naton ang aton iya nga palibot, especially no ang pinakatinutuyo aning climate change nga kabatsagan na gid naton. So hopefully mga delegado sa Pilipinas madala ina kag i-practice man naton dire sa Pilipinas kay ang initanan naton nga gina-enjoy dire sa kalibutan ti mangin wala na malang ina kun guba man ang aton iya nga palibot no. So that is why amo na ka-importante ining COP26. Anyway, Sir Ramil, thank you so much for your time, sir. Yes, direkta kita nga naga-report dire sa England, United Kingdom. Ini si Bombo Correspondent Ramil Isugon para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo. Salamat gid sa aton nga Bombo Correspondent direkta sa United Kingdom, Sir Ramil Isugon. No? So that is how important ang COP26 Bombo Kim no kay man ining summit nga initi. That is why gintambungan sang tanan nga mga halos kadamaan nga mga world leaders kita diri sa Pilipinas why man ang ato dia presidente but may mga delegado kita ginpadala dito. So ano man ang agreement madala diri sa Pilipinas no kag importante na siya katama. Yari na nga itong mga sister stations, Bombo Radio Western Visayas. Welcome and good morning! Kalibo, Kagrohas, i-check tanay mga dalagko ng mga balita sa Bombo Radio Bacolod. Bomboan, good morning! Welcome gid kag maayong aga sa imo Bombo dyan, Bombo Radio Western Visayas. Sa mga balita namon diriya sa may syudad sa Bacolod sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental, patay ining pulis no nga nalutangan mismo kagabi diri sa may Jesus sa Heights Subdivision, Barangay Estefania, Syudad sa Bacolod. Ining pulis ginkilala kay Police Staff Sergeant Benji Heron, 48 anyos, kag traffic investigator ini siya sa Police Station 6 kag residente sang Barangay Granada, Syudad sang Bacolod. Ang nakaenkwentro niya sini Bombo dyan, Bombo Radio Western Visayas, ang suspitsado nga si Reggie Buwatag, 27 anyos, sang Hacienda Kabanbanan, Syudad sang Talisay. Ti karon ining pulis nagkanto to sa balaligyaan sining mga balas, bato, amo na bala hollow blocks. Ti ang isa sa mga trabahante amo ni si Reggie Buwatag. Sa paraysayon, may heated argument sila
So nagtaya ang pulis sang iya sining armas lutang na agaw sining 27 anyos kag amo ning pulis yang nalutangan sa iya tiyan ti amo ni kag nagtaliwan siya. Pero ang ginaimbestigaran man ni gani kay ti why man ni nalagyo ang suspetsado, no? Kay actually upod man isang pulis ang iya nga asawa pero why dira sa salakyan abis ang ginambal to na tabo, no? Ining miyembro man sa katapo man sang BJMP diri sa amon sa may syudad sa Bacolod. So ginatanaw kami ari pagid nga kutsilyo nga nakitaan to sa crime scene kay may dugo man, so tanaw pa to kun bala ang kutsilyo nga ni kay ti amo ni ang ginauyatan ginkuha mo kuno ni buwatag nga gintaya sa pulis, tapos ining pulis nga nagtaliwan nagtaya sa armas sutang ugaling lapitay sila nga duwati na agaw gid sining 27 anyos. Kag subong man sa dugang namon diri nga balita ay ining lapsag bala nga ginabilin lang gid dito iya sa may syudad sang Talisay ti way pagid ni baluan kun ano ini kun ay sino ini ti na kitaan na lang gid lamang, no, nga ginabilin ini dito iya sa may syudad sang Talisay diri sa amon sa may probinsya man sang Negros Occidental. Kag subong sa may diri sa amon sa Kaubanek Bacolod kay di bala amon ning last day sang ginabantayan kag pinaka-controversial nga substitution Bombo Radio Western Visayas sa gusto magpapili sa 2022 election. Si diri sa amon sa Bacolod duway man gid tinimok-timok no, do ano man blado wala man sang may masubstitute, although ti gambal man ang Comelec Bacolod nga kung sino man yang willing ti until pa man 5 PM today kung gusto sinong gusto masubstitute or mag-withdraw man sang iya sini nga certificate of candidacy. And ginannounce ang provincial government kahapon. We had an interview sa kay provincial tourism officer Cheryl Dicena nga ti di ba alert level 1 and 2 na diri ang Bacolod ang Negros, so ang leisure travel gina-allow na, allowed na ning leisure travel basta halin ka lang sa lugar nga alert level 1 or alert level 2 man. Amo ning mga balita namon diri sa may syudad sa Bacolod sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo, Bombo Jan. Maraming salamat, Bomboan, Bombo Radio Bacolod. Check ta naman mga dalagko nga mga balita, standby Kalibo. Check ta Bombo Radio Rojas. Rojas, good morning. Tangamon diri mga balita sa syudad sang Rojas. Nagligad to bala nga inadlaw ining controversial nga nagluntad diri sa amon sa Capiz kung sa diin ganiti nag-angkon sang tensyon ang nagapadalagan diri nga mga kandidato sa magtimbang nga partido diri sa amon nga probinsya. Ang natabo ganitong sa tunga bala ni Congressman Otto Castro kag LMP President kag Mambusaw Mayor Leo Digario John Labao Jr. Kung sa diin ganiti napamatud-an to sa video kay manauna to Bombo Radio Western Visayas ginsiling din ni Mayor Andaya nga nagkakapot lang gid sa siya o kon bangko ining si Congressman Castro. Pero nakita sa video gakuha sa mga atuman didto naton nga mga kauturan sa Civic Center sa Banwasang Sigma nga ginhakwat na gidagaliya kag ginhana no kay Mayor Labao. Dito na hay si Mayor Labao Mandabi no ginduro-duro niya man to dabi si Congressman Castro. Ay mo to posibleng na impito man to ya hindi na pa nagluntad hindi pagintindihan ay amo to nga nagluntad ang tensyon. Nagpangayo sa pasaylo ang gobernador sadto no si Governor Esteban Evan Onloy Contreras II sa kakulba kag kakugmat nga nag-eksperyensyahan sa mga pumuluyo dito sa nagtambong sila sa amo nga releasing sang ining in the assistance to individuals in crisis situation o kon AX nga nagikan gani no ang pondo sa opisina ni Senator Bongo kag sang presidente pinaagi sa programa sang Department of Social Welfare and Development o kon DSWD. Kanina agin sunod diri kay Governor Contreras nga posible ti imbitahon na lang kay man gin-invite niya si bilang LMP president, gin-invite niya si Mayor Labao nga mag-upod sa amo nga releasing ti why man siya na-expectar nga ma-misinterpret sunod diri si gobernador nga na-misinterpret sang piya ka kampo ang lahog lang man tuntani kay kilala niya nga pala lahog mo si Mayor Labao.
ay sunod diri kay Governor Contreras nga hindi ay ano na lang guro niya imbitahon na lang niya si Mayor Labao sa ila na lang ya nga pag ano man nga pagtililipon nga mag kaalyado kun ara ang piyak nga kampo ay basikag hindi na lang sila bala magsugat anay gid para nga hindi na matabo ang kaangay sadto nga hitabo sang nagligad nga adlaw sang Biyernes. Sa tugang namon diri nga balitan, speaking of AX, nagareklamo diri pila ka mga kauturan namon sa sining pagpanagtag sang 3,000 pesos nga ayuda para gani sa ang ibang didabi nga mga banwa ang ilayang sa gihapon nga mga recipiente ti mga drivers kag vendors. Iba naman yung mga banwa para sa mga mga single moms ag mga PWDs. Nagareklamo pila ka mga residente may nagkadtog ganit diri personal sa istasyon sang Bombo Radio Rojas para ireklamo ang ilang banwa, particular na gani dira sa may banwa sang i-visa na. Kay man hindi gani patas no sa ila ang pagpanglista ti hindi naman ini bago sa aton diri no sa amon, especially diri sa amon sa Capiz. Once magpanglista ang mga barangay officials ti expected nga ang mga kontrapartido pag hindi malapit sa luwag ay hindi gid dinaya malista. Kag sa COMELEC naman namon diri tiga may update hay sa gihapon na duha diri ang nag-file sa ilang substitution, purely substitution kag isa naman ang substitution with or withdrawal, purely withdrawal kag isa naman ang withdrawal with substitution. So far, amo na madalagpuan ng mga balita diri sa among syudad kag probinsya sang Capiz. Balik sa imo, Bombo John. Adamo nga salamat, Bombo Radio Rojas. Mas adya na ang politikada sa inyo. Mainit-init na. Check na naman mga dalagko nga mga balita sa Bombo Radio Kalibo. Kalibo, good morning. Welcome and good morning, Bombo Radio Western Visayas, Bombo John, mga nagapauna mo diriman nga mga balita sa banwasang Kalibo, isla sang Boracay kag bilog nga probinsya sa Aklan. May kantanan blato sa isla sang Boracay nga may mga pipila ka mga announcement particular para sa mga ginikanan dila sa isla sang Boracay nga isurgit nga nakapauli na sa ilang nga mga panimalay ang ilang nga mga kabataan antes nga pumatak ang oras ng curfew. Ini matapos nga nakalabot ang mga institutions ng concern sa local government units ng Banwasang Malay nga mayara nga pipila sa mga minor de edad sa may part ng Barangay Manok-Manok, Boracay, kang sa ibang pagiging porson sa Boracay, no? Ang daw sa 10 oras na sa isang gabiyon, oras na sa curfew, dira pa sa Japon sa ilang guwa sa nga panimalay, ang ibang nagani sa mga kwanpa, no? Sa mga sang Boracay, ako sa diin bawal kay man curfew gani, ginasugi katamuan sa mga ina nga may nga pagid daw dito nag-standby sa pipila ka mga bukas nga mga computer shop. Ang curfew sa Boracay alas 12 tubtob alas 4 sang aga, sila padumdum na sa aton nga otoridad kag LGU Malay para nga may wasan ang mga multa bla. Kay man as per information kung sino man ang magalabag sa ina nga butang mga multa no sa nagabot sa 2,500 pesos o kung pwede man nga makulong. Tita karon nagapabilin nga yara sa alert level 2 amon ng probinsya sa Aklan. Kag padayon no nga naganubo ang amon nga kaso kani nga COVID-19. Nasa dugang pagit namon diri nga mga balita, ika-inquest na subungad daw sang Lunes ang responsable no sa pagpatay sa biktima nga si Edmond Arias, 43 anyos, kag taga Panino, taga Banwasang Limaca kung sa diin, umatan na naton sa nang ligad to adlaw sang Webes kin patay ini no. Ang ini nga suspect nga si Ricky Alegria, 21 anyos, kay man nakaangkonto sang konfrontasyon man gin pandrato gin palag sang ini nga suspect ang or sang biktima ini nga suspect na pagapatyon ng ilang pamilya si ginunahan ini no. Ginlook ini gamit ang sling bag sang ina nga biktima, tapos ginsulod dito sa sako alas 10 sang kagabi noon, Webes nga adlaw, tapos ginpilak to sa ubak nag-amin ini Sabado na no. Bombo Radio Western Visayas kag nagsurrender ini nga suspect sa municipal mayor
banwa sang libakaw. Nasugid sa aton investigador sa isidar ang pamilya sa inang biktima nga mga file sang kaso kontra sa ini nga suspect. Kagamuna gani, subong adlaw, ida-file ang kaso. Ang ida-inquest ang ini nga suspect. Aldri samon sa probinsya sa Aklan, regarding kay man sa subong no, sa mga withdrawal kag substitution. So padre sa man sang mga nag-withdraw kag mga nanabo lang ang mga substitution, no? Daw kan dire kalmado lang ang akong mga pipila kam politiko tulad sa may partang Rojas nga grabe nagaganabo. Ako lang din mga balita diri sa probinsya sa Aklan, Manwa sang Kalibo ang isa sang Boracay. Bombo dyan! Maramong salamat, Bombo Radio Kalibo. Sa mga dalagko naman nga mga balita diri sa may syudad kag probinsya sang Iloilo. Una, update sa Sining Claire Jergos murder case. Ang IPPO gina-expectar nga mag-file na sang kaso base sa ilaman nga ginpahayag nagligad si Mana sa subong na nga si Mana. Kay nagligad si Mana siling nila sa next week ma-file na ang kaso. Galing kay may na-delay naman subong kay may ginapangita naman sila nga footage sang CCTV nga nagaatubang sa salakyan nga ginbilin sang biktima dira sa may barangay Inangayan, banwa sang Santa Barbara, Iloilo. Samtang dugang diri nga balita sa mga kabombo naton, ang Iloilo City Police Office nagaplano nga kag nagaproponer upod sa City Enro nga ipasirado lang ang ining Molo Plaza kag iban pagid nga mga plazas diri sa syudad sang Iloilo nga may mga dekorasyon, may mga Christmas lights, may mga Christmas decors. Kampiyon ang pagkaubra, kampiyon ang pagkaplastar o galing perte kadamo sa mga tao nga nagabisita, no? Diba si Blakon mangin super spreader man siya bala. Pero ti ang punto nga ginpataho mo na para nga labay-labayan lang. Di kay siyempre ginpatahom ina kundi nga dapat bisitahon gina sa mga tao. Ti ang problema hindi makontrolar pero ti siguro kung may magadugang man sa mga manpower dira agod nga magpantay kag mag-regulate no sang mga gwa sulod sa mga plazas namon basi pa man lang kung ma-enjoy sang mga Ilonggo ang espiritu sang Pasko bisan gid lamang sining mga lights nga ini. Amon ning mga dalagko nga mga balita sa amon di kag speaking sa nga substitution sa amon nga city kag provincial Comelec may mga ginabulubantayan man kami dia kay may iban nga mga banwa nga kuno mag-substitute ang ilang nga mga kandidato or may substitution nga magakalanabo pero diri sa provincial level kag sa city namon de wala man sang may mga ginabati-bati mansig bantayanay man abi sa mga latest subong sa national dito nga nagakalanabo si kamuda may mga Christmas destinations man kamudira bumbuan sa Bacolod nga ipasirado na lang ninyo kag patyon na lang suga kay ti damo ga bisita nga tao bumbuan. So far bala bombo dyan do way nag-abot sa punto nga may amuna diri sa amon sa may syudad sa Bacolod ti do na ano man gani do medyo nalulipay man gani kay nga nag-alert level 2 kag alert level 1 ang Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. At least in fairness makaulo entenar man kami nga mahalin sa inyo sa Iloilo kay kamo-amo kita alert level so pwede na ang leisure travel. Ti kabay pa nga ang disiplina sa nga aton yang mga kauturan ara mangibabaw gyapon kay nga ara pa nagyapon yang COVID mo bombo dyan. Amo gani ti siling ko basi pwede man nga antes magsulod na tanawon fully vaccinated ka ipakita abi ang imo nga vaccination card with alert level 2 in fact diri sa probinsya sa Iloilo gani ang mga gatherings gani iya ginapahanugutan na mo pwede na gani ka Christmas party diri basta masunod lang ang mga protocol kag dapat bakunado ka lang iya amo na ni guro pagka hulag-hulag ta jutay kag pagka buhi-buhi sang Christmas ta Rojas. Sakto gid no bombo dyan kag nakapati kita nga mangin masadya nga aton siniya nga Christmas
sa maabot gani nga Disyembre sini nga tuig 2021 kay managluga na ang aton sini diri sa Western Visayas si alert level 1 and 2 na kita diri sa aton laban na alert level 2 no. So tama na ka free ang paglakat kag padulong man sa aton mga kauturan pero amoy na gani ang ano man palinton sa aton sa gobyerno nga anong kita sa gihapon, magsunod kita sa gihapon sa protocol, ang face mask na naton na soksokon ginaton, kagang face shield do, Bombo Radio Western Visayas sa subong gani nga adlaw magapagwa nga aton nga presidente sang polisiya kon diin soksokon kun ano nga alert level system mandatoryo nga pagsoksok sang face shield, Bombo John. Amugid. May mga ginapabantayan sila kung dapat kuno sa mga closed venue, may close contact, no, amo lang nang makasuksok ka sa face shield. Pero speaking sang pagkahalog-halog na gawas ang sitwasyon subong damo naman gusto nga makalagaw-lagaw na magkapaliwaliwa na after masobra isa ka tuig pag bukot sa aton day. Iban gani, di ba mamiki na lang sa RT-PCR lamang makasulod as Boracay. We hope nga maghalog-halog naman ng Boracay kalibo para nga makabulubokasyon naman iba naton ng mga kauturan kadungan sang Paskwa kag pagpaidalom sa aton sa alert level 2 kalibo. Pag-abot sa mga RT-PCR test no, Bombo dyan, may mga yara gyapon no, mga na-arresto ang latest to, 4 naman to ang arestado nga nagamit naman sang faking RT-PCR test. Ang problema mga pila na sila kadlaw nga tinersisa sang Boracay antes nga na-detect sa aton nga otoridad namo to faking ilang gin detect nga RT-PCR test result. Pero hindi na sila problema ang iban nga na may mga plano nga magbisita diri sa among isla sang Boracay. Mas importante lang subong latest based on to sa advisory sa amon nga governor nga basta fully vaccinated ka, no? Pwede ka na makatabok dito sa isa sang Boracay basta bitbit mo ang ginatawag nga vaccine certificate, no? Or pwede man ang vaccination card basta may dira nga QR code nga nakabutang. Ang iba natin nga mga LTO daw kanan to daw kupon lang to nga in photocopy. Pero may mga yara man nga mga LTOs nga mamayong pagplastar sa ilang vaccination card kung mayara nga QR code. Pero ang importante vaccination certificate kag makatabok ka na sa isla sa Boracay. Pero ang mga kabataan nga wala pa mabukunahe, amo na ang gina-requirean sang RT-PCR test. Kag gintikang na para at least magdamo pag ilang magatabok diri sa among isla sa Boracay para nga mas pagidya nga maka bangon ang amon ding ekonomiya kag maging sadya nga amon nga palabuto nga Paskwa ang pagganito sang iban nga mga trabahante mas pagid nga mangin merry ang amon nga Christmas kon may mabaton kami nga mahumot-humot nga pamla 13th Monday Bombo dyan. Abaw puwerte. Tiyan mo nang dapat amat-amat kita way man na problema sa pagbangon naton. Ang problema lang kag ang dapat talang ulik doon kung paano naton mapabilin nga likaw gyapon kita sa COVID. Kag sa iban pagid nga mga balatian, budlay mag-Christmas nga naka-quarantine kay imo. Pero balantayan subong kung ma-file gid man ayhan si Presidente Duterte sa pagka Vice President matapos nga daway niya magustuhan ang pag-influence kuno ni Bongbong Marcos bata niya nga amo madlagan sa pagka Vice Presidente Bacolod Bumbuan. Today is another day, Bombo Chamang. Bagyan nila, wala to nagtapos sa weekend, may twist pa kini subong adlaw. Tinagambal na ganing campus ng Pink na-experiensyahan na sang 2016. Naman niya, pugaon gina nila ang substitution nga ginatawag. So, tikon mag-amo na ginambal gani Bombo Jan, kung mag-file si President Rodrigo Duterte sa pagka-Vice Presidente, kaya tiyambal niya kay Bongbong Marcos man to kuno nga nag-file Vice Presidente iya bata kay nga mapaseto lang sa pagka-Vice President kay nagapanguna kuno sa survey. It could be nga mabawi naman kay mag-presidente naman ni filean karon ni ni pagtawag ni Sara Duterte, Bombo Jan. Amo nang ginabantayan kay base kuno base Bao perte man bantayan tana dugay-dugay kay hasta na lang man la 5 karon ang substitution sa COMELEC naton sa kung ano man nga mga posisyon mula sa gitsimpo taman sig bantay kita sini kay buwas istoryahan ta naman anong mga nagkalanabo subong nga adlaw
ka exciting gid sang dalagan sang politika pro no. Lokal man dira sa Rojas kag national man dito to kasadya. Anyway, hindi ko na mabalik sa inyo kay kulabo sa gitsimputa. Kini si Bombo. Salamat gid Bombo Radyo Western Visayas. Grabe no. So, today is another day ang balangganin naton, November 15, ang muning sa last day sang filing sa bantayan naton ina. Okay? Kami diri sa Bombo Radyo, kung anong mga balita, dulong ginanamon dayon sa inyo. Kay kabalo kami nga nagahulat man kamo sina. So, ay nakita may nabilin nga tempo, standby na sa pagpangalagad sa Bombo News and Views Morning Edition. May kaupod ninyo si Bombo Mary, Divine Grace Quelio, kag Bombo France, Andrew Burgos. Sa gihapon, ako ang inyong alagad, Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall, #1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! Radyo Bacolod. #1! Basta Radio Bombo! Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang, antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress, ginakipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magod sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan. Kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day. Magtulog sang temprano or getting enough sleep. Eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, kag makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radyo Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radyo, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon.
Magsuksok gid sang face mask santo sa no mask no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman niya sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tigululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian, dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sining nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agod mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized. Masami nga tinlui ang imo palibot. Tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makit-an sa mga tray, pet water bowls, inflatable pools, decorative urns o kon anuman nga ginatiniran sang tubig sa inyo balay. Likawi ang pag-ubog sa baha, ilabi na ko nagatiniil ka lang. Oo, masadya ang magtiniil kag maglusong sa tubig, apang tandaan, dari mo mahimo makuha ang leptospirosis, isa ka bacterial disease nga nagalap na bangod sang baha nga mayara sang ihi kag iban pa nga bodily fluids sa mga sapat kaangay sang ido kag ilaga. Ipabilin nga matinlo ang imo kamot. Tandaan man nga ang sipon kag gilanat ang nagaduging sa tion sang tigululan. Agod mabuligan mo ang imo kaugalingon kag ang iban nga tao, tinloi ang imo kamot kag maggamit sang hand sanitizer. Himua nga isa ka habit ang paghugas sang kamot kag tiil kung mag-abot ka sa balay, ilabi na gid kung nag-ubog ka sa tubig baha. Tiempo tig-ululan. Ang nagtataguyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 2 minutos na nakaligad sa takna, alas 6 sa aga. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Pilipinas, maayong aga! Welcome sa Bombo News and Views Morning Edition isang DYWB Bombo Radio Bacolod adlaw sang Lunes, Nobyembre 15, 2021. Kagkaron sa tunang mga pangulong dinalaan na kita sa top story of the day. Presidente Rodrigo Duterte nagpanindugan nga magapadalagan siya bilang Vice-Presidente bangod dismayado sa desisyon ni Mayor Zara nga magpadalagan bilang Vice-Presidente. Sa mga nagapangunang balita lokal, Comelec Negros Occidental nagapati nga hindi madamo ang aspirants sa Negros Occidental nga maga-withdraw sang COC. Police nga assign sa Bacolod Police Station 6 patay matapos matiroan sang trabahante sa ginobrahan sang hollow blocks. Lapsag nga wala na sang kabuhi na sapuan sa dump site sa syudad sang Talisay. Alkalde sang Bacolod nalipay nga ginapanubo o kung gipanubo sa alert level 2 ang Bacolod. Mga supporters ni Mayor Isko Moreno nagpatigayon sang caravan sa NCR kag Cebu. Sa mga nagapangunang balita, National Senador Manny Pacquiao nagpanginwala nga gate crash sa Malacanang agod istoryahon sa Presidente Duterte. Vice President Leni Robredo, chill kag relax lang sa tunga sang drama sa mga Duterte. Senator Sping Lacson kag Tito Soto wala man na lingkang sa mga ginahimo sang iban nga mga kandidato. Mga eskwelahan preparado na para sa pagsugod sang limited face-to-face classes subong nga adlaw. Sa mga nagapangunang balita international, kasugtanan sa mga posted sa COP26 Climate Change Conference
performance nakabaton sa mga kritisismo. Princess Mako sa Japan nagpadulong na sa New York matapos magpamana sang commoner. Balita sa negosyo, presyo sang gasolina may rollback, buwas sa aga, presyo sang crudo, wala sang pagbago. Balita sa inang panga, Pinoy boxer nga si John Vincent Moralde. Wala nagmadinalagaon sa pag-agaw sa World Boxing Association Continental America Lightweight Championship. Balita sa entertainment, Taylor Swift mag-release ang bagong music video karon sa gabi. Sa balita espesyal, Iloy sa Britanya. Ginkilala sa Guinness World Records matapos nagkarera samtang nagatulod sang stroller sakay ang bata sini nga lalaki. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 4 minutos lang nakaligad sa takna ng 6. Saga nga mga pag-abi-abi sa inyo din man kamo nga bahin sang syudad sang Bacolod, probinsya sa Negros Occidental nga nakatutok na nagapamati diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod 630 kHz sa lilisoan sang inyo mga radyo kag subong man sa mga nagapamati kag nagatanaw worldwide paagi sa Facebook Live, sa Facebook fanpage sang Bombo Radio Bacolod kag subong man sa YouTube channel sang istasyon. Kagaron sa mga detalye na sang mga balita kaupod sang inyo mga tagbalita. Bombo France, Andrew Burgos. Kag Bombo Mary Divine Grace Moreno Coelho sa top story of the day. Ginpahayag ni Presidente Rodrigo Duterte nga posible ini nga magapadalagan bilang Vice Presidente pagod wala ini nagakomporme sa ring desisyon sa iya batang si Davao City Mayor Sara Duterte Carpio nga magpadalagan sa nasamit nga posisyon na pisas ang iya maayong standing sa surveys para sa 2022 presidential preference. Suno kay Duterte ini agod hindi mahibaluan sa mga tao nga wala ini na namian sa nagakatabo. Suno sa iya wala niya man ginabasol ang iya bata pagod wala man sila nagistoryahan ay apang wala ini nagakomporme sa iya desisyon nga magpadalagan. Nagapati ini nga ang pagpadalagan ni Sara ang desisyon nila ni Bongbong apang natingala ini nga siya ang nagapanguna sa survey apang nagpasugot ini nga magpadalagan lamang bilang Vice Presidente matapos nag-file si Duterte Carpio 43 anyos ang iya kandidatura para sa pagka-Vice Presidente sa idalom sa lakas CMD pinaagi sa substitution sang Sabado. Gali naman nga nagpagwas ang anunsyo ang kampo ni Presidential Aspirant Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga ginadapt nila ini bilang ilabet sa pagka-Vice Presidente. Ginsunod naman ini sang withdrawal sa Presidential kag Vice Presidential candidacy sa Sanday, Senator Ronald Bato de la Rosa kag Senator Christopher Bongo nga mo ang standard bearer sang PDP laban. Sigo ang nag-file sa iya kandidatura sa pagka-presidente sa idalom sang federalismo ng dugong dakilang samahan ukon PDDS paagi sa substitution. Suno kay Duterte, naibaluan lamang sini ang vice presidential bid sang iya bata sang ini ang nangin formal na suno sa iya sadto nagpangayos sang duha ka COC si Sara kag ini ang para sa presidente kag vice presidente gani hindi sini maibaluan kung ano ang iyara sa utok sini bangod wala sila nagaistoryahanay sa ginpamangkot ini ko na pagakontrahon sini ang iya bata sa pagka-vice presidente ginpa ni Duterte nga mahimo ini sang magahimo ini sang anunsyo sa masunod nga mga inoras. Ginduga man sini nga hindi sila pag-suportahan ang presidential bid ni Marcos ukon ni Senator Manny Pacquiao kag sang iban pa nga kandidato kag nag-commit kay go bangod sa katampad sini. Ginatag sini nga maskin kay isa wala gid ini nagpahayag nga iya ginasuportahan si Marcos. I'm sure yung pagtakbo ni Sara, desisyon nila Bongbong yun. Nagtataka ako, sabi ko, siya ang number 1 sa survey kung bakit siya pumayag na tatakbo lang bise. Siya yung mataas ang rating Alam mo ang rating niya, sa 27 something. Sumunod si 17 si Bongbong. Ngayon, bakit ka tatakbo ng Vice Presidente? Na alam mo na mas lamang ka. Ika nga, may view ka na in advance na malakas ka. Si Presidente Rodrigo Duterte kahapon nagpaathag si Davao City Mayor Sara Duterte nga ang desisyon sini nga magpadalagan bilang Vice Presidente ang kompromiso na lang agud nga masabata ang panawagan sang iya mga supporters nga magpadalagan bilang presidente. So kay Sara, linibo ka mga supporters sini na panawagan sa Oktubre 8 kag hindi sini mabatas nga makita nga maghibi ang mga ini sa Nobyembre 15. Nagpanawagan man ini sa tanan nga mga nagasuporta nga magpabilin nga kalmado kag babayan na lang ang PDP laban nga mismo magresolbar sang isyu sa sulod sang ilang nga partido. Sang Sabado, nag-file ang anak sa presidente sang Certificate of Candidacy para sa Vice President sa idalom sang lakas CMD. Nag-substitute kay Lyle Uy nga nag-withdraw sang COC. Assalamualaikum. I am Sara Duterte, Mayor of Davao City.
Nagdesisyon na ako na huwag tumakbong pagkapangulo ng Pilipinas. Subalit, wala pa ring humpay ang inyong mga panawagan kahit na pagkalipas ng ika-8 ng Oktubre. I have thousands of supporters who cried last October 8, and I cannot find it in my heart to make them cry again on November 15. After the deadline, the offer to run for Vice President became an opportunity to meet you halfway. It's a path that would allow me to heed your call to serve our country and make me a stronger person and public servant in the years that lie ahead. I am here to answer your call. I appeal to all supporters to stay calm. The problems of PDP are their own. Let them resolve the issues within their party. This is all politics, and this will not matter in the years to come, or even now, when we need to focus on this country's recovery and the people's welfare. So let us be circumspect and stay the course, focused on forging relationships to unite for the good of our country. As we settle down for a peaceful Sunday, let us reflect on the words from Brahma Kumaris. The drama of life consists of elements of both destiny and freedom of choice. Mahal ko po kayo. Mahalin natin ang Pilipinas. Syukran. Si Vice Presidential Aspirant Sara Duterte. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 10 minutos ang nakaligad sa takna ng alas 6 sa aga. Saylo kita sa mga detalye na sa mga nagapangunang balita lokal. Subong na nga Lunes ang ulhinga daw sang substitution para sa mga nag-file sa Certificate of Candidacy para sa 2022 elections. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Negros Occidental Provincial Election Supervisor Attorney Ian Lee Ananoria, bukas ang opisina ng Comelec kanina alas 8 sang aga tubtob alas 5 sa hapon. Wala naman nagapati si Ananoria nga madamo ang maga-withdraw o kung mag-substitute sa Negros Occidental bangod. Nagapati ini nga desidido na mga kandidato diri. Sunod diri, humana ang pinsal sa mga nag-file sang COC sang bulan sa Oktubre nga magapadalagan sa 2022 elections. As far as there is a province is concerned, so I don't think so. Hopefully, daw kasi siyempre daw ako mandihan po sa atos probinsya, layo sa may substitution. Daw na yung ilang mindset niya, mapapili niya. Si Negros Occidental Provincial Election Supervisor Attorney Ian Lee Ananoria. Sang Sabado, wala naman sang may nag-file sang statement of withdrawal o kung nag-substitute sa Comelec Bacolod. Ginalauman naman sang Commission on Elections Negros Occidental nga hindi man maglapaw sa 2 milyon ang numero sang mga registered voters sa probinsya para sa May 9, 2022 elections. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Negros Occidental Provincial Election Supervisor Attorney Ian Lee Ananoria, natapos ang hearing sang Election Registration Board apang mayira pa sang final verification angot diri. Mahimo sa Josea nga magapatigayon ang ukon mapatigayon ang verification sa masulod nga semana kag mapagwa sa Webes sang final nga numero sa mga botante. Sa pinakauling nga figure ang nagapakita nga mayira sang 1.9 million ang registered voters sa bilog nga probinsya kag nagaduda si Ananoria nga magalapaw ini sa 2 ka milyon. Nagpanugyan naman si Ananoria sa mga botante nga lantaw na nga daan ang master list kung mapagwa na sang Comelec agad nga may baluan ang precinct number antes ang adlaw sang eleksyon kag hindi magsala-sala. Sunod ri, may mga adjustments ang Comelec bangod sa COVID pandemic gani magabuhin ang numero sang voters sa isa ka classroom. Ay malang ang October, maybe mga Wednesday, Thursday. Ang last nga ang September 30 mga 1.9 something. Hindi ko pero I doubt sobra 2 million. Pero in that case, na na. Ang dugang pagpahayag ni Negros Occidental Provincial Election Supervisor Attorney Ian Lee Ananoria. Wala na natabangan ng isa ka pulis matapos nalutangan sa isa ka trabante sa Isusa Heights Subdivision, Barangay Estefania, syudad sang Bacolod kagabi. Si Interview sa Bombo Radio kay Police Major Richie Gohe, ang Station Commander sa Bacolod Police Station 4. Ginkilalang biktima kay Police Staff Sergeant Benji Giron, 48 anyos traffic investigator nga na-assign sa Bacolod Police Station 6, kag residente sa Barangay Granada. Suno kay Gohe, pasado alas 6 sang gabi sang nagpadulong si Giron sa balaligyan sang Hollow Blocks nga ginapalagyan sang iya pakaisa nga si Barney Palomero.
agon magpangayo sang volcanic soil. Pagsulod siniya, wala siya nakilalaan sang trabahante nga si Reggie Buatag, 27 anyos kag residente sang Hacienda Kabanbanangan, syudad sang Talisay, kag may naglungtad nga mainit nga paglalisay sa tunga sa ila. Suno sa station commander, hinali lang nga nagkuha sang kutsilyo si Buatag samtang naggabot naman sang 9mm service firearm. Si Hiron nagpukutay ang duwa kag naigo sa tiyan ang pulis. Kung sa rin giningagaw padala sa ospital apag gideklarar nga nang patay alas 8:20 sang gabi. Na-recover sa crime scene ang kutsilyo sang suspitsado. Naibuluan ng isa ka personnel sa Bureau of Jail Management and Penology o BJMP ang asawa sang biktima nga kaupod man sini sa pagpadulog sa lugar. Sa korona, yara sa kustodiya sang Bacolod Police Station 4 si Buatag kag natala nga pasakan sang kaso. Doon may heated argument na sila and then gulpi lang ng suspect na nagkuha sang kutsilyo and then sang nakita sang pulis amo tong ginabot yung aposil. Galing kay close range lapitan na sila naagaw sang suspekta ni ang pusil sang aton biktima, nagrapulay sila gulpi sumigabong kaysa man lang naigo ng aton pulis sa may stomach niya lapitod. Nabatian si Police Major Richie Gohe, ang Station Commander sa Bacolod Police Station 4. Samtang ginpanginwala naman sang suspitsado nga wala siya sang kutsilyo kag ang pulis na mga may arma sa ila. Sa panaysayo ni Buatag, nagsulod si Hiron sa balaligyan sang hollow blocks kag nagpamangkot kun may inayag nga balas kag inigin sabat nga mamangkot siya anay sa iya nga amo. Sunod siya naglakad si Hiron, nagbalik kag hinali lang ini nga gintampa sa makaduwa ka beses kag nagbunot sang armas lutang. Sunod riya, nag-agaway sila nga duwa kag dito na naglupok ang armas lutang kag naigo sa tiyan ang biktima. Panindugan sini nga nagadepensa lamang siya kag wala man siya kung tani isang tuyo nga magbato sa suspitsado. Gindugang man sini nga ginbuligan niya pa si Hiron sang siya ang natumba. Nagpangayo si Buatag sang pasensya kag ginpayag nga hindi siniluyag ang natabo. Nagsulod si Sir Toabe na mangkot sa akon nga may inayag ka mo nga balas ang sabat ko siya. Sir, makakagto ko to na kay boss. Naglakat siya. Paglakat niya, nagbalik siya. Pagbalik niya, gintampay ako. Kaduay ako tampaon, nagbunot sa. Tapos nag-agaway na kami nga duwa. Nabatian ang suspitsado nga si Reggie Buatag. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 16 minutos na nakalikat sa atak ng alas 6 sa aga. Sa iban pa nga balita lokal, isa ka bagong bunag nga lapsag nga babae ang wala na sang kabuhi sa nasapuan sang garbage collector samtang yara na sa landfill o dump site sang basura sa syudad sang Talisay. Sino kay Police Lieutenant Marion Vicente Buenaflor, ang Deputy Chief sang Talisay City Police Station, nakita sa nasabit nga garbage collector ang isa ka karton nga nahigot pa sang straw. Bangod sa pagpinsa nga mahimo maimportante nga butang sa sulod sang karton, gani ay ni nga ginbuksan. Apang nahamtang sa sulod sang karton ang isa ka eco bag kag nagunod sang lapsag nga nakaapid pa ang umbilical cord. Sino kay Buenaflor, ang truck sang basura ang naglibot na sa syudad sang Talisay antes magpadulong sa dump site, gani hindi mamatumod kung saan naghalin ang karton nga nagaunod sang bagong bunag nga lapsag. Dugang pa nga nagasamo-samo na mga basura nga yara sa dump site. Sa karon pa naman ang follow-up investigation sa Talisay City Police Station natuhoy sa mga lugar nga nalabayan sang garbage truck. Ang bangkay sang lapsag ang yara na sa Manapla Manapla Funeral Home kag ginabanta nga ang Department of Social Welfare and Development na lang ang magapanubong sa lapsag. Nagula na nila dito sa landfill, sa dump site. Na-curious sila bala kay may nakita sila isa ka karton nga wala pa bala nahubad ang straw. So ginatanaw nila nga basit na kung may something nga importante dira, ginubad nila dito nila nakita nga may newborn baby nga tuto na sulod sa eco-bag nga nakasulod sa karton. Galing kay hindi na nila ma-determine kung hindi na nila ma-collect ang karton ngayon kaya nakalibot na sa subilog ng Talisay mo. Si Police Lieutenant Marion Vicente Buenaflor, ang Deputy Chief sa Talisay City Police Station. Ginakalipay sang alkalde sa syudad sang Bacolod nga gikan sa Alert Level 4. Panubuan na sa Alert Level 2 ang status ng syudad sa COVID-19. Sumugod-subong adlaw Nobyembre 15 tuig 30 tuig 2021. Sino kay Bacolod City Mayor Evelio Bing Leonardia. Nabaton sinisang Sabado ang impormasyon gikan mismo sa National Interagency Task Force o kon NIATF. Pahag sini nga tuman kataas ang Alert Level 4 nga status sa Bacolod. Bangod ang kita naman nga nagnubo na ang kaso sa COVID-19. Bangod siniya, ginligwat ng Alert Level sang syudad kung sinin palarehas na ang tanan nga local government unit sa Western Visayas nga ginpaidalom sa Alert Level 2. Kalakip ng Negros Oriental. Pahag ni Mayor Leonardia,
Kabangod sa paglubos ng status, mas nangin maligwa naman ang mga pagpatuman kon ipaanggit sa nakaligad. Sunod pa diri, magasugilanon sila sang mga okon nga mga opisyal sang syudad kung ano ang mga pagsulundan ilabi na nga aminado man ang mga ining nga nagasaka panaog ang kaso sang COVID-19. Dugang pa sila nga ginhandom sang tanan nga makabalik na sa normal ang sitwasyon. Gani ginapanugyan sang alkalde ang kooperasyon sang tanan. Pasalig naman sini nga iga-intensify pa sa syudad ang sang Bacolod ang vaccination campaign. Bisan pag Regional Director sang Department of Health Region 6, suno kay Leonard Dia, ang nagapahayag nga dako nga factor sa pagnubo sa COVID-19 cases. Amo ang pagtaas ng porsyento sa mga nabakunahan. Natalaan naman nga magpagwawas ang executive order o kon EO ang alkalde. Natuoy sa panibag-o nga mga pagsulundan sa pagnubo sang alert level status subong nga adlaw. Announcement ang isang IECS na lower ng ating alert level. Kaya ginapalipay factor nga sa isang unang level 4, nakataas yun. Kung lang nga nakita naman nila na nagmalubo ng mga cases sa atin, nakatagan kita sa level. Naging alert level 2 ng rank kita, no? Nabatian si Bacolod City Mayor Evelio Bing, Leonard Dia. Pilason ang isa ka lalaki sa Banwasang Ilog, Negros Occidental matapos sa ginlabo sang iyang manghod kasunod sang pagbaisay. Suno pa kay Police Staff Sergeant Josephus Nelson Tierra, ang investigador sang Ilog Municipal Police Station. Ang suspetsado ginkilala kay Joselito Hungol, 48 anyos, single laborer, samtang ang biktima naman ang iya naman nga magulang nga ginkilala kay Arnold Hungol, ang 53 anyos kag may asawa dun sa mga residente sang Sitio Labugon, Barangay Ilog, Negros Occidental o kon Sitio Labugon sa Banwasang Ilog, Negros Occidental. Santo sa investigasyon, parehas nga nakailom ang magutod apang sa magkaingod nga buloyan. Ibaroan nga sa Joselito Hungol ang nangin magahod matapos nga mahubog. Ganigin padulungan ini sang iya nga magulang nga nakainuman agod kun tani nga sawayon. Apang ini nagresulta sa pagbaisay sang duha tubtob sa nagkuha sang espading o kun king cutter ang suspetsado kaginlabo si Arnold Hungol nga nag-angkon sang duha ka piraso ng kalainain nga bahin sang lawas. Dugang pa sa investigador nga nagasakit man ang likod sang suspetsado bangod nagpukutay pa mga ini antes na tabo ang pagpanglabo. Sa karon nakakonfine naman ang biktima sa Lorenzo D. Zyco District Hospital sa Kabankalan para sa atensyon medikal. Nagpahig naman si Arnold Hungol kasubong man ang iyang asawa nga hindi na mga ini mag-file sang kaso ilabi na nga ang pagpanglabo ang dalalang sang kahulugbon sang manghod. Is mag-usod. Ang biktima si Arnold Jongon, tapos ang suspect sa pagpanglabo si Joselito Jongon, manghod niya sini. Pagpangusisa namon dito na found out nga may mga hindi sila pag-intindihan ay maglalis-lalis kay tungod nga parehas sa inom. Nag-testify man siya, even ang iyang asawa nga tungod kay manghod niya, hindi siya interesado magpasaka sang kaso. Si Police Staff Sergeant Josephus Nelson Tierra ang investigador sang Ilog Municipal Police Station. 8 ka mga rebelde nga nagbalik na sa sabak sang gobyerno. Ang madinalagon nga nakatapos ang 10 ka bulan nga Alternative Learning System o kon ALS program sa Department of Education o kon DepEd sa Gihulngan City, Negros Oriental. Suno kay 62nd Infantry Battalion Commander Lieutenant Colonel Melvin Flores. Ginapasalamatan man sa mga ini ang Local Task Force o kon LTF sa Gihulngan City. Kasubong man ang mga manunodlo sang DepEd sa syudad nga nagbuligay agon nga makatapos sa ALS program ang 8 ka mga anay rebelde. Ini ginalikipan sang 2 ka babae kag 6 ka mga lalaki, kun sa din 4 sa mga ini ang may asawa. 3 ang single kag 1 ang nanginbalo matapos mapatay ang asawa sa armado nga pagpakigbato. Ang mga naggraduar ang yara sa edad 21 anyos tubtob 33 anyos. Samtang ang balo naman ang nag-edad sa 43 anyos. Matapos ang 10 ka bulan nga pagtingwa, 5 sa mga ini ang nakasulod sa elementary level, 2 ang nakasulod sa junior high school level. Samtang 1 naman ang nakapasara sa basic literacy program matapos ang ipatigayon nga accreditation and equivalency o kon AE assessment. Sunod kay Flores, magluwas sa Enhanced Comprehensive Local Integration Program o kon ECLIP sang gobyerno ang mga anay rebelde ngin pasulod naman bilang job order employees sang syudad agod nga makabulig sa seguridad kag pag-uswag pa sang Gihulngan City. Ginandom naman sa militar nga makatapos ang mga ini sa pagtuon. Ilabi ng iban sa ila ang may handom nga makatapos sa kolehiyo. Ginanantaw man ni Flores nga mahimo man ini nga mangin giya agod matapos na ang local armed conflict sa Central Negros. Matapos o nakita naman sang 62nd IB Commander nga porsigido gid ang mga anay rebelde sa pag-eskwela ilabi ng iban sa ila ang lamharod pasang nagsulod sa hublag. Ginapasalamatan man ni Flores ang lokal nga gobyerno sang Gihulngan, Local Task Force kagang DepEd sa syudad nga nagabuligay agod nga mapabago ang security situation sa Gihulngan City. Kagining mangin malinong kag mauswagon. Gincongratulate man sini ang mga graduates kag ginpangabay nga mapadayon na
ang pagbulig sa mga initubtob sa kolehiyo agud nga mas mangin mapinuslanon pa kag makabulig sa pungsod. Sa mga nakatapos ng ALS, ako'y taos-puso congratulate ang inyong pagtatapos. Sana'y pagpatuloy ninyo hanggang makatapos kayo hanggang kolehiyo. Upang sa gayon ay mas maging makabuluhan o mas makatulong pa kayo sa ating inang bayan. Dito po sa mga natitira pang 30 rebelde ng Central Nexus 1, ako po yung umaasa pa rin na mayayakap ninyo ang kapayapaan. Nabatian si Lieutenant Colonel Melvin Flores, ang commander ng 62nd IB sa Philippine Army. Liwat nga nadakpan ng 35 anyos nga lalaki matapos nga magbalik sa paghimo sang illegal drug activities sa ginpatigayon nga drug buy-bust operation sa Sitio Carolina, Barangay 2, Poblacion, La Carlota City, Negros Occidental. Ang subject sa buy-bust operation ang ginkilala kay Joas Desamparado, 35 anyos, may asawa kag mga kabataan. So kay Police Lieutenant Colonel Jonel Guadalupe, ang hepe sang La Carlota City Police Station, ang biktima ang nadakop na sadto o kon ang suspect ang nadakop na sadto sa kangayman nga bayolasyon. Apang ini ang nag-avail sang plea bargaining agreement. Apang na-monitor sa mga kapulisan nga hindi ukon nga ini ang nagbalik sa illegal drug activities gani siyang gin-surveillance tubtob sa ginpatigayunan sang buy-bust operation. Nakuha sa paginakop sang suspetsado ang pitutanan mga sachets nga kalakip na ay sa ka big hit big hit sealed plastic sachets ang suspected shabu. Inang ginabanda nagabugat sang 6 ka gramos kag may estimated value nga 50,000 pesos. Nakuha man sa suspetsado ang buy-bust money, improvised tutor kag flashlight kung sa din ginatagos ang suspetsado mga sachets ang illegal nga droga. Si Desamparado ginakabig nga street level individual. Inang nakahulong na sa karon sa kustodiya sang La Carlota City Police Station para sa nagakaigo nga disposisyon. Natin ang nahuli natin ito, nag-avail lang ng plea bargaining. Na-monitor natin, may mga reports na engaged pa rin siya sa illegal drug activities. Continue sa ating surveillance, sinagawa natin yung buy-bust operation, nag-result sa eventual arrest nitong suspect. Ating mga doon, number 1 na yung buy-bust money, yung buy-bust item, saka meron tayong nakuhang mga suspected drug substances. Itong piraso ito na sachet na suspected shabu. Kasama na din yung medyo malaki na pack ng suspected shabu. Si Police Lieutenant Colonel Jonel Guadalupe ang hepe sa La Carlota City Police Station. Para sa katapusan nga balita lokal, patala nangin samad sang driver sa motorsiklo matapos nga maaksidente sa Purok Cobra, Barangay Imagyaan, Banwa sa Salvador Benedicto, Negros Occidental. Tugas ang overspeeding. Ang driver ang gikilala kay Arjun Perez, legal ang edad samtang may angkas nga minor. Ang aksidente ang nagluntad bangod sa ginaligaran matasing nga pagpadalagan sang driver. Gilayon naman nga nagresponder ang rescue team sang Banwa kag gidala ang mga biktima sa ospital. Sa karon, padayon pa nga nagapaayo sa ospital ang mga biktima, ilabi na ang driver nga nalipungan bangod sa patal nga epekto sang insidente. Ginakalipay ni Bacolod City Lone District Congressman Greg Gasataya nga natapos ng ilagin commit nga proyekto sa local road sang Purok Kawayanan, Barangay Handumanan. Sa Facebook post sang kongresista, nagalaw ini nga makabulig ang proyekto agud mas mangin maayo kag matawhay ang mga pumuluyo sang Handumanan. Nagpasalamat man ini sa suporta sang Department of Public Works and Highways ukon DPWH sa amo nga proyekto. Bangod sini matawhay ni nga na ang paglabay sa mga tricycle kag hindi na mabudlayan ang mga pumuluyo sang Purok Kawayanan, Barangay Handumanan sa tion sang pag-ulan matapos nga nangin madinalagon nga napakayo ang ilang dalan paagi sa proyekto sang opisina ni Congressman Greg Gasataya. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 27 minutos nang nakanigad sa takna ng 6 Zaga. Bantayan sa pagpanumbalik sang Bombo News and Views Morning Edition, mga detalye na sa mga nagapanguna nga balita national, international kagiban pa diri sa gihapon sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Fast Paradio Bombo! 1, 2, Panalo! Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Heto ang isa sa mananalo ng daily prizes. Ako si Edna Magsaon, taga Son 483 Rizal City. Nakadaog sang 500 piso nga kag sa kabaldi nga premium award 650 pesos. Salamat kid ako sa Bombo Radio. Ang Bombo Radio nakabulig gid ini para sa akon maintenance nga bulong. Ang ako nagitpak sa magamit ko sa akon nga panimalay. Gilagwanta lang ang kapigado nang gabulig-bulig ko sa tindahan. Kung kamo gusto niya magdaog, magpasakop man kamo para makaagom man kamo sang premyo. Basta Radio Bombo, number 1. Number 1 ang Bombo Radio.
Paradyo Bombo! Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nag-aag. Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 29 minutos na nakaligad sa tak ng Zaga. Padayon ka mga nagapamati, nagatanaw, diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Ini ang Bombo News and Views Morning Edition. Sa gihapon, kaupod ninyo. Bombo France, Andrew Burgos. Kag Bombo Mary, Divine Grace Moreno Coelho. Sa dugang pa nga mga balita, ninibo sa mga supporters ni Manila City Mayor Isko Moreno Dumagoso ang napaligan sang simultaneous motorcades sa Metro Manila kag Cebu City sang Domingo agod magpakita sa suporta sa presidential bids ang alkalde. Sa National Capital Region, masobra sa 2,000 ka mga motorcycle riders kag 200 ka mga salakyan ang nagparticipate sa ginorganisa nga The Second Blue Wave Caravan. Ang labing una nga highly successful nga Blue Wave Caravan ang gipatigay sa Oktubre 24 nga amumana ika-47 nga kadlawan ni Mayor Isko. Ang iya running mate nga si Dr. Willie Ong nga may kaangay nga kadlawan sa iya kag nangin 58 anyos sini nga tuig sa Cebu City. Masobra sa 500 ka mga miyembro sang Primo Isko Cebu nga ginapangunahan ni Edward Liga sa nagdinya sa sidewalk sang Mandawi Mactan Bridge kag may uyat nga tarpaulins kag placards nga nagapakita sang litrato sang ina-tandem nga Isko Moreno Willie Ong. Pilaman ka mga supporters sa kaya motorsiklo ang naglibot sa Cebu City agud suportahan ang nagapatigan nga Blue Wave Caravan sa Metro Manila. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 31 minutos sa nakaligad sa tak ng Zaga. Saylo kita sa mga detalye na sa mga nagapanguna nga balita nasyonal. Gingpanginwala ni Presidential Aspirant Senator Manny Pacquiao nga ng gate crash ni sa Malacanang agud makikita kay Presidente Rodrigo Duterte. Sunod kay Pacquiao, si Juan Pacman Party List Representative Eric Pineda ang naghinyo sa iya nga makikita sa Presidente. Sunod diri, hindi ni traditional politician apang nakahibal ini magbatyaga. Nagpasugot naman ini nga magpadulong sa Malacanang, hindi agud magpangay sa suporta kundi agud ipakita ang respeto sini sa Presidente. Gindugang man sa senador nga nakibutinis ang ginpamangkot siya ni Duterte kung tuhoy sa ano ang ila meeting pagod dagasyong ini nga siya ang ginimbita didto. Suruzaya, lunsay sila nga nakibot nga duha bangod wala man nakaibalo si Duterte nga may meeting sila. Ginatag naman ni Pacquiao nga mangin imposible para sa iya nga makikita kay Duterte kung wala sa official appointment. Sunod diri, imposible nga magpakita lang ini hinali sa Malacanang pagod kinahanglan sang approved appointment. Ginkuha man sang senador ang ila pagkitaan nga oportunidad agud magpangay sang kapatawaran kay Duterte kung na-offend din sa iya pagpa-raise sang issue tuhoy sa nagalala nga korupsyon sa pungsod. Ginhambalan man siniyang presidente nga wala nagabagong iya posisyon sa iya krusada batok sa korupsyon kag ginpabutya kang kinahanglanon nga makaangkon sang isa pagid ka Mindanawon nga presidente. Chill kag relax lang si Vice President Leni Robredo sa tunga sa mga developments nga nagakatabo sa tunga sa Davao City Mayor Sara Duterte Carpio kaganay Senator Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Suno siya nga tagpamaba. Suno kay Attorney Barry Gutierrez, chill lang si VP Leni kaga nagrelax lamang sila. Si Duterte Carpio ang magapadalagan sa karon bilang Vice Presidente sa idalom sang lakas CMD kag nag-substitute kay Lyle Uy. Siya ang ginendorso ni Presidential Aspirant anay Senator Marcos. Suno kay Gutierrez, madugay na nila nga ginalauman ang mga last minute substitutions. Sunod riya, nabatian na nila ang ininga drama
kung sining ginapuga kag ginaabuso ang proseso sang substitusyon kag sulion ang ulo sa mga tawo. Ginpahayag ni Duterte Carpio sang Domingo nga ang pagbaton sini isang offer sa pagka-vice presidente. Sang pungsod sang isa ka oportunidad agud ma-meet sini halfway ang isa sa ang iyang mga supporters nga nagahingyo sa iyang magpadalagan bilang chief executive. Apisan sa mga nagakatabo nga development sa politika sa Pilipinas, ginpahayag ni Senator Panfilo Lacson kag sang running mate sini nga si Senate President Vicente Soto III nga nagapabilin sila nga focus sa ilang nga mga programa. Sa isa ka press conference sa Pampanga, ginpamangkot ang tandem sang ila reaksyon sa mga tikang ni Davao City Mayor Zara Duterte Carpio kag Senator Bongo suno kay presidential aspirant Lacson. Tuman sila ka consistent ni Senate President kag wala amang ini nagakomentar sa ilang nga potential rival sa May 2022 elections sa Suluzaya. Ang ila lamang focus amo ang ipresentar ang ilang mga kaugalingon, ang ilang mga plataporma kag ilang roadmap sa masunod nga 6 ka tuig. Sa iya naman nga bahin ginpayag ni Vice Presidential Aspirant Soto nga wala naga-matter kung sino man ang magapadalagan bangod kampante sila ang ilang mga programa makasabat sa mga problema sang pungsod. Sunod diri kung sino man ang mag-file wala nila ini ginaintiende kag nakafocus sila mga plataporma kag nakahibalo sila nga kung sila ang hatagan sang tiyansa ila ini ma-deliver sang maayo. Ang tandem ni Lacson kag Soto ang labing una nga formal nga deklarar nga sila magapadalagan sa masunod nga eleksyon. Para sa katapusan nga balita nasyonal, magasugod na subong adlaw ang pilot run sang limited face-to-face classes sa pili nga mga public schools. Ang labing unang kaygayunan nga magapatigayon sang classroom sessions ang basic education institutions. Matapos sa malapit 2 ka tuig nga pagsirado bangod sa COVID-19 pandemic, ang pilot implementation na paghahiwaton sa pulo o sa isa ka gatos ka mga eskwelahan. Kaginpili sa Department of Education kag Department of Health. Kalabanan nagikan sa mga low-risk areas nga probinsya sa COVID-19. Sunod kay DepEd Planning Service Director Roger Masapol, ang resumption sang in-person classes ang wala nagasignal sang pagbalik sang kung paano ginapatigayan ng klase antes pa man ang health crisis. Ang in-person o face-to-face classes ang mag-complement lamang sa distance learning modalities kung sa diin natala ng patigayuno ng mga classroom session every other week. Sa karon, ang mga estudyante lamang nagikan sa kindergarten to grade 3 kag senior high school ang mag-a-attend sang physical classes. Ginretrofit naman sa mga eskwelahan ng ilang mga pasilidad agad mag-implementar sa health protocols kag malikawan ang paglaptas ng COVID-19. Pila ka mga nakigbahin nga eskwelahan ang nagpatigayon sa simulation sa physical classes kag nag-orient sa mga estudyante nga siguraduhon nga nagasunod kung sila sa health protocols. Ang mga vaccinated nga eskwelahan lamang ang sarang nga maka-intra sa pilot run. Samtang required naman nga magsukso sang face mask sa campus sa tanan nga tion. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 35 minutos na nakarigad sa taknang alas 6 aga. Saylo kita sa mga detalye na sa mga nagapangunang balita international. Sa United Kingdom, nagtapos ang Global Climate Talk sa Glasgow, Scotland. Sa isa ka agreement ng United Nations, ang napanawagan sang nun sa importante nga tikang kag pagkompormiso. Apang ginatawag ka gin-dismiss sa mga aktivista bilang betrayal sang planeta kag mga tawo. Ang naisugtan nga ginaprobahan sa malapit 200 ka mga pungsod sang Sabado, ang ginpalakpakan bangod sa pagpabilin sang paglaong nga matap na ang global warming sa 1.5 degrees Celsius o kun 2.7 degrees Fahrenheit. Apang na-disappoint naman ang kadaman sa last minute kapag bago nagdangat sa pag-istoryahanay tuhoy sa karbon. Ang revision nga gin-promote sang India kag gin-back upan sang China. Ang napanawagan sa mga pungsod nga mag-face out sa paggamit sa pinakamahigo nga fossil fuel. Ang pact ang wala maayo na sa bata ang mga concerns ang vulnerable nga mga pungsod tuhoy sa madugay na ginkompromiso nga financing nagikan sa manggaranon nga mga pungsod. Kasunod sang resistance nagikan sa United States kag European Union, ginkakas sa text ang maskin ano nga reference sa isa ka specific finance facility para sa loss and damage kanatugan na sang climate change sa kalibutan. Apang nagpromesa ini sang future dialogue tuhoy sa issue. Suno kay UN Secretary General Antonio Guterres, ang mga ginaprobahan nga texts ang makabig nga kompromiso bagod naga-reflect sila sa mga interest, kondisyon, kontradisyon, kag state sang political will sa kalibutan sa karon. Apang hindi ini bastante kag tion na ini nga magpadulong sa emergency mode. So kay Chinese negotiator Zhao Yingmen, nagapati ni nga ang pinakadako nila nga kadalagana mo ang ma-finalize ang rule book kag makasugod na sila sa pag-implementar kag pag-deliver sang ila achieved consensus. Nagpabili naman nga positibo si British Prime Minister Boris Johnson nga among host sang COP
COP26 talks. Susaya, malayo pang inakinahanglan labayan agud mahambal nga nasolbar na ang climate change apang ginakalipay siningan nakadiyon sa importante nga breakthroughs ang kalibutan. Suno kay Bombo correspondent Ramil Isugon direkta sa United Kingdom, naglawig sang 25 ka oras ang ulhing adlaw sang pagsinapol antes na dihon kag na-finalize ang mga kasugtanan. Sunod diri, ang original nga plano nga taton galayon ang paggamit sang fossil fuel ang ginligwat na lang kagin kasugtan nga matamaton lang ang pagbuhin sini. Ang mga world leaders ang niwat nga magasapol sa COP27 sa masud nga tuig nga patigayon na naman sa pungsod Egypt. Nga sinapol nga na-extend, nagsapol ini sa 20 sa bomboan nga originally deadline sini kag natigay nga mas hilisugtan o kung matawag naton nga naka-come up sila sa daw isa ka phrase balagang ginatawag nga phasing out coal nga ginatawag nila diri nga water down to ginatawag nila nga phasing down coal nga after nga dramatic nga late nga intervention sa India kag China. Si Bombo correspondent Ramil Isugon. Nagsaylo na sa Estados Unidos si anay Japanese Princess Mako. Kaupo ng iyabana kag commoner nga si Kei Komuro. Matapos tagalin si Mako sa royal family sa Japan. Ang couple lang nagpakasal sa Oktubre 26 sa isa ka pribado nga seremonya. Ang nagalin sa Haneda Airport sa Tokyo sa Domingo sang aga. Silang mag-aarkila sang apartment sa New York City kung sa diin. Nagatrabaho si Komuro bilang isa ka clerk sa isa ka law firm. Ang bagong kasal ang ginalantaw nga nagpakita sang pagpasalamat sa imperial family kag sa mga tao nga nagasuporta sila antes sila nagalin. Si Mako nga nangin 30 anyos nga Oktubre ang nag-anunsara sa iyang engagement kay Komuro 4 ka tuig na ang nakaligad. Apang ila pag-isa ang ginpuno sa pila ka tuig nga kontrobersiya kag pakontra nagikan sa publiko bangod sa isa ka iskandalo tuoy sa kwarta nga may kangtanan sa iloy ni Komuro. Agod mapamatudan nga sala ini sa publiko. Wala ginbato ni Mako ang $1 million nga payout nagikan sa gobyerno nga nagakadapat sa iya kadungan sang pagalin sini sa royal family. Sa isa ka press conference sa ila kasala sang nagligad nga bulan, nagpangayo sang pasaylong mag-asawa kag nagpasalamat man sa nagsuporta sa ila. Suno kay Komura, luyag sa mga ini nga magtukod sa matahuay nga pamilya nga sila lang ang opdanay. Sa Oktubre, wala nakapasar si Komura sa New York State Bar exam. Apang ginpahayag nga magapadayon ini sa pagtuon nga mag-retake sang test. Kag sa katapusan nga balita international, wala nakatambong si Queen Elizabeth sa Remembrance Sunday service sa Sinatafa sa London bagod na sprain siniyang iya nga likod. So sa Buckingham Palace, ang monarch nga nag-edad 25 anyos ang disappointed nga hindi makatambong sa event. Una na ginpayag sa palasyong intention gid sang Queen nga mag-attend sa service matapos nga nagpahuway sa iyang mga responsibilidad bangod sa mga rason may kangtanan sa iya ikaayong lawas. So sa isa ka statement, nagakasubugid ang reyna samtang ginahimong desisyon nga hindi magtambong. Kaangay sa naligid mga tinuig sa isa ka korona ang ginalatag on behalf sa iya sang Prince of Wales, ang Duchess of Cornwall, Duke of Duchess sang Cambridge, kag Earl ang kaupod man ang Countess of Wessex, kag the Princess Royal ang nagtambong naman santo sa naplanuhan. Sa isa ka Downing Street news conference tuhoy sa COP climate deal, gipay ni Prime Minister Boris Johnson nga nakaupod sa si Her Majesty sa nagligid nga simana kag maayo ang iya kahimtangan. Para sa aton nga business news, law man ang rollback sa presyo sa gasolina sa masunod nga simana. Samtang wala naman sa pagbago sa presyo sa diesel. Sunod sa fuel price forecast ng Union Oil Petroleum Philippines para sa November 16 to 22 trading week, ang kada litro ng gasolina maganubo sang 90 centavos tubtob 1 peso. Samtang wala naman sa pagbago sa presyo ng diesel. Masami nga ginanunsyar sang oil company sang price adjustments kada Lunes, kag implementar pagkasunod nga adlaw. Sini nga simana, epektibo November 9, 2021, nagnubo ang presyo ng gasolina sang 1 peso kada litro. Samtang nag-rollback naman sang 60 centavos ang presyo ng diesel. Ang year-to-date adjustments ang nagatindog sa total net increase nga 20 pesos and 95 centavos sa kada litro ng gasolina, kag 17 pesos and 50 centavos naman ang kada litro ng diesel sunod sa latest nga data nagikan sa Department of Energy. Para sa aton nga foreign exchange rate, ang isa ka US dollar may baylo nga 50 pesos and 18 centavos. Ang isa ka Hong Kong dollar may baylo nga 6 pesos and 44 centavos. Ang isa ka Singaporean dollar may baylo nga 37 pesos and 6 centavos. Ang isa ka Saudi Arabian real may baylo nga 13 pesos and 38 centavos. Kag ang isa ka euro may baylo nga 57 pesos and 47 centavos.
Ang average nga presyo sa produktong petrolyo nagikan sa Shell, Caltex kag Petron stations. Ang anlid na nagabalor sa 59 pesos and 30 centavos, tubdob 64 pesos and 29 centavos. Kag ang premium nagabalor sa 60 pesos and 30 centavos, tubdob 65 pesos and 29 centavos. Kag ang diesel nagabalor sa 48 pesos and 15 centavos, tubdob 51 pesos and 22 centavos. Para sa aton nga sports news, wala nangin madinalago ng Filipino boxer nga si John Vincent Mulawin Moralde nga maagaw ang World Boxing Association o WBA Continental America Lightweight Champion kay William Cameron Zepeda. Humalin pa lamang sa umpisa sang game, nagula na sang sumbag nagikan kay Zepeda nga gintunaan sang pagkatubas sang Pinoy boxer sa sulod sang ika-4 nga round. Ang hampag ang ginihiwat sa Anaheim, California, USA. Bangod sa bag-o nga kadalagaan, mayara na sang 24 wins kag 22 knockouts ang 22 anyos nga Mexican boxer. Samtang ang 27 anyos nga boksingero nagikan sa General Santos, ang nakaagom sang ikalma sini nga kalutusan nga mayara sang 24 wins kag 13 knockouts. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 44 minutos ang nakaligad sa takna nga sa Izaga. Kag sa naman yung showbiz news. Matapos ang pag-release na 10 minutos sini nga music video para sa kanta sini nga All Too Well. Sa nagligad nga simana, liwat na ginkibot ni Taylor Swift ang iyang mga fans. Kahapon ginpost sa music superstar sa social media nga may surprise ni sa mga fans bangod may bago na naman ini nga i-release yung music video karon las 11 sang gabi oras sa Pilipinas. Makitan sa post ang isa ka manicured nga kamot nga nagakuris kay nagaguba sang isa ka red velvet wedding cake kag ini ang gin-direct mismo sang aktres kag abyan sang singer nga si Blake Lively. Sa post ginpahig sini nga iya nagidman nga nakatabang maalam, maizo kag talentado nga si Blake sa iya directorial debut. Ginhangkat sini ang iya mga fans nga optan sila nga mag-add sang YouTube link para sa I Bet You Think About Me Taylor Swift version. Ang nasamit nga kanta ang manginilabing una nga single nagikan sa ikaduha nga re-recorded album ni Swift kag ni Swift nga Red. Para sa aton nga Bombo Health News, masamay bala nagasakit ang inyong likod. Yari ang 5 ka mga daily habits sagud nga mauntat o kun malikawan ang pagpalanakit sa imong likod. Una, kung magtulog, dapat butangan sa ulunan ang idalom sa inyong nga tuhod. Ikaduha, magkaon sa mga pagkaon nga manggaranon sa calcium kag vitamin D, kaangay sang gatas kag leafy green vegetables. Likuan ang magkubkob sa inyong mga desk kung yara sa opisina o kung magpili sang bangko nga makasuporta sa inyong mga lower back o kung komportable sa inyong mga likod. Dapat man nga maguntat sa pagpanigarilyo. Naibaluan nga mga palasigarilyong masami nga nagkaka-eksperyensya sa back pain kung ikumpara sa mga non-smokers. Kagang pinakahuli nga tip agud malikawan ng back pain, amo ang i-relieve ang strain sa inyong likod kada pero may paagi sa pagbangon, paglakat-lakat kag paghimo sa pila ka mga simple stretches. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 45 minutos na nakaligad sa takna Zaga. Mga kabombo sa tanan naton nga mga tag palamatila bina sa mga naghulog sa ilang entries sa aton nga promo padayon sa paghulog sa inyong mga entries para sa week number 4. Samtang sa anuman nga mga inoras kita magalawag na sa mga tag daog sa mga naghulog sa ilang mga entries sa week number 3. Apang ini para sa tanan nga mga nagdalaog nga mga promo senders naton para sa enhance whether sa palengke promo sa mga tagdaog sa Grand Draw Grand Draw nagahulat na ang 1,080,000 pesos nga mga cash prizes para sa mga tagdaog sa Grand Draw nga ginpatigayon sa nakaligid nga mga binulan. Nagahulat na ang minilyon nga pa premyo para sa tanan nga mga tagdaog. May magabaton sang 20,000 pesos, 10,000 pesos, kag 5,000 pesos. Subuman, 5 ka mga tagdaog sang tag 2,000 pesos nagikan sa 24 key cities nationwide. Gani sa mga tagdaog diri sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental, maghanda na sa Nobyembre 22, las 10 sang aga. Antes sang las 10, dapat yari na kamo sa istasyon sa Bombo Radio. Dala ang inyo duha ka mga valid IDs nga napa-photocopy agud inyo na makuha ang inyo mga premyo. Sa liwata, 1,080,000 pesos ay gapanagtag sa sulod sang isa kadlaw. Duludungan nagikan sa nagkalain-lain nga mga istasyon sa Bombo Radio kag Star FM sa 24 ka mga syudad sa palibot sang pungsod. Gani magkilit na kita sa tanan nga mga tagdaog. Sa ato na nga balitang espesyal, nakakita ka na bala sang palumba dalagan? Apang
May twist ha. Ginatulod nga bata nga sakay sa stroller na break sa isa ka British nga iloy ang Guinness World Record matapos sini magdalagan sang napulo ka kilometro o 10 kilometer race sa sulod lang sang 40 ka minutos kag 4 ka segundos samtang ginaduso sini ang isa ka tuig nga bata nga lalaki nga sakay sa stroller. Si Heather Han, 26 anyos sang St. Albans, England, ang nagdalagan sa Hertz for fast 10 kilometer race sa Hemel Hempstead samtang ginatulod ang stroller kag natapos sini ang 6.2-mile race nga may record-breaking time nga 40 minutes and 4 seconds. Paignihan nga iloy sang duha na kakabataan nga nagumpisa ni sa pagdalagan nga nagaduso sang stroller sang ginbata ang una sini nga anak. Tuman nagkalipay sang iloy nga ginaprobahan sang Guinness ang iyang world record. Dugang pa sini nga hindi sini maexplikar ang feeling nga ma-break o kung maka-break sang world record kaupod ang iyang nga bata. Kag nagalaw mang nanay nga maka-encourage man ini sa mga iban pa nga mga ginikanan nga may mga magagmay nga mga kabataan nga magwa man. Ginahangkat man sini ang iban pa nga iloy nga i-break man ang iya nga record. Oras Bombo Radio Philippine Standard Time 49 minutos na nakaligad sa atak na alas 6 aga. Sa balita sa lakat sa panahon, ang Intertropical Convergence Zone kung ang ITCZ among nag-aapekto sa Palawan, Visayas kag Mindanao. Ang shear line among nag-aapekto sa nasidlangan nga bahin sang Northern Luzon. Ang Visayas ang maka-eksperyensya sa magalumon kalangitan nga may laptalap nga pagulan kag pagpanaguob tugas ang ITCZ. Mahina itubtub kasarangan ni paguyop sang hangin sa naminhan na sidlangan. Ang baybayon na may kasarangan tubtub mamadlos nga pagbalod. Sa ato naman natad sang temperatura, Metro Manila 26 to 32 degrees Celsius. 2% ang tsansa sang pagulan. Ang hangin na may kapasugon nga 5 kilometers per hour, partly cloudy. Sa Dagupan, 24 to 33 degrees Celsius ang atad sa temperatura. May 4% ka tsansa sang pagulan. Ang hangin may kapasugon nga 6 km per hour, partly cloudy. Sa Aklan, 26 to 30 degrees Celsius ang atad sang temperatura. 51% ang tsansa sang pagulan. 14 kilometros kada oras ang hulag sang hangin, mostly cloudy. Sa Davao, 23 to 31 degrees Celsius ang atad sa temperatura. May 10% nga tsansa sang pagulan. Ang hangin may kabaskugon nga 2 km per hour, mostly cloudy. Kag diri sa syudad sang Bacolod, 25 to 32 degrees Celsius ang antad sang temperatura. 30% ang tsansa sang pagulan. Ang hangin may kabaskugon nga 8 km kada oras, mostly cloudy. Ang adlaw na butlak, las 5:57 kinas ang kagaon kag magatunod las 5:24 karon sa kahaponanon. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time 50 minutos ang nakaligad sa atak ng las 6 sa aga. Inyo nabatian ang mga balita nga gindulong sa inyo sa Bombo News Team sang DYWB Bombo Radio Bacolod sa subong adlaw sang Lunes, Nobyembre 15, tuig 2021. Kaagsato naman nga Christmas countdown. 40 days to go before Christmas. Ini ang Bombo News and Views Morning Edition. Kag kami ang inyo nangintag balita. Bombo Franz, Andrew Burgos. Kag Bombo Mary Divine Grace Moreno Coelho para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Kag sa ito nga Bombo News Analysis, ang padala sa isa kamaukod nga tagpalamatis ang Bombo Radyo Bacolod, inagin basa ni Bombo Daniel Lecciones, may tigulo, planado nga telenovela. Nagpahayag na nga magaritiro sa politika. Tag hindi magsugot nga padalaganon ang bata niya. Apang gulpi lang nagbaylo ang huyop sang hangin. Mga pumuluyo nga nagapamati ang ulo nagalingin. Planado na ini nga telenovela. Agud to patalangon ang kontra sa politika. Apang hindi maayo ini nga estratehiya kaya ang mga Pilipinhon daw ginatunto lang nila. Karon balantaya naman ang matabo nga substitution. Kamay dako naman nga mga pagkambyo tungod sang ila ambisyon. Ining mga kandidato nga ginimo lang paon-paon daw tawo-tawo sa mais nga naga dulupahon. Ginahimo lang sila nga sulugoon kay may plano na gali kung sino ang ila papungkuon. Initani nga eleksyon, masyado ini ka bilidhon. Magapili kita sang kandidato nga magapadalagan sang aton nga nasyon. Gani aton sila sang maayo pilion suno sa ila kwalifikasyon. Kandidato nga wala bahid sang korupsyon, sincero magserbisyo sa mga Pilipinhon. Agud tong aton nasyon sang Dios pagkamayuhon. Ang ini panuna-una pananawa naging padala ni Leo Seralbo sa Granville Subdivision, Barangay Mansilingan, Bacolod City.
Sa mga tagpalamati sang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Morning Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Nakahibalo-bala kamo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaron sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tubtob 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduhaduaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon nilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan na natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radyo Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sa Bombo Radyo, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipan sang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa tunga religious, spiritual practices. Magun sini, yari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may ara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira nakaibalo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus.
Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antislimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Tataguyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! 4 minutos ang nabilin antes ang alas 7 sa aga. Welcome diri sa bagapangalagad sang Bombo Report Second Edition adlaw sang Lunes, petsa 15 sa bulan sang Nobyembre sa mga tig 2021. Ikatatlong adlaw sang Lunes, ka-11 ng bulan sa mga year 2021. Sa mga aga mangin kaupod si Bombo Erlin Bayonita. Upda na kita asala sa siyate ang atak na sa mga aga. Tugdarong sa inyo sa dugang mga balita lokal. Mga nabalaga sa atong mga police station sa diri sa maya syudad sang Bacolod. Kalagip na sa maya probinsya sang Negros Occidental. Siyempre, pagabantayan naton sa mga national news kag sa mga hitabo sa luwas sang pungsod Banwa. Subong ng adlaw ang ulihing or subong ng Lunes ang last day sang pag-withdraw sang mga kandidato o kung sa mga aspirants sa Bidra Banwa sa ilang certificate of candidacy o kung ang paggabutang sang substitute para diri sa mga kandidato nga nag-withdraw. Although ang tiban na sa mga kandidato nga nag-withdraw, di wala naman lang nagabutang sang substitute ang ilang political party. Kaya pwede ka man lang makabutang sang substitute Banwa kung mayara sang political party ang ining aspirant nga nag-withdraw but kung ikaw nagpadalagan bilang independent candidate, hindi pwede ang substitution. Di ba mga ginabantayan nagkata subong ang Lunes kay may dugang pang mga buzzer beaters. Nga mga ginalauman nato na subong sining Lunes, ilabi na nga nagpahayag man ang Presidential Communications Operations Office sa nga nagligad ng Sabado nga mag-file subong ang Nobyembre 15 sa nga Certificate of Candidacy si President Rodrigo Duterte bilang Vice Presidente. Pero timadayon na gimana balang paggatobangay nila sa nga bata nga si Mayor Sara Duterte kaya kung napambalon ang presidente, hindi siya kontento, hindi siya konforme sa pagpadalaga ni Mayor Sara Duterte sang Vice Presidente lamang. Kaya para sa iya, di mas mataas sa ganit dari ko ni kumparar bala sa resulta sang ining survey ang rating ni Mayor Sara Duterte. Kung ipanggit Banwa sa kaya former Senador Bongbong Marcos, di ang panindugan sang presidente, wala man sila nag-istoryanay sang iyang bata nga alkalde sang syudad sang Davao, antas siya Banwa nag-file sang certificate of candidacy sang nagligad ng Sabado, pinaagi diri sa substitution bilang Vice Presidente. Galing kay damo nagpangyampin no kag hindi magpati. Ang araw-araw pang mag-amay ka mo, wala gid sang pag-istoryahanay. Antes diri ang filing sang certificate of candidacy ni Mayor Sara Duterte. Tiginabantayan man nato na kung may bana pang mga aspirants nga mag-withdraw subong siniyang Nobyembre 15. Kaya tiyamo ni ang ginabantayan, hindi lamang sa may national posts Banwa, bata sa mga local positions. Ang ining subong nga Nobyembre 15,
Base may iba na pabalang nga mga nag-file naman sa kandidatura sa pagka-senador o kung pagka-presidente man o kung vice-presidente nga magdesisyon o kung desisyonan naman nga daan nga subong gidyang adlaw Nobyembre 15 ang withdrawal. Istoryanta na karon dugang sa Bombo Hanay Big Time. Yari na ang Bombo Network News. Best radio newscast at Metro Manila goes to Bombo News, DWSL, Star FM, Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang umaga Pilipinas! Anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Morning Edition, ika-15 sa buwan ng Nobyembre 2021 sa ulo ng ating mga balita. Officials ng Parmali na magkapatid na Dargani hawak na hunang Senate Sergeant at Arms matapos magtangkang tumakas sa ating bansa. Sa COP26 naman, mga environmentalist hati ang reaksyon sa kinahinatnan ng Climate Change Summit doon sa Scotland. Sa balitang politika, si Pangulong Duterte at kakaretiro lamang na si dating PNP Chief Guillermo Eleazar inaabangan na ho doon sa Commission on Elections sa huling araw ng filing ng substitution para sa kanilang pagtakbo sa 2022 elections. At si Pangulong Duterte ipapahayag ngayong araw kung bakit hindi niya sinusuportahan sina Marcos at Pacquiao. Sa ating balita naman sa mga lalawigan, may 15 kabahayan ang winasak daw ng buhawi dyan sa North Cotabato. Samantala, 5 magkapatid naman nasawi sa landslide sa Iligan City kasama ang isang sanggol. Sa balitang palakasan, rugby team ng bansa nasa Dubai na para sa international tournament. Bago sa detalye, kami ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Dennis Hamito at ngayon sa ating mga detalye. Nasa kustudiya na ng Senate Sergeant at Arms ang Parmali executives na sina Mohit at Twinkle Dargani. Ang dalawa ay naaresto matapos na magtago sa lungsod ng Davao at magugunita mga kabombo na nakontempt ng Senado ang magkapatid na Dargani dahil nga hindi sila nagsumiti ng mga kinakailangan dokumento na paulit-ulit na hinihingi ng Blue Ribbon Panel. Naglabas na rin ng arrest order ang Office of Sergeant at Arms o itong tanggapan ng Senado at inibinigay sa Sergeant at Arms laban nga sa naturang mga opisyal ng Parmali, gayon din kay dating Budget Undersecretary Lloyd Christopher Lau na hindi sumisipot sa mga pagdinig. Nauna nang inimbestigahan ng Senate Blue Ribbon Committee ang Parmali Pharmaceutical Corporation at PSDBM sa bilyong halaga ng medical supplies ng gobyerno sa paglaban sa COVID-19. Mamaya, kaugnay sinasabing balita, kukuha tayo ng update dahil ang magkapatid pala na si Twinkle at Mohit Dargani plano sanang tumakas papuntang Malaysia. Alamin natin mamaya yan sa report ng Bombo Radio Davao. At antabay din tayo, Bombo Jane, mga kabombo, mga ka-Star Nation, kaugnay dun sa mga update naman sa COP26, Dahil very interesting na itong pagtatapos, nagkaroon pa ito, Bombo Jane, ng mga extension. At mamaya may makakausap tayo, paubayan natin sa mga eksperto itong tungkol dito sa mga update pa rin kaugnay sa nangyaring pagpupulong. Ito yung tinatawag na Climate Change Summit. Diyan ho ito sa Scotland. At mapalad ho tayo sa pagkakataong ito ay kukuha na tayo ng mga update hinggil dyan, Bombo Jane. Alright, sa mga oras na ito, Bombo Dennis, nasa kabilang linya na ang ating makapanayam ngayong araw kaugnay ito sa pagtatapos ng COP26 update kung saan ating makakasama si Attorney Liza Osorio of Oceana. The COP26 or 2021 United Nations Climate Change Conference Update. Okay, Bombo Jane, pabati na natin sa Bombo Radio Philippines. We're nationwide and worldwide. Welcome to the program, Attorney Liza Osorio from the legal team of Oceana. At sila ho yung nakatutok din dito sa mga development kaugnay dun sa
Climate Change Summit at iba pang mga aktibidad may kinalaman sa environment. Magandang umaga po sa inyo, Attorney Lisa. Magandang umaga. Po, si Bombo Dennis po ito, together with me, si Bombo Jane Buna. Okay, Attorney Lisa, nagtapos na po itong COP26 sa Scotland. Satisfied ho ba kayo dun sa kinahinatnan nito, Attorney Lisa? Hindi masyado kasi mukhang hindi nila na-attain yung gusto nating mangyari. Sana na mag-cut down sa greenhouse gas emissions ng 1.5 degrees in the next 10 years kasi mukhang medyo soft ang mga agreements na pag-agrihan nila doon. Yung final version ng agreement na Glasgow Agreement or Pact, Climate Pact ay medyo hindi siya masyadong mahigpit na sa mga, especially sa mga commitments na kailangan ibaba ang ating mga greenhouse gas emissions para hindi tayo lalampas ng 1.5 degrees centigrade. Okay, with your indulgence, Attorney Lisa, may katanungan din ho ang aking katandem dito, si Bombo Jane Buna. Bombo Jane, go ahead. Alright, Attorney Lisa, itong COP26 sinalihan ng maraming mga partisipante sa buong mundo. May kapangyarihan po ba ang UN o iba pang international body na singilin ang mga bansa kung sakaling hindi tumupad sa commitment? May parusa ba dito, Attorney? Mukhang walang masyado kasi yung ang mga countries lang, kailangan sila mag-announce ng kanilang nationally determined contributions or NDCs. And kailangan nila to i-agree sa kanilang mga bansa tapos isumite nito nila sa United Nations. Ang pag-agree nila is talagang medyo required. Kailangan magsumite na ngayon sila ng every year, annually, as compared to before, which was every 5 years. So, I think ang kanilang magiging consequences lang is pag hindi sila mag-submit at hindi sila tumupad sa kanilang NDC, ay lalo na sa mga developing countries, hindi nila makakamit yung mga finance flows or financial na assistance, lalo't lalo na sa mga may hirap na mga bansa. So kailangan din for adaptation kasi itong mga funds na ito, kasi yung mga developed or poor countries or developing countries, sila yung pinaka-vulnerable sa epekto ng climate change. And so kailangan din nila mag-adapt ng mas mabilisan para hindi sila maapektuhan sa mga impacts ng climate change. Ang mga developed countries, kailangan din magbibigay ng financial assistance. So, ganun yung nangyayari po. Pero yun nga, ang mahirap sa nangyari sa Glasgow ay yung loss and damage siya na mas maganda sana yon na medyo ma-agreean yon. Pero kasi yung loss and damage mechanism, yung mga rich countries magbabayad sa mga cost ng kanilang emissions that they have caused to the global south. Pero yun nga, hindi masyadong mahigpit yung napag-agreean, medyo mag-dialogue kasi alam naman natin na hindi pa nila na kahit committed nila before yung $100 billion na facility na, pero hindi nila masyadong nabigay yon. So yun ang kailangan natin siguro tutukan at we continue to fight para yung kasi yung loss and damage always nire-resist yun ng mga mayayaman ng mga countries, pero yung mga developing countries like us, kailangan din i-continue, i-pursue yun para magkakaroon tayo ng yung mekanismo kung merong mga epekto, mga epekto ng climate change sa ating bansa. Okay. Bilang tayo ho, pangunahin talagang tinatamaan itong mga malalaking bagyo, mga kung ano-ano pang sakuna, mga baha kahit panahon ng tag-init, binabaha po ang ilang parte ng Pilipinas. At katunayan ngayon, may mga balita ho kami galing sa mga himpilan namin dyan sa Mindanao, may mga baha-baha, may buhawi o tumatama. Meron ba tayong natatanggap na kompensasyon o tulong man lang na automatic dito dahil sa issue ng climate change, Attorney Lisa?
Hindi po siya tulong. Meron na nag-commit mga bansa. And I think ang pinakamataas na may commitment is yung France, yung Japan. Pero like Japan, yung tulong nila is in the form of loans pa rin. So pinapahiram pa rin tayo kesa yung talagang grants na para gamitin natin for adaptation, para yung nga sabi mo may baha sa Mindanao or medyo nasisira na yung crops natin dahil sa tag-init. Hindi na natin na attain yung siguro yung gusto nating food security kasi yung agricultural production natin naapektuhan na rin sa pag-iiba-iba ng klima. Sana meron nga tayong direct grants or tulong tulad ng sabi mo, Bombo Dennis. Pero yun nga, minsan loan lang ang nabibigay sa atin. Yun ho yung malungkot na parte. O sige, kami ho'y nakaabang pa kung sakasakali baka may mga pahabol pang magagandang balita mula ho dito sa Climate Change Summit. Although ito'y nagtapos na, pero yung pagtupad na lang ang atin hong inaasahan, Attorney Lisa. Maraming salamat po sa inyong panahon na ibinigay po sa Bombo Radio ngayong umaga. Maraming salamat, Bombo Dennis at Bombo Jane. Kami naman sa Oceana ay patuloy na nagtatrabaho upang matupad ang mga polisiya sa bansa. So may mga international agreements na ganito. Pwede rin natin tutukan pero ang mas maganda is at the national level makakatutok tayo sa pagpapalit ng mga polisiya para ma-implement ito. So maraming salamat sa inyo. Okay, sige. Maraming salamat po, Attorney Lisa Osorio. Si Attorney Lisa po, mga kabombo, ay from Oceana. Okay, tuloy-tuloy na tayo mga kabombo sa atin pang mga balitaan. At kanina naibalita ho natin yung tungkol dun sa pagtangka ng magkapatid na Dargani. Ito ho yung mga opisyal ng Parmali na nagtangka ho na makaalis ng bansa. Alamin ho natin direktamente mula dyan sa Davao City, ang Bombo Radio Davao may pag-uulat. Bombo Dennis, agad nga na kinustodiya ng otoridad yung magkapatid at Pharmaceutical Corporation's executives na sina Mohit at Twinkle Dargani matapos na plano itong ng mga ito na tumakas papuntang Malaysia, particular na papuntang Kuala Lumpur. Bombo Dennis, una nito ay ipinatupad nga ng Senate enforcers sa pangunguna ni Sergeant at Arms Rene Samonte yung warrant of arrest sa magkapatid habang nasa Davao International Airport kagabi. Ang mga ito ay pasakay na sana ng chartered plane. Agad na dinala ang magkapatid Bombo Dennis sa Senate Detention Center dyan nga sa Pasay City sa Maynila. Kung malala, Bombo Dennis, inilabas ang warrant of arrest o arrest warrant sa magkapatid na Darganis matapos nga na pareho itong ma-cite in contempt ng mga senador dahil sa hindi pagsumite ng mga dokumento na may kaugnayan nga sa transaksyon ng gobyerno sa pagbili ng mga medical supplies na panlaban naman sa COVID-19 pandemic kung saan nasa bilyon ang mga halaga nito. Makailang beses na minamanmanan ng otoridad, Bombo Dennis, ang bahay nga ng magkapatid matapos itong magtago hanggang sa mahuli nga ito sa ikinasang operasyon kagabi. Maliban sa dalawa, una na rin na napalabas ng arrest warrant o arrest order ang Office of the Sergeant at Arms ng Senado laban naman sa dating Budget Undersecretary na si Christopher Lloyd Lawas. Ano Bombo Dennis? Okay, Bombo Eman, ang tanong ko lamang ay kailan kaya yan maihahatid dito sa Senado, Bombo Eman, at may proseso din ba na ginawa nung habang sila nandiyan sa Davao? Sumailalim ba sila sa medical check-up o ano pa man bago inaresto ng mga otoridad, Bombo Eman? Actually, Bombo Dennis, kinustodiya lang sila muna, Bombo Dennis, no? Agad daw silang sa huling impormasyon, Bombo Dennis, ay agad daw silang dinala dyan sa Pasig City sa Maynila. At pwedeng ipresenta siguro ito, Bombo Dennis, kung isasagawa na yung dagdag pa na pagdinig sa Senado, may kaugnayan pa rin sa maanumalyang transaksyon ng magkapatid, Bombo Dennis, sa family. Of course, nandyan yung proseso, Bombo Dennis, yung pag-check up sa kanila, sumailalim sila sa check up at saka bago ito dinala dyan sa Maynila, Bombo Dennis. Okay, sige. At siguro yung iba pang pinaghahanap, lalo't talagang pati yung itong si dating presidential advisor
on Economic Affairs, Michael Yang, ay nitong nakalipas sa mga araw, nandyan. So siguro, antabay pa tayo sa mga development dito sa issue ng Parmali, Bombo Eman. Pero maiba lamang ako, nagkaroon ng malalaking development sa issue ng politika dito sa inyong alkalde, si Mayor Sara Duterte Carpio. Kumusta naman yung naging reaksyon na ngayon dyan ng mga supporters nila after that kind of development, Bombo Eman? Actually, Bombo Dennis, yung mga supporters ni Mayor Inday ay masaya naman sa kanyang desisyon. Kung ano man daw yung magiging desisyon ni Mayor Inday, Bombo Dennis, ay susuportahan nila ito. Actually, Bombo Dennis, marami yung nagpahayag na suportado nila yung BBM Mayor Inday Sara tandem. Yung pagtakbo nga ni Mayor o sabi ni Mayor na tatakbo siya ng pagka-vice presidente ay nagpahayag naman ng maraming suporta dito, Bobo Dennis, yung kanyang mga supporters. At yung kahapon nga, Bobo Dennis, ay nagpahayag na nga si Mayor Inday kung bakit niya napili yung pagka-vice presidente, Bobo Dennis. Pero wag natin kakalimutan yung kanyang tatay na si Pangulong Rodrigo Duterte magpa-file din ng kanyang kandidatura mamaya together with standard bearer na si Senator Bongo. Parehong galing din dyan, Bombo Eman. Oo nga, Bombo Dennis, yun yung aabangan mamaya kung ano ba yung magiging development nga sa naunang pahayag ni Pangulong Duterte na ito daw ay tatakbo ng pagka-vice presidente at makakaharap umano niya if ever man yung kanyang anak na si Mayor Inday. Pero titingnan muna natin, Bobo Dennis, kung ano yung magiging development mamaya hanggang sa magsasara. Abang-abang muna tayo, Bobo Dennis. Yung mga Dabawenyos nga ay medyo nag-question na rin kung paano magkaharap yung mag-ama. Actually, Bombo Dennis, may grupo rin dito na supporters ni Mayor Inday na hindi pa sila makapagpahayag, Bombo Dennis, kung sino yung susuportahan nila if ever naman natatakbo si Pangulong Duterte at sa pagka-vice presidente. So, hindi sila makapag-desisyon kung sinong iboboto ba, si Mayor ba or yung kanyang ama if ever na maglalaban sila, Bombo Dennis. Sige, kukuha pa kami ng mga update dyan mula sa inyong panig dahil nga talagang parehong galing dyan sa Davao din itong posibleng magkaharap sa vice presidential race. Well, meron pang ibang mga kandidato naman na antabayanan din natin. Maraming salamat, Bombo Eman. Ingat kayo dyan. Live mula dito sa Bombo Radio Davao, Bombo Eman de la Peñas. Para sa Basta Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Mga kabombo, mga ka-Star Nation, talaga naman, mainit itong mga pangyayari na ito, no? Pero iba talaga yung panahon ngayon. O baka akala nyo, politika lang yung mainit. Hindi ho, mainit din yung panahon. Lalo na dito sa Kalakang, Maynila, no? Matindi yung init, baka bigla mamayang hapon, uulan naman ng medyo malakas. Nako, kung wala kang panangga sa ulan, lagot ka, no? Kaya mabuti na lang, merong Immunomax food supplement. Ang Immunomax ay gawa sa CM Glucan na nagmula yan sa Switzerland. Ito ay available in capsules for adults at syrup for kids. Meron din itong 40 variant mula rito sa amin o kahit nasaan ka pa. Magandang balita talaga itong dala ng Immunomax. Mahalagang paalala, ang Immunomax ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, tusad pa tayo ay dagdagan pa natin yung ating mga panayam sa umagang ito dahil kapiling natin ang convener ng Kontradaya, si Professor Danilo Araw. Siya ay Associate Professor at dyan ito sa Department of Journalism, College of Mass Communication, University of the Philippines, dyan sa Diliman, Quezon City. Magandang umaga po sa inyo, Professor Araw. Welcome to the program. Si Bombo Dennis po ito. Together with me, si Bombo Jane Buna. Good morning, sir. Magandang umaga po sa inyo at sa lahat po ng mga tagapakinig po ng Bombo Radio. Magandang umaga. Okay. Marami po yung nagulat. Katulad ng mga binalita namin kanina, yung mga development, doon sa nakalipas ng mga araw, siguro naman, may mga narinig na din kayo na mga update niyan. Ano? Yung dating tumatanggi sa pagtakbo, bigla nag-file ng kandidatura at yung nakapag-file na ay nag-iba naman ng kanyang kinabibilangang partido at tumakbo rin sa ibang posisyon. Bilang convener ng Kontradaya, may nakikita ba kayong isyung legal sa mga bagay na ito, Professor Araw? Hindi naman po ito usapin ng legalidad kundi ng propriety at saka yung ethics ng mga ganitong klaseng aksyon.
Ang napapatunayan lang po ng ganitong klaseng mga desisyon ng mga politiko at ng mga political na partido, talagang bulok na bulok talaga yung ating sistema ng eleksyon at ng politika kasi hindi malinaw yung ideological na paninindigan, kahit nga political na paninindigan, hindi malinaw at lahat ay nasa usapin na lang ng personalidad. Kaya napaka-convenient para sa isang kandidato na mag-withdraw sa isang posisyon, tapos isa-substitute naman siya para sa isa pang posisyon, pero iba naman yung partido. Kaya ito yung sinasabi nating manifestasyon ng tinatawag na personality politics, bukod pa dun sa elite politics at yung money politics na siyang pangunahing katangian ng eleksyon kahit noong manual system pa ito. Kasi alam naman natin nagsimula yung automated election system noong 2010. Pero ever since, yung karakter po ng ating eleksyon, mapa-manual man yan o automated, ganyan na po talaga. With your indulgence, Professor Araw, may katanungan din ho ang aking katandem si Bombo Jane Buna. Bombo Jane, please come in. All right, once again, good morning po, Professor. Yeah, maganda umaga po sa iyo, Jane. Sa parte ko naman po, may paraan po ba para maalis ang substitution sa filing ng mga kandidato o kailangan pang gumawa ng batas para dito, Professor? Doon sa usapin ng involuntary substitution, syempre natural naman po ito kung ang involuntary ay nangangahulugan ng pagkamatay ng kandidato o kaya yung kanyang disqualification as decided by the COMELEC. Halimbawa, sa usapin ng age requirement. So, kailangan po yung tinatawag nating involuntary na withdrawal and involuntary substitution. And in the process, magkakaroon ng substitution. Pero yung usapin ng voluntary withdrawal, yun po, pwedeng kailangang mas maging stricto yung ating batas. Pero sa aking palagay, ang COMELEC, it should have enough quasi-judicial independence para ma-determine kung ano nga ba ibig sabihin ng bona fide candidate. Kasi kapag ikaw hindi seryoso sa iyong kandidatura, may powers naman yung COMELEC para tanggalin yung iyong candidacy or i-withdraw yung iyong candidacy. Kailangan lang mas magkaroon ng enough political will yung COMELEC para sabihin na batay sa mga pahayag dito sa media, kasi these are public pronouncements kailangang matanggalan siya ng karapatan na tumakbo kasi nga hindi siya seryoso. May mga ganong kumbaga parang in the process that becomes de facto involuntary withdrawal kasi meron ng political will sana on the part of COMELEC to make sure na nafi-filter out talaga yung mga hindi seryosong kandidato. Bahagi dapat na mga hindi seryoso ay yung mga tao na umaamin na sila ay napag-utusan lang at sila ay quote-unquote placeholders lang ng mga mas nais na tumakbo as decided by their party. Kaya it all boils down to the COMELEC having enough political will to do so. Okay, Professor, kontento ho ba kayo sa nagpapatuloy na election preparation? Kasi at the same time, may mga ginagawa rin naman yung COMELEC maliban dito ho sa filing ng COC. Talagang nung weekend, hindi ho ine-expect na ganun ang magiging sitwasyon. Nasusunod pa kaya yung calendar of activities para sa 2022 elections despite nitong mga adjustment na kanila kong ginagawa, lalo na dun sa voters registration, Professor? Let us address that last point first. Yung usapin ng voter registration, talagang panawagan na namin talaga yung extension nito. At buti na lang sa pamamagitan ng public pressure, nagkaroon ng kaunting extension noong Oktubre. Gusto sana namin hanggang Enero kasi under the law, nasa 120 days naman before election day yung allowed na proseso ng rehistrasyon. Sa usapin ng kalendaryo, nasusunod naman yung iba pang aspeto, nandyan yung source code review. Bagamat ang hinahanap namin sana ay yung genuine source code review na hindi proprietary software yung gagamitin. Kaya nga may malaking problema dun sa pagpasok ng Smartmatic
sa kasalukuyang election cycle kasi yung problema noong 2010 nariyan pa rin. Magpahanggang ngayon, merong foreign intervention pa rin sa ating halalan. Kumbaga kung schedule ang pag-uusapan, yung technical na aspektong yon ay naroon naman. Kaya lang maraming samot-saring mga issue na kailangang himayin dito. So syempre alam naman natin yung kontrobersya ng F2 Logistics Philippines. Mahirap na mapagtanto na ang mga ngasiwa ng warehousing, delivery and storage ay kumpanya na pag-aari ng isang major contributor ng incumbent president. Tapos yung COMELEC, magiging 100% Duterte appointees na talaga yung commissioner by February 2022 kapag nag-expire na yung termino ni Commissioner Rowena Guanzon na nag-iisang Aquino appointee. So kumbaga yun yung mas tinututukan ng kontradaya more than the technical aspect of the schedule of activities of COMELEC. Sige, makikibalita na lamang ho kami kung may mga panibagong development. Lalo na ho pare-pareho tayong nakabantay ho dito sa magaganap na 2022 elections. Teka, may pahabol yata ang tanong. Bombo J, may pahabol kang tanong? Gusto ko lang ipahabol tong tanong, Professor, no? Possible po ba ang tinatawag na only substitution? For example po, mag-withdraw si Mayor Sara at si Senator Bongo, substitute for each other. Possible po ba siya, Professor? Lahat ay posible, lalo na yung COMELEC ay walang enough political will para i-call out yung tinatawag nating mockery and abuse of the process. Kumbaga, yan yung problema sa COMELEC sa kasalukuyan kasi masyadong tali sa legal na teknikalidad. Kung ikaw mag-engage sa isang public shaming campaign, hindi naman kailangang legal technicality ang usapin ng quote-unquote nuisance candidate. Kaya nga ngayong araw na ito talagang magiging magulo yung proseso kasi doon lang natin malalaman kung sino nga ba talaga ang tatakbo o hindi. Bagamat ang panawagan natin sa mamamayan ay maghanda, magbantay at kumilos pa rin mula ngayon hanggang araw ng halalan. Kasi yung mga substitutions and withdrawal, mangyayari pa rin yan even on election day. Bagamat mas nuanced na yung withdrawal, pero yung substitutions merong merong posibilidad pa rin ng ng certain maneuvering. Bagamat pinal na yung nakasulat sa balota, ulitin natin, nandyan pa rin yung posibilidad ng withdrawal and substitution. Okay, sige. Maraming salamat po, Professor Araw, sa mga ibinahagi po ninyong impormasyon sa ating mga taga-subaybay sa umagang ito para sa Bombo Radio Philippines. Good morning, Professor. Yan, maraming salamat at mabuhay po tayong lahat. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, natin hong nakausap si Professor Danilo Araw ng Kontradaya at siya rin ho ay UP professor. Nakatuon din ho ang atensyon dito sa mga development na ito sa nagpapatuloy na paghahanda para sa 2022 elections. Kuha muna tayo ng update mula dyan sa punong tanggapan ng COMELEC, mga kabombo. Makikibalita tayo dahil may mga magpa-file pala ng kandidatura, hahabol sa schedule. Okay, si Bombo Jane. Bombo Jane, sino ang tatawagin natin dyan, Bombo Jane? Oo, si Pangulong Duterte at ang kareretero si dating PNP Chief Guillermo Elazar inaabangan sa huling araw ng filing o ang substitution ng COC ngayong araw, Bombo Danis. May live report si Bombo Gerald Ule. Yes, Bombo Jane, Bombo Dennis, kanina lang ay may dumating na dito na mga kandidato na magwi-withdraw or mag-substitute para pa rin dito sa huling araw na yan ng withdrawal or itong pag-substitute dito pa rin sa mga tatakbo sa halalan. So ngayong araw, nanindigan itong Commission on Elections na hanggang alas 5 na lamang ng hapon itong huling oras ng pag-file ng mga COC, yung pag-withdraw at yung pag-substitute. So inaabangan ngayon kung darating itong Pangulong Rodrigo Duterte para mag-file ng kanyang candidacy para pa rin dito sa pagka-Vice President
At nakalap din natin na balita kanina yung pag-file nitong kariretiro si General Guillermo Eleazar, itong dating PNP chief na sinasabing alas 10 mamaya ay mag-file ng kanyang COC or yung kanyang kandidatura dito pa rin sa Commission on Elections. Ngayong umaga, kanina pagdating natin dito, Bombo Dennis, Bombo Jane, ay nandito na yung mga supporters ni Mayor Inday Sara at maging ni Pangulong Rodrigo Duterte. Naka-green sila ng damit at yung kanilang mga tarpaulin, gusto talaga nila yung si Mayor Inday Sara ay tatakbo bilang Pangulo ng ating bansa sa susunod na elections. Abangan natin ngayong araw dahil ito na yung huling araw ng filing at itong mga pagbawi ng kanilang mga COC dito pa rin sa main office ng Commission on Elections. Abangan natin yung mga personalidad na darating dito ngayong araw. So far sa ngayon ay maayos pa naman yung lagay ng trapiko dito, lalong-lalo na yung pagpapatupad ng seguridad dahil nagkalat dito yung mga PNP personnel na gagabay dito sa mga magfa-file or mag-withdraw ng kanilang kandidatura. Ganoon na rin dito sa mga magsa-substitute dito pa rin sa Commission on Elections dito sa Intramuros, Maynila. Bombo Dennis, Bombo Jane. Okay. Bombo Gerald, hindi ba sila nagbago ng security process o yung mga paghihigpit dyan? Dahil nung weekend, sabi nga nung nakausap natin dyan sa Comelec, naging parang Royal Rumble. Yung mula dun sa loob hanggang dyan sa may mismong labas na ng Comelec, Bombo Gerald. Actually, dito sa side lang natin, Bombo Dennis, meron dito yung PNP, yung gamit ng mga PNP dito, Bombo Dennis, yung mga panangga nila at yung mga pulis dito ay nakadeploy na rin para sa pag-control mamaya dito sa asahan nating pagbuhos ng mga pupunta dito, yung mga supporters ng mga kandidato, Bombo Dennis. At ihabol na natin, kapapasok lang dito na balita, Bombo Dennis, yung disqualification case ni dating Senator Bongbong Marcos. Tatalakayin pala yan sa November 26, alas 10 ng umaga. So sa second division yan, itong nasa ilalim ni na Commissioner Inting at Socorro Inting at Commissioner Antonio Co. So sa November 26 na tatalakayin yung disqualification case na ihinain dito pa rin sa Comelec, kaugnay pa rin sa disqualification case ng dating Senator Bombo Dennis, Bombo Jane. Okay, so ganun pa rin ang magiging direksyon dito sa mga darating na mga personality sa Bombo Gerald. Doon pa rin sa dating filing area. Wala namang binago dito after that situation nung Sabado, Bombo Gerald. So para at least guided yung mga pupunta dyan, Bombo Gerald. Yes, ganun pa rin, Bombo Dennis, mayroon pa rin area kung saan i-file nitong mga kandidato yung kanilang pag-atras or yung kanilang pag-substitute sa mga kandidato at malamang mas mahigpit ngayon, Bombo Dennis, dahil inaasahan na darating si Pangulong Rodrigo Duterte mamaya at yung iba pang personalidad. Last day ngayon, alam mo yung Pilipino, Bombo Dennis, mahilig sa last minute yan sa mga ganitong pagkakataon. Kaya asahan natin na mamaya ay bubuhos yung mga pupunta dito para na rin dito sa last day ng substitution at yung withdrawal ng mga certificate of candidacy, Bombo Dennis, Bombo Jane. Sana naman wala nang balyahan. Okay, with that, maraming salamat, Bombo Gerald. Sana lang. At live mula pa rin dito sa Commission on Elections sa Intramuros, Maynila, Bombo Gerald B. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Oras natin, 33 minuto na makalipas ang ikapito ng umaga. Mapalad ho tayo, kapiling naman natin sa ating linya ng komunikasyon ang chairperson ng Senate Committee on Women, Children and Family Relations, si Senator Risa Ontiveros. Pabati natin sa Bombo Radio Philippines, or nationwide and worldwide, si Bombo Dennis Hamito po ito. Together with me, si Bombo Jane Buna. Magandang umaga po, Madam Senator. Dennis at Bombo Jane, maayong buntag, maayong aga, marahay na aga po. Pagbati po sa lahat ng ating mga kababayan sa buong mundo at syempre dito sa Pilipinas. Okay, Senator Risa, nitong nakalipas na mga araw, nagsimula na ho itong budget deliberation para ho sa panig ng Senado, no? Kayo ho, napansin po namin, agresibo kayo para doon sa youth apprenticeship budget. Ano po ba yung nakikita niyong magiging impact
kung sakasakaling mapagbibigyan ng higit na pansin itong bahaging ito po ng budget natin, lalo na para dun sa mga kabataan. Naku, Bombo Dennis, malaki yung magiging impact quantitatively pa lang. Kasi grabe yung mga statistics. Kung noong July 2020 may 39,000 na mga kabataan natin, ibig sabihin mula edad 15 hanggang 24 ay hindi nag-aaral ni hindi rin nagtatrabaho. Mula dyan sa 39,000 na yon, nag-times 30. Naging 925,000 ngayong July 2021. Ngayon, kung sa halip ay mas mag-invest ang ating gobyerno dito sa mga youth apprenticeship programs, mas iiksi yung transition mula sa eskwelahan papunta doon sa trabaho. So, makakatulong ito na makabalik sa pag-aaral o makabalik sa pagtatrabaho yung ating mga working youth. May mga ongoing programs na dapat masuportahan tulad nitong Job Start Program, no? Para mabigyan ng tulong at pantawid trabaho para sa mga kabataan, mga anak natin na nagtatapos sa K-12. Ito po ay ang Job Start halimbawa ay nagbibigay din ng suportang pinansyal sa mga kumpanya na magsasanay ng ating mga underprivileged youth para magkaroon sila ng mga dagdag at partikular na skill set. At syempre, alam natin kahit pandemya o lalo na dahil pandemya, yung ating IT, BPO industry ay patuloy na umuunlad. Ito ay gumagamit ng mga makabagong teknolohiya at di hamak na yung ating mga kabataan ay mga tinatawag ng digital natives, mas kakayanin nilang mag-develop ng skill set para doon sa industriyang iyon makapagtrabaho pagtapos na sila sa pag-aaral. Okay, with your indulgence, Madam Senator, magtatanong din ho ang aking katandem dito, si Bombo Jane Buna. Bombo Jane. Good morning po, Madam Senator. Umaga po, Bombo Jane. Alright. Senator, kontento po ba kayo sa nagpapatuloy na vaccination para sa mga kabataan at sa kabuuang bakunahan na rin, Madam Senator? Well, sa kabuuang bakunahan, Bombo Jane, kailangan talaga na habang tumataas yung vaccine confidence ng ating mga kababayan at dapat pa itong pataasin ng Department of Health habang may capacity lalo na ang ating mga LGUs nagmo-mobilize ng mga vaccinators at umaayos kahit papaano yung ating supply na dito sa usapin ang pagbabakuna sa ating mga kabataan at ating mga bata basta po aprobado ng Food and Drug Administration o FDA dapat pong ipagpatuloy iyan. At matuto din po tayo sa mga naunang best practices natin dito sa ating bansa. Halimbawa, iyong National Immunization Base at saka Oplan-Alis Disease ng the late great Health Secretary Juan Flavier. Ito po ay pwedeng magmobilisa ng iba't ibang mga sektor, no? Mga volunteers, kayo pong sa media, mga civic organizations para pataasin sana natin, no? Mula sa average na 25% lamang nationwide, itaas natin ang ating vaccination coverage sa buong bansa, lalo na bago dumako ang panahon ng Pasko. Okay, maiba lamang ho ako. No? Itong tungkol naman dito sa no bakuna, no ayuda policy. Kayo ho, ano sa tingin po ninyo itong mga hakbang na ito ng DILG? Gusto natin mabakunahan yung mas marami. Pero kayo, anong masasabi niyo po hinggil dito? Sana po, Bombo Dennis, ay manindigan yung ating mga opisyal dun sa una ng sinabing prinsipyo na bagamat nagkakampanya tayong lahat na tayo ay magpabakuna, na may respetuhan hanggang sa huli sa desisyon ng bawat mamamayan kung magpapabakuna o hindi. At palagay ko nga dito sa pinag-uusapan nating pagpapataas ng vaccine confidence ng ating mga kababayan, basta't pinagkakatiwalaan yung nagbibigay ng impormasyon o encouragement, basta't ipinaliliwanag ng maayos yung lahat ng benepisyo sa pagpapabakuna, naniniwala ako, Bombo Dennis, na karamihan ng ating mga kababayan ay magpapabakuna nga. So hindi po ito usapin ng pagpataw ng mga kondisyon, hindi po ito usapin ng pag-discriminate sa pagitan ng non-vaccinated at vaccinated. Ito po ay usapin ng tamang pag-roll out ng vaccination program para mas marami ay
magpabakuna nga. Okay, Bombo Jane? Ang topiko naman, Madam Senator, naaresto na po ang magkapatid na Dargani sa Davao. Ano pong inaasahan ninyong magiging epekto nito sa Senate investigation? Naku, unang-una na, Bombo Jane, mabuhay ang Senate OSAA sa pamumuno ni General Samonte. At inaasahan ko na ang mabungang pag-intercept nila sa magkapatid na Dargani sa Davao, bago sila makasakay doon sa di umanong chartered flight mula pa sa Singapore, ay magiging bunga nito ay mas pwedeng umusad at maging mabunga din, mas may maibunyag na buong katotohanan sa kwentong Farmally kapag humarap na muli sa hearing ang magkapatid na Dargani. At hari nawa ay sumagot sila sa aming matagal nang nakabinding mga tanong sa kanila, lalo na tungkol dun sa cost of goods sold, para din maikuwenta talaga kung mayroon pa ba at magkano ang kanilang tax obligations, ang tax obligations ng Farmally, bukod pa dun sa tax obligations ng Shuzhou, yung tax obligations ng Farmally sa ating gobyerno. Okay, Madam Senator, napansin ho namin na nakatuon yung inyong political agenda sa healthy buhay at hanap buhay. Opo. Maaari po ba ninyong i-elaborate para sa kabatiran ng ating mga taga-subaybay kung bakit ito ho yung inyong napili? Well, Bombo Dennis, kung saang sulok yung ating mga kababayan at syempre basic need natin ng kalusugan, gusto ko talaga umabot yung healthy buhay at healthy hanap buhay sa bawat isa, lalo na ngayong panahon ng pandemya at panahon pa rin ng resesyon. Kaya tuloy-tuloy yung pagsulong ko ng mga batas pangkalusugan at mga batas din na susuporta sa ating mga mahihirap na pamilya at susuporta sa ating mga MSMEs na makaahon sa resesyon, maibalik sa kalusugan din ang ating ekonomiya, maibalik sa kalusugan din physically at economically ang kanilang mga tahanan o pamilya. At bahagi din doon yung umiikot ngayon na 3 Healthy Pinas Mobile Clinic sa Luzon, Visayas at Mindanao para sa tulong ng ating mga partner LGUs at mga partner civil society at private organizations on the ground makapaghatid po ng mga libreng non-COVID services sa ating mga kababayan tulad ng ECG, ultrasound, X-ray, at iba't ibang mga blood tests at syempre konsultasyon sa mga dagdag na medical professionals. So yan ang isinusulong ko mula pa nung nagtrabaho sa House, mula pa nung isinulong doon yung Cheaper Medicines Law at pagkatapos noon yung Reproductive Health Law at hanggang sa ngayon yung iba't ibang batas kaugnay ng Universal Healthcare Law at mga batas pang-suporta sa mga vulnerableng sektor natin, halimbawa na lang yung ating mga gig economy workers tulad ng ating mga food delivery riders. I see. Okay. Finally, Madam Senator, saan po ngayon ang aktibidad po ng inyong panig? Well, Bombo Dennis at Bombo Jane, maghapon nakatutok din ako sa ating mga budget plenary debates sa Senado. So ngayong araw halimbawa ay nakahanda ako mag-interpellate sa mga budget natin sa Department of Agriculture, at Department of the Environment and Natural Resources. Yung Agri, dahil nakita po natin kahit nung unang taon ng pandemic, siya lang ang nagpakita ng positive growth kahit kaunti, kahit papaano siya yung nagpapakita ng resilience. Kaya't yan ay dagdag patunay na yung ating sektor agrikultura at yung mga sektor ng mga Pilipino doon, magsasaka, mangingisda, katutubong Filipino, kababaihang nayon, ay dapat lang makakamit ng mas malaking budget sa papasok na taong 2022 para mula dito mas makausad tayo sa new and better normal. Mas healthy buhay sa mga sektor sa kanayunan at mas healthy na hanap buhay din para sa buong bansa na laang patuloy na ibigay ng ating sektor agrikultura. Okay, with that, maraming salamat po sa inyong panahon. Maraming salamat din po. Ingat po, stay healthy. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, atin hong nakapanayam si Senator Risa Ontiveros, ang chairperson ng Senate Committee on Women, Children and Family Relation dyan ho sa Senado, kaugnay ho ng mga paksa na ngayon ay pinag-uusapan pa rin dyan sa panig ho ng Senado.
Mga kabombo, mga ka-Star Nation, marami pa tayong balita sa ating pagpapatuloy. Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Yes, may Dunkin Coffee! May Dunkin Coffee! May Dunkin Coffee! May Dunkin Coffee! Ganyan ang Dunkin D Coffee Box! 4 cups agad of signature Dunkin hot or iced coffee, hot choco or hot choco java in one grab-and-go carton. Bukas, Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Para 4 cups agad, Dunkin D Coffee Box! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Ang mga alkalde sa Metro Manila tiniyak na pag-iigihan pa ang trabaho laban sa COVID-19 matapos na makatanggap ng pagkilala. May karagdagang detalye si Bombo Jovino Galang. Tiniyak ng mga alkalde sa Metro Manila na kanilang pag-iigihan ang kanilang trabaho lalo na sa paglaban sa COVID-19. Lahat kasi ng 17 alkalde sa Metro Manila ay nabigyan ng pagkilala ng Metropolitan Manila Development Authority o MMDA sa paglunsad ng bagong advokasya nila nitong nakaraang Sabado. Nakita kasi ng MMDA ang mga paghihirap ng mga iba't ibang LGU sa Metro Manila lalo na sa paglaban sa COVID-19 pandemic. Isa na dito ang malawakang vaccination efforts ng mga LGU para mapabilis na makuha ang mataas na bilang ng mga nababakunahan sa National Capital Region. Marami ring mga LGU ang mabilis na nakamit ang 100% na vaccination population at binuksan na nila ang kanilang slot hindi residente sa kanilang lugar. Aabot na kasi sa 91% ng eligible population ang naturukan ng COVID-19 vaccine sa Metro Manila at umaasa ang MMDA na pagdating ng Desyembre 12 ay makukuha ang 100.87% na vaccination rate. Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Jovino Galang, Basta Radyo, Bombo! 46 na minuto na makalipas ang ikapito ng umaga. Si Pangulong Rodrigo Duterte ay may mga aktibidad ho ngayong araw. Well, kasama na ho yung kanyang filing ng COC para sa pagka-Vice Presidente. At alamin na rin natin ang iba pang mga aktibidad dyan sa Palasyo Malacanang. Sa pagulat ni Bombo Raymond Tinasa. Bombo Dennis, Bombo Jane, ngayong araw nga ay inaasahan yung paghahain ni Pangulong Rodrigo Duterte ng kanyang kandidatura sa pagka-Vice Presidente para sa dating na May 22 elections or May 2022 elections. At mismo ang Pangulong Duterte kasi ang nag-anunsyo ng kanyang pagtakbo bilang Vice President matapos ang paghahain ni Senador Christopher Bongo ng kanyang pagkandidato o kandidatura sa pagka-presidente na. Una na nag-withdraw si Senador Go bilang Vice Presidential candidate ng PDP Laban at naghahain nga ng kanyang kandidatura sa pagka-presidente na. Ayon sa Pangulong Duterte, siya ay tatakbo na Vice Presidente at sinabi naman ni Secretary Martin Andanar na ngayong araw, Lunes, ay inaasahan na magpa-file itong si Pangulong Duterte na kanyang COC for Vice President. Deadline ng withdrawal at substitution para sa national at local election applicants. At kung sakali na itutuloy ng Pangulong Duterte ang kanyang paghahain ng Vice Presidential candidacy, ay makalaban niya ang kanyang anak na si Davao City Mayor Inday Sara Duterte na unang naghain ng kanyang COC for Vice President sa ilalim ng Lakas CMD. Maliban dyan, aasahan din natin yung formal na paghahain ni President Spokesman Harry Roque finally bilang senador ngayong araw at siya ay tatakbo sa ilalim ng partido ni dating Senador Miriam Defensor Santiago. Ito yung People's Reform Party o yung PRP. At alas 2 ng hapon yung advice sa atin na kanyang pagpunta sa COMELEC office sa Intramuros, Manila para maghain ng COC for Senator. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinasa nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Samantala ay kinagalak ng kampo ni dating Caloocan Congresswoman Mitch Kahayon Uy ang pag-absuelto sa kanya ng Sandigan Bayan mula ho ito doon sa graft charges kaugnay ng pork barrel scam. Naging unanimous ang anti-graft court justices sa kanilang desisyong i-absuelto itong si Kahayon Uy mula ho sa 2 counts of graft, isang bilang ng malversation of public funds at isang bilang
ng malversation through falsification of documents. Sinabi ni Kahayon Uy na ang desisyon ng Sandigan Bayan ay patunay na ang criminal prosecution laban sa kanya ay naging persecution lamang at nang nagdaan daw na administrasyon sa mga kilalang kaalyado ni dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo. Samantala, mga kabombo, mga Kastar Nation, abangan din ang ating mga update dyan sa Camp Crame dahil nagpalit na ng liderato. So alamin natin ano mga policy ng bagong pinuno ng pambansang pulisya kaugnay pa rin ng mga patakaran sa Philippine National Police mamaya-maya lamang. Sa atin muna mga political stories sa Bombo Jane, take it away. Panawagan ng mga supporters ang rason kaya napilitang maghain ng kandidatura sa pagka-vice presidente si Davao City Mayor Sara Duterte Carpio. Sinabi nito na maraming mga supporters ang umiyak nung simula ng filing of candidacy noong Oktubre 8 at hindi makatanggap ng kanyang konsensya. Dagdag pa ng presidential daughter na ang pagtakbo sa pagka-vice presidente ay isang oportunidad iyan para makapagsilbi o mapagbigyan ang mga supporters nito. Magugunitang ninumpa ang Davao City Mayor sa lakas CMD Party matapos na magbitiw sa partido nitong hukbong ng pagbabago at tuluyang naghain ng kandidatura sa pagka-vice presidente. Pakinggan natin si Davao City Mayor Sara Duterte Carpio. Nagdesisyon na ako na huwag tumakbong pagkapangulo ng Pilipinas. Subalit, wala pa ring humpay ang inyong mga panawagan kahit na pagkalipas ng 8 ng Oktubre. I have thousands of supporters who cried last October 8, and I cannot find it in my heart to make them cry again on November 15. After the deadline, the offer to run for Vice President became an opportunity to meet you halfway. It's a path that would allow me to heed your call to serve our country and make me a stronger person and public servant in the years that lie ahead. I am here to answer your call. I appeal to all supporters to stay calm. The problems of PDP are their own. Let them resolve the issues within their party. This is all politics, and this will not matter in the years to come, or even now, when we need to focus on this country's recovery and the people's welfare. So let us be circumspect and stay the course, focused on forging relationships to unite for the good of our country. As we settle down for a peaceful Sunday, let us reflect on the words from Brahma Kumaris. The drama of life consists of elements of both destiny and freedom of choice. Mahal ko po kayo. Mahalin natin ang Pilipinas. Syukran. Inyong napakinggan na si Davao City Mayor Sara Duterte Carpio. Kung muna tayo, Bombo Jane, ang update mula dyan sa Camp Crame. Anong mga plano dyan? Magkakaroon pa ba ng mga panibagong rigo doon sa hanay ng pulisya? Bombo Annalise Soberano, please come in. Pinangunahan ngayong umaga ni PNP Chief Lieutenant General Jonardo Carlos ang kanyang unang flag raising ceremony dito sa Camp Crame. Kinumpirma din ni General Carlos na may rigodon o balasahan na ipapatupad sa kanilang hanay. Ayon kay Chief PNP, magsasagawa sila ng assessment sa performance ng bawat opisyal na siyang magiging basehan sa ipatutupad na balasahan. Sinimulan ang rigodon sa designasyon ni Major General Rodel Sermonia bilang the Chief Directorial Staff na dating pwesto ni Carlos. Ang pumalit sa pwesto ni Sermonia ay si Brigadier General Val de Leon na itinalaga bilang Director ng Directorate for Operations mula sa Civil Security Group. Mananatili naman sa kanilang pwesto sina Lieutenant General Joselito Veracruz, ang Deputy Chief Administration, at Lieutenant General Ephraim Dixon, ang Deputy Chief for Operation. Kahapon, November 14, naglabas ng direktiba si PNP Chief Carlos kung saan 10 opisyal ang kabilang sa balasahan. Ang assumption of office ng mga nasabing opisyal sa rigodon ay epektibo ngayong araw, November 15, 2021.
Si Police Brigadier General Romel Francisco Marbil ang itinalagang bagong director ng PNP Highway Patrol Group. Si Brigadier General Gregory Bonagbal naman ay itinalaga bilang Deputy Regional Director for Administration ng Calabarzon mula sa Highway Patrol Group. Si Brigadier General Arthur Cabalona itinalagang Deputy Director for Controllership. Ito ang ikalawang batch ng balasahan na ipinatupad ng bagong PNP Chief. Pakinggan natin si newly installed PNP Chief, Lieutenant General Leonardo Carlos. Mababakante, so we will fill up that position at meron din po kasi after the assessment or the command conference, titingnan po natin yung performance. Ang kagandahan ang ano namin dito, kasi ako nilagay din po ako ng servidor sa Committee of Three. So we will continue the assessment. Samantala, tiniyak naman ni PNP Chief Carlos na walang magiging problema sa pagtatrabaho niya sa kanyang dalawang senior officers na sina Lieutenant General Vera Cruz at Lieutenant General Dixon na pawang mga miyembro ng PMA Class 1987. Si Carlos kasi ay miyembro ng PMA Class 1988. Sinabi ni PNP Chief na kausap na niya ang kanyang dalawang senior at hiniling sa mga ito ang kanilang suporta sa kanyang liderato. Pakinggan natin muli si PNP Chief Lieutenant General Leonardo Carlos. Nag-meet ako kanina sa command group and I asked her the same na rin po yung hindi naman po bago dahil palaki din ako ni Sir Dixon at company, battalion mate ko po si Sir Vera Cruz. Si PNP Chief Lieutenant General Leonardo Carlos. Live mula dito sa Campo Crame, Bombo Anali, Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Bombo Sports News! Nasa Dubai na ang rugby team ng Pilipinas na Philippine Volcanoes bilang paghahanda po yan sa International Rugby Sevens events. Ito na ang unang sabak ng kupunan mula noong 2019 Southeast Asian Games. Dahil nga sa COVID-19 pandemic, kapwa kasi kwalipikado ang men's at women's rugby team ng ating bansa para sa 2021 Asia 7 Series. Mula pa kasi noong 2017 ay naging matindi na ang pamamayagpag ng men's rugby team hanggang nagpatuloy din ang karera ng women's rugby team at nakapagtala ng gold medal sa Asia Trophy Series noon pong nasabing taon. Ang naturang torneo ay magiging world qualifiers kung saan ang dalawang top teams ay makakatiyak na makakapaglahok sa Rugby World Cup 2022 na gaganapin naman huyan sa South Africa. Una nang nakasabak itong men's rugby team ng bansa sa Rugby World Cup noon pong 2013 at ginanap ito sa bansang Russia. Mayroong napiling 24 na atleta ang ating bansa na siyang kakatawan para sa Rugby World Cup 2022 qualifiers na patuloy din hong inaabangan natin kung anong magiging sitwasyon at kaabang-abang ho kasi itong pagsabak muli matapos ang mga pinigilan ng mga laro dahil pa rin sa COVID-19 pandemic. Bago tayo magtapos ang Bombo Radio Philippines po ay nag-aanyaya sa lahat. Para sa samang-samang panalangin narito ang Oratio Impirata. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear and sickness and death. Restore our hope and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them.
Grant eternal rest to those who have died. Give us a grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kalipunan ng ating mga balita sa pang-umagang edisyon ng Bombo Network News. Muli, narito ang ating mga naging headlines. Officials ng Parmali na magkapatid Hong Dargani hawak na ng Senate Sergeant at Arms matapos magtangkang tumakas sa ating bansa. Sa COP26, mga environmentalist hati ang reaksyon sa kinahinatnan ng Climate Change Summit dun sa Scotland. Si Pangulong Rodrigo Duterte at yung kakaretiro lamang na dating PNP chief na si Guillermo Eleazar inaabangan na ho dyan sa COMELEC para sa filing ng kanilang Certificate of Candidacy matapos yung substitution doon sa mga dating nag-file ng COC pero umurong. Si Pangulong Duterte ipapahayag ngayong araw kung bakit hindi niya sinuportahan sina Marcos at Pacquiao. 15 bahay winasak ng buhawi sa North Cotabato. 5 magkapatid naman nasawi sa landslide sa Iligan City kasama ang isang sanggol. At sa ating balitang palakasan, rugby team ng bansa nasa Dubai na para sa international tournament. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, sa ating Christmas countdown, 40 days na lang at Pasko na. Mula sa Bombo News Center, Makati, kami ang inyong mga naging tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Pa Radio Bombo! Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Pa Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Pa Radio Bombo! 3 minutos ang nakaligad sa takna ng alas 8 sa aga. Welcome diri sa pabangalaga isang Bombo Haray Big Time. Adlaw sang Lunes sa petsa 15 sa bulan sang Nobyembre sa mga tiga 2021. Ikatatlong adlaw sang Lunes sa ka-11 nga bulan sa mga year 2021. 40 dias na lang ang nabilin antes sang adlaw sang Paskwa. Ato na ginawelcome ang ato ni mga taga-Palamati diri sa maya syudad sang Bacolod sa probinsya sang Negros Occidental, sa bilog Negros sa Island, sa bilog man ng Western Visayas. Sa rin kabang bahin na sang kalibutan nga nakatutok na pinaagi sa Facebook Live kaga sa YouTube account sang Bombo Radyo Bacolod. Welcome diri sa babangalaga isang Bombo Hanay Big Time. Sabong aga mangin kaupo di si Bombo Erlin Bayonita. Upda na kita asara sa Nueve Media ang atak na sabong aga. Sabudulong sa inyo sa mga balita lokal, mga balita nasyonal, mga balita sa luwas sa pungsod sa mga balita sa batag sa nginampang balita sa artista. Karon na sa mga balita sa mga tubiko nga mangin sentro sa ngaton nga talakayan subong aga sa mga balita lokal. Kadungan na sang last day na sang substitution na banwa ang pag-withdraw man o kana pag-file sang mga kandidato kan mga aspirants sang ilang statement of withdrawal para sa May 9, 2022 elections. May pahayag diri ang Commission on Elections nga tiwala pa man sa mga nag-withdraw sang nagligad nga adlaw sang Sabado.
Kaya kahapon sirado ang opisina sa ato ng poll body sa subong iyang adlaw ang ining ulihing pag-file sang substitute ukon ang pag-withdraw sang mga aspirants. Bate check na to na karon na pinakauling sang sitwasyon dira sa may Commission on Elections sa Negros Occidental with Bombo France Andrew Burgos. Sa iban na pang mga balita lokal, balikan naton na karon na pilaman na ka mga political analyst sa ilaman ng mga views regarding sa sining nagakatabo sa aton ng national scenario. Speaking sa eleksyon sa Mayo 9, kaya ginapahayag man ni President Rodrigo Duterte nga mag-file sang iyaman nga kandidatura subong siniyang adlaw bilang Vice Presidente. Nalantawan na nato na kung naman gina matigayon na inabala ang mangin rason o kung sigurado na gid niya nga maghungguanay man sila ni Mayor Sara Duterte nga nag-file man sang Vice Presidency. Sang nagligad ang adlaw sang Sabado kay siling sang presidente tinunisyon diri konporme sining desisyon sang presidential daughter nga magpadalagan lang bilang Vice Presidente. Kaya siling sang ato na Chief Executive nando na nga ikaw ang pinakamataas diri sa rating pero ti ikaw lang ang nagpadalagan bilang Vice Presidente. Ayan daw kasugtandan lang ninilayan ni former Senador Bongbong Marcos. Isa na karon na balikan nato na si Attorney Jomax Ortiz. Kaya mo na ni mga ginabantayan nato no kaya kadamo sa mga kadramahan sa aton na sining mga gusto nga magkandidato o kung original na gaman yung plano nila isa magpadalagan sa Mayo 9 nga pinili ay. Sa iba na pang mga balita lokal, sabang ngayon na kita sa Alert Level 2, sugod Nobyembre 15 sa Nobyembre 31, ang syudad sang Bacolod, kagasuman ang Western Visayas. May pera na diri ka may pila na diri ka mga salient points sa may Executive Order number 53 na gina-issue ni Bacolod City Mayor Evilio Bing Leonardia. Sa kita sa Nobyembre 30. Nobyembre 15 sa Nobyembre 30 Banwa, mayag na lang umana diri banal gani sa mga fast craft makarisyo man naman sa pagbiyahe subong nga mas manubo na ang ato na yang alert level status. Iba na karon sa report ni Bombo Liani Zil Minardo. Sailo kita sa mga balita national Banwa, si President Rodrigo Duterte pwede magapadalagan na bilang Vice Presidente siling diri sa mga nagabantay. Tiamo ni ang isaman sa mga patimaan sa ilang pagkadismaya siling kandidatura ni Mayor Sara Duterte bilang Vice Presidente. Bata kapo no naghambala diri si Mayor Sara Duterte nga ang pagpadalagan kuni bilang Vice President is paagi Banwa para nga ma-meet diri halfway ang iyang mga supporters nga nagduso kag mga naghibi-hibi pato nagaligad sanga siya aga nag-file sang re-election bilang alkalde sa may syudad sang Davao. Nga niya tiniman ako gusto yang maghibi na naman na liwat ang mga supporters ilabin na sa may Nobyembre 15. Tiyang base may mga ginapatunda man na diri ang ining alkalde sang syudad sang Davao. Tiyang ba mga bantayan nato na subong ngayang adlaw Nobyembre 15. Sa iba na pang mga balita national, nagpanindugan man si presidential aspirant Senador Manny Pacquiao nga padayon ang laban. Sabi nga niya, why na niya atrasan kay panginwala diri sang fighting senator nga nag-gate crashes siya dito sa may Malacanang para lang makaistorya kay President Rodrigo Duterte. Nagligada nga si Mana ginapahayag diri sang presidente nga nagasapol man sila dito sa may Malacanang Banwa and then para nga ma-renew diri ang friendship ni Senador Pacquiao kag Senador Bongo.
Sa iba na pang mga balita nasyonal, mayogid kaya nadakpan sang Senate Sergeant at Arms ang ining duha ka mga mag-utod nga mga Dargani. Si Twinkle kag sumungman na Mohit Dargani at sa ngilasan nga flight padulong sa may Kuala Lumpur, Malaysia. Kahapon na narasto nito sa maya syudad sang Davao. Sila ni ang gin-cite in contempt sang Senate Blue Ribbon Committee. Bangod naman sa mga hindi pagkooperar sa sining ginapatigayon nga investigasyon over sa ginaaligar nga mga overpriced nga mga medical supplies nga ginbakal sang gobyerno sang tuig 2020. Samtang sa iba na pang mga balita nasyonal, subong nga adlaw sa mga select areas nga malabo na ang kaso sa COVID-19, nagasugad naman na banwa ang limited nga face-to-face classes. Ang pilot test for limited face-to-face classes sa mga pribado nga mga eskwelahan magasugod sa Nobyembre 22 diri sa mga pampubliko nga mga eskwelahan both sa elementarya kag sa high school subong Nobyembre 15. Sa mga balita international, tinatapos sa nanggiman sang Sabado ang ining pagsinapol sang mga miyembro sang mga kapungsuran na banwa sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginakasugtan na nila dito sa may COP26 Climate Change Conference. Ginakasugtan na din sang mga pungsod ang pag-water down sang coal o kanang paggamit sang fossil fuel kag coal para sa enerhiya. Sa tinutuyo sa banwa nga malimitahan gilamang ang pagsaka sa global temperature sa 1.5 degrees Celsius. Kaya una nila tong draft is dapat ining golpiada gid bala nga pag-untat pero isla na diri sa maya draft agreement kadapat amat-amat lang ang pag-transition sa maya clean energy. Kagiban pa nga mga impormasyon ka mga balita banwa nga posible maggaluntad samtang nga nagapangalagad ang bombohanay big time. Siyempre sa ato na suning mga entry senders sa 1-2 Panalo Part 20 promo ng Bombo Radio 1 Star FM. Bantayan ninyo, may pagalawagon naman ng katadugay-dugay nga mga taga-daog diri sa ato na suning daily draw. Ang magadaog sang 500 pesos nga cash kag 650 pesos nga balor sang grocery goods nga nabutang sa balde sang Orocan. Kaniya standby lang dira sa aton nga mga entry senders diri sa 1-2 Panalo Part 20 promo. Araw-araw balde-baldeng pa premyo na may cash siyahan na pa. 12 minutos ang nabili or nakaligad sa takna ng alas 8 sa aga. Sabong na ang deadline para sa pagbutang dira sang substitute banwa para sa mga aspirants sa May 9 to 2022 elections o kon ang pag-withdraw sang isa man na ka-aspirant sang iyang certificate of candidacy. Nagligad dato mayayara sang duha ka mga kandidato nga nag-file sa ilang statement of withdrawal dira sa may syudad sang Escalante. That was November 10 and November 11. Pero sang nagligad nga adlaw sang Sabado, wala man sang nag-file o kung naghata gabi, nag-semeter, nag-withdraw sa ilang kandidatura sa mga COMELEC officers diri sa aton sa may probinsya sang Negros Occidental o kung nagbutang sang substitute. Kaya tinakampante man niya diri nga aton acting provincial election supervisor nga hindi man gidambo na iya ang pagluntad bala sang substitution na galore diri sa aton sa may Negros Occidental. Kaya diri naton yung ginadayawang aton ng mga kandidato at least sinisiro bala sa ilayang desisyon nga magpadalagan. Pagi sa pag-file sa certificate of candidacy halin sa Oktubre 1 to Oktubre 8. Kay nakapoy na kita sining
mga kadramahan sa national scenario Banwa ti kon nadugangan na pagdadari sang ining mga pag-withdraw o dason mayara sang ibutang substitute ang political party tindo natakaan na kita sina mayaman na kay at least may sinseridad rin ang aton nga mga kandidato para sa national para sa local positions sa Mayo 9 nga pinili ay. So i-check naton ang sitwasyon adra sa may Comelec Negros Occidental kay ang opisina ti syempre nagbukas alas 8 sa mga aga and then magatakop alas 5 ang takna karon sa hapon. Amo pa nga dana isa sa ginabantayan nato na because basim mga changes sa balakaron sa mga kandidato nga nga nag-file via substitution na Banwa sang nagligad nga Sabado. Bato na katadari sa may Comelec Negros Occidental sa piyak na linya direkta dara sa may shopping area si Bombo Franz Andrew Burgos. Bombo Andrew sa report. Come in. Yes, Bombo Orly. Okay. Bombo Franz. Okay. Kay at least ang mindset ya sa mga kandidato dere pag-file nila sa certificate of candidacy ng sigurado na gid bala nga mo ginayang ila yang padalaganan. Why din nagbutang sang dikoy nga mga nag-file sang certificate of candidacy. Bombo France. Yes, Bomborlin. Bomborlin. Go ahead. Yes, no, Bomborlin. So, ari kita diri subong ba sa bahin sang Comelec Negros Occidental Office bala Bomborlin. Daw ni sang November 15, no, Lunes nga daw Bomborlin namo ni siyang adlaw ang ginabantayan subong. Especially sa nagapanayon ni Bomborlin nga pagbantay no kaysa mainit naman nga issue sa bahin sa nga politika. So diri Bomborlin ginili naman diri naton subong adlaw which is ang Lunes no amo ni November 15. Amo ni ang deadline sa mga possible nga substitutions and withdrawals sa mga kandidato especially sa pila diri ka mga kabanwahanan sa inalong sa nga probinsya sa Negros Occidental Bomborlin. So sa nagligat to nga Sabado ginili diri naton but at least bala no nga sa bahin mismo sa nga Comelec Negros Occidental sa ilalim nga provincial election supervisor sa kay Attorney Ian Lee Ananoria Bomborlin. So far sa aton nga nalikom information wala gid Bomborlin sang last Saturday no. Wala gid may nag-file sang substitution o kung withdrawal o kung pagbag-o sang ilan nga mga pinsar Bomborlin. But prior to that sang Sabado we know naman Bomborlin sa may norte nga bahin sa probinsya sa may Escalante dito may ginapatihan to nga may duwa ka mga first timers nga magapadlagan nga mga konsyal ang nasiling nga nag-withdraw Bomborlin. But this time subong adlaw sang Lunes ginbantayan diri naton kay base pa lang bala no kung may mga pagbag-o naman nga magaluntad subong adlaw sang Lunes. So base ko sino diri nga mga politiko o kung magapapili man Bomborlin magabaylo sang ilan nga pinsar no kung magapa-substitute o kung pa-withdraw subong adlaw Bomborlin. But diri naton ginabantayan man kay not only for the Negros Occidental Comelec but also sa syudad sa Bacolod ng Comelec Bomborlin do malinong gid no kay because ang maybe isa man ini sa mga factor ang mindset sa mga Negrosanon o sa mga Bacoleños bala Bomborlin nga it's better na lang gid nga kung ano atong naging decide kung ano atong decision as is na lang gid yan no magatinera lang gid kita sa pwesto nga gusto natong padalaganan. But because of that Bomborlin sa muna nga mga concerns man especially sa bahin sang Comelec may mga pagsulundan sila gali Bomborlin kung ang isabi ka kandidato mag-file sang substitution o kung withdrawal Bomborlin may mga tikang pagaling nga pag-obrahon no o kung dapat ipagaproseso ang Comelec office Bomborlin. So diri nato na ibaluan especially diri sa aton sa Comelec Negros Occidental subong kinanglan pa ni bala Bomborlin ipadala sa law department o kung ipasaka ang nasiling nibi nga pag-file sang substitution o kung withdrawal sang isa ni kakandidato kung gusto magapapili Bomborlin. Ang law department amo ini ang validate no sang ilan nga ginahingyo nga substitution o kung withdrawal
para maging valido bumorlin ang ilan nga kag ma-confirm sa Law Department kung valid ba lang ilang reason o kung ang ilan nga pag-withdraw o kung substitution sa isa ka politiko kung gusto magapadalagan. Pero hindi siya masilingkid dayon nga mahibaluan kaya may pila pa ni ka-adlaw at least ini mag-decide ang Law Department bumorlin nga kung magapasugot bala kung mangin valid o kung ma-confirm sa Law Department nga pwede makapatigay sa substitution o kung withdrawal ang sabahin sa gusto magapapili. Bumorlin kagad na mention diri sa ato ni Attorney Ayan Leana Noria nga kung mahibaluan na bala bumorlin I mean kung magabot na balang tiyon nga mahibaluan naton kung sino gid bala ang mga valid nga mga names nga gusto magapapili o kung magapadalagan, mahibaluan na sa bumorlin kay may ini sila sa ballot template, no? Okay. Kaga dre bumorlin magagwa ang mga pangalan, especially sa kung nagkalain-lain ng mga LGUs bala, no? Especially ang mga gusto magapapili, dre na magwa sa nasiling nga ballot template. But aging clarify sa ato ni Attorney Ayan Leana Noria bumorlin, maybe this December o kung January, no? Magagwa gid ang fix pala o kung valid nga ballot template kag amo na bumorlin na magagwa nga mga pangalan sa balota no sana maabot nga May 9, 2022 elections bumorlin. Okay, that is why ang akon example labi no, may rasa nga magtaliwan o kung may ma-disqualify nga kandidato. Yes. After na subong nga Nobyembre 15, dapat ang mabuloy so sina same surname Bombo France kay na-finalize na ang balot. Tamo? Yes. Amo ginabomberlito may mga depende man guro sa mga circumstances bala no pag mga posible nga magaluntad bomberlin before magabot ang May 9, 2022 elections kung ano ginabit kung may mga hindi man namin nga natabo o kung may mga insidente rabi nga nagluntad sa isa ni ka particular nga gusto magapapili, well that's it bomberlin may mga possible gid nga mga process no o kung mga proseso ang sabahin sa COMELEC para makapangita sila galayon kung sino ni magabulos o kung magabaylo no magapangita naman sila sa bago nga posible kaya o kung capable no sana siling nabing nga bakante nga posisyon Bomborlin. Okay, sige. Yes Bomborlin no may dugal lang gid nga payag ang Provincial Election Supervisor sang COMELEC Negros Occidental si Attorney Ayan Leana Noria. Okay, Attorney, so good morning. Ano ang latest update sa Saturday sa pagbantay nyo man sa bayan sa COMELEC Provincial Office sa posible nga mag-substitute o kung withdrawal, Attorney? Wala gid mag-file sang withdrawal or substitution sa provincial level sa monitoring ko sa mga panahon wala man ang nag-file or wala pa sang ka-report na nag-file kahapon. So wala gid sang nag-file as of Saturday. Oo. Okay, so ang amo lang to be attorney no ang sa may northern nga parts ng province ang sa syudad sang Escalante lang gid ang nag-withdraw no. As ang umot ang report pa lang pero most likely makahatag complete picture karon sa hapon or buwas. Papalang ko sinong nag-withdraw sa mga banwa-banwata. But at least attorney no so pag-file balasang mga gusto magapapili is decided gid sila ya. Oo. Munang namin pag-file nila yati na-set sa sila sa ilang mga posisyon na gin-file. But on your part, for example, ano gid man ibig kahasol kung may maga-substitute o kung may maga-withdraw, paano nyo ipatigayon ng attorney? Once mag-file sila sa withdrawal statement o withdrawal, pinapadala na tayo naman sa Law Department para i-consider sa Law Department. Kaya ang validity na is gina-consider na sa Law Department, hindi man niya sa level ko. Kung ginapasaka para tamon tayo sa Law Department, tapos sila mag-decide kung ano para ma-reflect sa baluta pala. Oo. So doon medyo mahasol pagali kung may magpatigayon sa substitution and withdrawal attorney, no? Yes, mas malala ako tapos huwag ka na palo ang desisyon sa Law Department. Although kung kung valid ang substitution naman na pala. So, damo sang moving parts. Okay. For how many days na siya attorney mabaluan kung anong desisyon? Wala kami na sa information pero masugod naman ang 20 ang baluta guro by
soon. So, may babalanta na. Eh, mapagawa man na sila at balot late actually. Later on, maybe a few months, mga January or December, may balot template na meaning, amo na lang magkuha ang baluta, black kalaban no na mabalance. Today is the last day no sa okon deadline sa mga substitution and withdrawal. So, ang sabayin nyo sa COMELEC Provincial Office todo bantay man eh. Yes, RF na kami dahulat in case may ma-decide na mag-withdraw kag ma-substitute man. Matsyag mo, same lang gyapon yung situation sang last Saturday? Yes. Ako din, pamatsagan daw wala or makitang changes sa provincial lineups. Okay, sige. May attorney, mensahe mo na lang gid no sa sa nagahilapit na lang gid nga election, attorney? Yes, nga mo subong ang message subong sa COMELEC is that since nakaregister na kamo, please vote sa May 9, 2022 mga elections. I think this is turning out to be a very exciting election. So, please go out and vote early. Okay, Bombo France. Yes. Aha. Yes, Bomberlin, no? Kaga subong nga palang panilaga na gid sa mga kotoran nato ng mga nagakatabo bala, parang makadesisyon na kita kung sino gidman ang nagakadapat both sa local and sa mga national positions. Correct. Yes, magid Bomberlin, no? So, amo na bala no ang mga basic lang gid bala nga mga reminders every time sang nagahilapit na ang pinili ay bala o kanang election Bomberlin. Kaya na hindi ka na madulang vote wisely. No? Hindi na madula nga mga sa slogan, especially sa COMELEC, dapat magapili kita sa tampad o kung may kaalaman bala mong Berlin, tagid, no? Sa muling atiyon, dapat mangin na kita dapat matanda na kita sa pagpili sa aton nga mga leader. No? O kung gusto natin biga papungkuon sa sinang pwesto kay Subo Berlin, hindi ko tanaw nato ng sitwasyon sa nasyonal nga papolitika. Do kaladlawan nagid Berlin, hindi nagid dala manami. Do ako sa papado hindi na formal bala, no? Do nadula ng respeto sa bahin sang mga nasiling nga gusto magapapili Berlin because amo ni lang mga pakulo nila kag mga estilo man di para nasiling naton di makuha ang simpatiya sang kadamaan Berlin. Mo award-winning movie film. Correct yet. Sabi ni Berlin, no? Kung sa kilala pa naton may may award din na, no? Kung may ako sa pabla may mga famous award and everything nga mga award nga pwede mabaton bisa mga best actress and best actor dra Berlin. So muna ko noong nagakaigo gid nga i-award para sa ila, no? Well, Berlin, let's hope nga sini ang cinematographer niya kay amo gina ang madaog siguro. Pero tibantayan nato kami mga balantayan pa within the day. Anyway, thank you gid Bombo France. Yes, Berlin, kapag live diri sa COMELEC Provincial Office ini si Bombo France Andro Burgos para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo. Madamong salamat kay Bombo France Andro Burgos, direkta dara sa may COMELEC Negros Occidental. Nakita naman nato yung sincero sa nga ni mga aspirants ay ba na diri kalaban na mga incumbent bala nato ng mga officials halin sa gobernador, vice-gobernador, mga miyembro sang aton sangguni ang panlalawigan, mga alkalde nato and then vice mayors and city and municipal councilors diri sa may Negros Occidental kay ang pag-file ni nila ya desidido gid hindi nga siling mabutang la daraya sang ining kuno abi amo na ang magapadalagan pero ang matuduod gid yang magapapili ang mag-file sa certificate of candidacy via substitution. Sa nasalingan na naton na damo pa ni sa mga balantayan na subong nga Nobyembre 15. Abisar pa nga tiyamo na ning ulihing adlaw asang pagabutangan dira sa substitute o kon ang pag-file via substitution na banwa halin diri sa mga senatorial hopefuls pasaka na sa vice presidente kag sabang man sa pagka-presidente. Kaya nagligad na suniyang biyernes or Sabado sang hapon susperte man ang kinagubot dito sa may COMELEC Manila. Pagkatapos nga nag-file
or una nag-file sang COC sa pagka-Vice Presidente si Subong at Davao City Mayor Inday Sara Duterte, and then ginbuslan niya to ang presidential candidate kuno abi sang lakas CMD nga mo ni ang partido nga ginasudlan ni Mayor Duterte sang nagligad ang semana. Pagkasunod ng mga inoras, nag-withdraw naman sang iyang presidential bid si Senador Bato de la Rosa. And then, nag-file sang certificate of candidacy, nag-withdraw una sa pagka-vice presidential candidate si Senador Bongo. Ginupdan to siya ni President Rodrigo Duterte, yung mga bayaw-bayaw pa to, kay ti ang ginapagwa dayon sang Presidential Communications Operations Office nga magapadalagan si Bongo or mag-file subong adlaw si President Rodrigo Duterte sang COC sa pagka-Vice Presidente. Kaling kay ti, dabo naman yung mga binagbinag, gabalang kang nagasiling, di na imposible na ginaya nga magkontrahanay sila ni presidential daughter at Davao City Mayor Inday Sara Duterte. Pero kung pambalon mo naman niya si President Rodrigo Duterte over sa weekend, silingan niya, di na pagpakita ko lang na sa akon nga pagka-dismaya sa sining desisyon ni Mayor Sara Duterte nga magpadalagan bilang Vice Presidente, apisar pa nga sa mga rating, sa mga survey, mas mataas ang iyang rating kung ikumparar mo kay anay Senador Bongbong Marcos. Tikon lantawon mo diri mayara sang ining kung basihan lang yan nato ng payag sa presidente, tikon abi away sila yan nag-istoryanay. Away sila nag-istoryanay antes sa ang filing sang certificate of candidacy. Pero may yara sang ining imposible naman na no? Imposible naman na kamong mag-amayaw ay kamong istoryanay dason makontranay pa kamo. Balikan din nato na banwa ha. Adugay-dugay dari sa Bombohanay Big Time. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Bas Paradyo Bombo! Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, pass-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang, antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress, ginakipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig,
tubig sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas sa pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magod sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agod nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan. Kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day. Magtulog sang temprano or getting enough sleep. Eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat kay makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask, santo sa no mask, no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman niya sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tigululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian, dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sining nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agod mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized. Masami nga tinlui ang imo palibot. Tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makit-an sa mga tray, pet water bowls, inflatable pools, decorative urns o kon anuman nga ginatiniran sang tubig sa inyo balay. Likawi ang pag-ubog sa baha, ilabi na ko nagatiniil ka lang. Oo, masadya ang magtiniil kag maglusong sa tubig, apang tandaan, dari mo mahimo makuha ang leptospirosis, isa ka bacterial disease nga nagalap na bangod sang baha nga mayara sang ihi kag iban pa nga bodily fluids sa mga sapat kaangay sang ido kag ilaga. Ipabilin nga matinlo ang imo kamot. Tandaan man nga ang sipon kag gilanat ang nagaduging sa tion sang tigululan. Agod mabuligan mo ang imo kaugalingon kag ang iban nga tao, tinloi ang imo kamot kag maggamit sang hand sanitizer. Himua nga isa ka habit ang paghugas sang kamot kag tiil kung mag-abot ka sa balay, ilabi na gid kung nag-ubog ka sa tubig baha.
Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tiyon sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso o kung anuman nga pamalatian nga Paradyo Bombo! 40 minutos ang nakaligad sa dakna ang alas 8 sa aga. Pabalik ka diri sa pagpangalaga sa bombohanay big time. Sa nasilingan na nato na may mga dalagko pakita nga mga ginabantayan no subong nga uli nga adlaw sang paggabutang dira sang substitute o kon pag-withdraw sang certificate of candidacy sang mga kandidato ilabin na sa national post or position. Actually, sa una, hindi niya amon na kauso bala ang substitution na banwa sa mga nag-file sa certificate of candidacy o galing subong may ragid sang mga nagpauso naabuso na bala ang ining period of substitution na banwa kahit iba na dira nagbutang giman niya sang dikoy ang kandidato. Pero may original gid ya nga gusto nga magpadalagan. Nagpagwa sang Sabado sang statement ang Presidential Communications Operations Office nga subong nga Lunes maga-file man si President Rodrigo Duterte sang iyang kandidatura bilang Vice Presidente. Ito kundi na matigayon kag wala diri sang changes. Sa siningplado ni Mayor Sara Duterte nga magpadalagan bilang Vice President kaya nag-file naman na siya sa Sabado, di makontrahan ay sila yung mag-amay. Do you think kawalagi man din nag-istoryahan ay ang duha about sila siniyang mga plano? Sa piyakal niya political analyst Attorney Jomax Ortiz, live kita attorney sa Bombo Radio Bacolod, dapod mo si Bombo Erdin mayong aga. Good morning. Bombo Erdin, good morning. Sa ating maukod na pagsalamat sa isang Bombo mayong aga. Attorney, do you think pang mga changes within the day? Subong daw sadya gini karon sa amin, no? Hasta 5 o'clock we expect that si President Digong ma-file sang COC for Vice President. I think there was already a statement from Martin Andanar na ma-file sa Subong. So sa nambang ko na Bombo Erdin, sabayan tayo niya sa mga estratehiya sa mga politiko kag partido sa aton na kung nga nga ma-file si President Digong. May hambal ng iban, hindi nila na medyo tayo nga personal grudge ni si Sara kay President Digong siguro or si Digong sa kay Sara kay tungod na may family, this is a personal family matter. Pati kay Hanilet kag sa iyang nanay adi nga si Elizabeth Zimmerman. Pero kung nalaison mo gid Bombo Erdin, it's more on politics, not on family relation. Okay. So ang kay tungod nga si Bongo nakita na nila sang magulutod si Baste, si Paulo ug si Sara na daw si tatay nila daw nalibutan ni Hanilet kag ni Bongo. Meaning, kumala ko kay Bongo, hindi sila kasulod mayo kay tatay nila. So, ini siya nga mga Pinoy, may basis man natin, no? Kaya may family feud gamay. Itungod nakita niyo naman, hindi man ayuay ang nanay nila nga si Elizabeth Zimmerman. Kag si President Digong, that's why ang sama na kanya yung tungko. Hindi kay nanay nila, kundi si Hanilet Abansinya. Okay. Ini naman si Christopher Bongo, medyo din sa una, muna ni siya ang iyang personal aid. Kulang na lang nga tawgon, kasi siya nga si Rasputin natin. Lain naman tong kaso ni Rasputin, it's because nga may kwanto ya, may dopey healer to ya si Rasputin nga advisor sa una sang SAR sang Russia. Si Bongo, medyo tanawon tagin.
Paano siya bali trusted kabalo ni tanan sang skrito ni President Digong. Okay. Incidentally, dito sa Malacanang, duwa sila ni Hanilito pinakalapit kay President Digong and therefore matagaan din naman siya sa magulutod sila ni Sara, si Basti kag si Paulo nga daw video lapit pa si Bongo kag si Hanilit sang sa ila. Pero ini siya nga painino nga personal family matter. I think ang pinakadalong is because nga nakita ni President Digong kag sang iya nga mga abogado na kung hindi siya magdalagan Vice President, matabo sini kung si Bongbong kag hindi mariglo hasta karon sa aton alas 5 nga si Bongbong ma-insister gid madalagan sa presidente. Matabo sini there is that possibility nga ma-disqualify si Bongbong Marcos. Okay. We cannot discount that possibility. Although, kung tanawon tagid, by the time maruling ang Comelec, kay ang Comelec subong Bumberlin, halos appointees na ni Kwan mo. Ang commissioners. Digong, no? Correct. Isa na lang na nabilin nga hindi appointee, si Romina Guanzon. So, ang matabo sinada, kung ang sa second division, kung tatlo na sila pa commissioners, si laban-laban, madauda si Bongbong. Aha. Pero despite sina na tatlo ang appointees ni President Digong, still, ang grupo ni President Digong is still entertaining that possibility nga base ma-disqualify siya paglabot sa Korte Suprema. Although admittedly, ang majority sang appointees subong sa Supreme Court, iyaman ni President Digong. Berlin. Okay. So, attorney, kung ma-disqualify si Bongbong, after na yasang eleksyon, ano matabo? Masaka na ang Vice President? Ano, attorney man? Hindi ka, ang matabo sinada, Ang hindi madaog? kasaka ang kung hindi kasaka ang Vice President. Hindi siya maka-substitute kasi hindi pareho sila surname. So matabo sinada, Bongo will be the standard bearer sa grupo nila ni Duterte kag si Sara will remain as Vice President. Vice So President. matabo sinada kung amo na nga senaryo on or before May 9, 2022 elections, ini si President Duterte will withdraw his COC in favor sa kay Sara. Okay. Klaro na nga muna ng senaryo. But just in case na hindi ma-disqualify si Bongbong, no? Just in case nga hindi ma-disqualify si Bongbong hasta May 9, still, ang guaya sinada, Bongbong Sara magyapon. Kag with that possibility, si President Duterte ma-withdraw man siya gyapon in favor kay Sara. Kasi nakita yan na, nga protected na siya, Bumberlin. Attorney, pwede maka-withdraw, no? After November 15? Yes, pwede maka-withdraw. Pwede Kag yan hindi siya ma-substitute. Kag hindi maka-substitute ang isa ka tao unless na ang ground is death or disqualification. Okay. Ang mabulos must have the same surname as sa nag-withdraw ng kandidato. Pwede lang niya maka-withdraw pero wala niya sang substitute. So, ang paglantaw ni mo, attorney, seryoso ni. Ang pagpadalagan ni President Rodrigo Duterte as Vice President and then ang pag-file na nagligad to yan ni Bongo as presidential candidate bilang pagpanginlaman. Yes, preparasyon na. Preparasyon. Sa possibility nga there will be a vacuum just in case nga ma-disqualify si Bongbong ay wala sila sang standard bearer. That is why sigo amo ang ginpadalagan na presidente. Ang guaya sina kung ma-disqualify Bongo, Sara Duterte ang matabo sinada ang isuportaron nila. And therefore, kung amo na nga senaryo, si President Digong will withdraw his COC for Vice President. Pero kung hindi abi ma-disqualify dari si Bongbong until May 9 sa udto, attorney, anong basa mo dira? Just the same. Ma-withdraw yapon si President Duterte, hindi pwede nga duwa na sila ang Bongoanay for Vice President. Hindi pwede na siya. That's why I have been telling everybody, ngalin sa una, ining si Marcos niya, kag si Sara Duterte, inseparable sila. Ang tuyo sinada is to get votes coming from Luzon
kag sang Mindanao. Kay balo ka ang Mindanao ang iya sina ang contribution sa percentage ng voters. Mga kwan malang mo, mga 23% lang na, 23%. So sa gyapon, ara gyapon sa kay ang pinakadako king butante ara sa Luzon. Calabarzon, no? Aha. Calabarzon kag diri na yon sa Central Luzon. King Ilocos, Okay. although gamay-gamay lang na, but the influence of Marcos sa Luzon dira, medyo kadako kayo. So they have to get Luzon and Mindanao ni Bongo ni Duterte. They Ang have diri naman solid sa north mo. Visayas, Bumberlin, pata pa niling away sinide. Amo na ning kuluhaon nila. That's why nag-una sila sa kay Governor Garcia to, Gilbert Garcia sa Cebu. Because sa bilog nga probinsya, 81 provinces in the entire country, ang pinakadako nga butante ara sa Cebu province, Cumberland. Okay. So, kung hindi iya ma-disqualify si Bongbong, maybe May 8, ma-withdraw man na din si Bongo, attorney, pwede pa na, no? May 8, and si President Rodrigo Duterte, ma-withdraw man, kaya nakita niya din nga safe na si Bongbong until sa Mayo 9. Yes, si Bongo yan mag-giveaway na din sa in favor sa kay Bongbong. Kaya na istoryahanan ang daan mo. Ini sa tanan, part niya sang political strategy or game plan sang grupo nila ni Duterte. Kaya ang matabo sinadira, ang problema di ang sa PDP laban kay sa gyapon why pa sila mag-isa lang kung siwing gyapon kay Pacquiao. So ang matabo sinadira nga ang PDP laban kay Pacquiao, hindi na may baluan kung si Pacquiao ma-withdraw anytime before May 9 in favor of anybody. Kaya hindi man siya kadali-dali withdraw is because of the influence of Senator Coco Pimentel na amogid ang nagduso sa iya. But this Pacquiao is, to me, daw medyo gaduso butong pa niya. And that explains why nasang gin-invite siya ni President Duterte for purposes tani nga mariglo ni ang PDP laban, nag-give in man siya, nag-yield siya without clearance from Coco Pimentel and his party. So amo nang natabos na kay ang ampang ni pamulitika ya Bumberlin, alliances niya. The more nga mag-alay ka mo, mag-coalesce ka mo, o kung may coalition o kung may alliances, pabor ina siya. That is why, nakon ang lakat si Bongbong Marcos and Sara, si Duterte ni kag si Bongo magibuhi na sa dira. That's why nga ang dapat gid sina supposedly ang ining opposition kinahanglan ma-unite gid sila on or before May 9. Okay. Otherwise kung mag-away si Bongbong kag Sara, solid pro Duterte na. Solid. Karon nandiri naman sa Piakya ang anti-Duterte kay tungaon pa nilang apat, mas bintaha kay Bongbong kag kay Sara ang lakat kung mag-amo na. That's why the only way to want to beat kay Bongbong and Sara is for Okay. sila. Attorney? Yes, Bomberlin. Si attorney nag-fluctuate. Pwede mo lang masulit to, sir. The last sentence siguro. Ang buot ko silingon nga kung hindi ni magkoalisyon ang grupo nila ni Robredo kag ang ibang pagidira, chances are medyo takladon. It will be an uphill battle, no? Or if not patas-patas, at this time hindi pa nato may baluan because kaliwat pa niya ang survey mo. If you will recall during the 2016 election, si Duterte number 5 sa SWA survey. Only pag 1 week before, siya na nagabansi. In the same way, hindi pa ni natin mapaktan, while it is true sa SWA survey, gabansi si Sara kasi Bongbong, but kaliwat man niya ang panghuna-huna sa tao, especially kung may ara ang bandwagon effect, especially kung 1 or 2 candidates sa the opposition will withdraw in favor sa kay Lini. May masakripisyo dapat, sir, no? Between the Manny Pacquiao and Ping Lacson, dapat may masakripisyo gida sa ila. Kung tani-tani, may istorya na lang na nila. Kay si Isko Moreno, baskog man nga kandidato, actually mo Berlin mo. Hindi mo man siya manlog-lahog. While it is true Manila lang ang iyang pwersa, but ang iya sining nahimo sa Manila, baskog man. So kung ang grupo nga hindi pabor sa kay Duterte,
makadto pa na sa apat tulungaon pa nila. Mm. So historically kag bisan lokal nga politika kung hindi gani mag-updanay ang isa gatunga ginaya Bomberlin ang boto. Okay. So ay ang ginabantayan nila. Attorney, ang disqualification case, dapat madesisyonan ina siya before the day of the election. Hindi na pwede, no? Mangin moot na academic na siya kung after election day na or may visa na gyapon, attorney? Ang buhay Sinada, most likely, this is a very crucial issue na dapat i-resolve gina sa aton nga Supreme Court. Kag usually, in the past, ang aton Korte Suprema nag-resolve gid sina. Just like what happened sa kay Duterte, before election to Okay. Hello, sir. Okay. Sige. Nag-fluctuate ang signal natin with Attorney Jamax Ortiz. Kaya may mga abanse kita dahil nga mga pagbasa regarding sa mga posibleng matabo within the day. Nga basi madayon na ginman niyang pagpadalagan ni President Rodrigo Duterte as Vice President. Iniya preparasyon na o kon pagpanginlaman. Nga basi ma-disqualify si former Senator Bongbong Marcos. Ang kandidato sa pagka-presidente would be Senador Bongo. Upod sila gyapon ni Mayor Sara Duterte. Attorney? Yes, amo ginang matabo Sinada. Ang ibang matingala ta nga ayhan balantayan ni karon sa aton Bomberlin mo. Kay ang laban Sinada daw more than 50%. Mapal ni karon si Digong sang iyang COC for Vice President. Or Vice President. Kung anong impact na karon Bomberlin. Pero hindi na yan, sir. Hindi na yan, sir, patimaan nga matuod ng ambal ni President Duterte nga way sila nag-istoryan ni Sara. Antes ang pag-file niya dari kag pag-desisyon kuno habi nga magpadalagan as Vice President lang. Ina siya sa nambal ko na. Part ina kadukalo na si Sara na ang ginagawa ni Papaya, hindi na pupunta na siya. Na mismo si Sara. And I think the President has explained it clear as to na madalagan siya. It's pala naman na ni Sara. I think nag-insindihanay na sila. So, we will know it karon sa hapon kung bala mapapili man siya. But as I have said, hindi pwede, alang-alang man karon nga magbungguan na sila to Vice President. Siyempre matunga na logic will tell us nga hindi na pwede nga duwa ka Vice President Duterte. Oo. Hindi pwede magkontrahan sila. Attorney, Yes, Bomberlin. Attorney, nag-expect ka man within the day also may ara sang masakripisyo diri sa may opposition para mas mabako dabi ang pagkontra ng Vice President Leni Robredo ag sang slate niya batok diri sa kanday Bongbong and Sara. Yes. Ang intindi ko sina Bomberlin, ang US government will intervene, no? Intervene sa sina nga sitwasyon. And I think the US government is now very observant subong sang lakat. Kag anytime from now, it will decide kung ano ang move kay kung hindi sila pabor kay Digong Duterte to continue office or Sara Duterte. Ito Sara will still be inclined to follow his father. Kaya magwa sila karon at stake ang interest ng US government tungkol sa implementation ni Sara in favor of the Chinese government as well as Marcos. Kaya matabo sinada karon, America will intervene kag mapili na sila sa ila kandidato da kung halin dire sa opposition, they will decide ma-convince na sila kay Manny Pacquiao, ma-convince sila kay Ping Lacson or sa kay Moreno na gibuhay na lang. Or si Leni Robredo, depende na yan sa pagtanaw sa US government. Subong di po na makita actually, very subtle niya mag-ios ang tungsod Amerika ya Bomberlin.
people na makita nila, nag-obserbar na sila. But the influence of America is a very important factor sa daganay. Sang nagligad, if you will recall, ang mga foreign intervention, bisan sa Amerika gani, pagpapili ni Trump against do sa kontraya, nag-intervene pa gani ang Russia in favor of Trump. That's why nagdaw si Trump. In the same way, na ini ang Philippine politics, ginaintrahan ini sang kano. Because historically, ang kano niya always entra na siya because at stake na niya nga interest sa Philippines. Eh kung ari lang di ang base militar sa Amerika, hindi why ni matabo tanan ang pag-encroach na sa Chinese government sa aton Philippine waters. But because pahalin man nato ng US bases ang 1991, that's the result sang amusinada. Kumo at stake ng interest ng Amerika, definitely na intra na ang US government. But talking about money, what is billions of pesos for the US government? Bisa na pang so that billions of pesos. Kung sana sa Amerika, Berlin will be a big factor, knowing that ang pamulitika sa Pungsod Pilipinas, money talks during the time sang manual voting man, open automated, beginning sang 2010 nga automated election, ang kwarta Berlin kadako yan na nga bagay. And America knows that, Berlin. Okay. Pero attorney, si Senador Manny Pacquiao, anong basa mo ya sa iya? Tuloy na gid niya ang iya laban or since hindi man siya makasulod diri kanay President Rodrigo Duterte, may possibility nga masakripisyo man si Pacquiao? Maus-us siya abi or maupod na lang siya diri sa slate ni Vice President Leni Robredo? Ang aton sinang reading, pwede na nga pustanay, kaysa dyan yung pustanay mo, kung taya man lang sa bulang. Taya man tadi sa politika. Ang question is, withdraw na si Pacquiao before May 9 sa eleksyon. Ang aton sinanda nga reading, he will withdraw Berlin, he will withdraw in favor of somebody. It's either nga dito sa kay Duterte or anybody in the opposition. But my reading is, si Manny Pacquiao will give way. Ma-give way siya. Kay Senador man siya gyapon, sir, no? Si Pacquiao. May 3 years pa siya nga nabilin. Ma-continue man siya gyapon do Berlin. Sabi do nato do Berlin, ang ibang ganin nag-entertain pa nga idea nga bisa ng pagdalagan ni Niting Lacson ng Isko Moreno. Part pa ini sang gimplan sa mga Duterte nga si Duterte mismo mo nagpadalagan sila. Ang kaiban, wala nga panguna-una ang may Malaysia. Isa ba nyo mo lang kung gano'n mo? Kayo man lang taway, magtaya nga silang ginapinan di ko sino, kita man talang kumuloyo. So that by the time of election, intelligent ang pagbuto nila kung sino yung binato ng iputang nga Presidente Berlin. Pero all this, mga analysis na ini, definitely ang kumuloyo na yan mong madesisyon. So you must remember Berlin, ang butante subong laban mga babae mo. Oo, laban mga babae, male against female. Ako ang porsyento, 55 to 60% ang women. Although sa mga positions, siyempre damo lalaki. Pero in terms of voting percentage, masama ang babae. Kaga masadya pa, kay damo pa ang young ones. 52% of the total registered voters of more or less 63 million, 52% sinada, 40 and below. 18 to 40. Meaning, ini nga mga butante ni, kung pamangkuton no Party Marcelo, ni ano ganin ang Marcelo. O ganin sila kabalo kung ano ang isang kabataan ko. Di mo not know about Marcelo. Di mo not know about kung ano ang ginibo ni President Marcos ang una. Na may krone. Why sila kang chindi ganin isang term kung ano ang krone ginatawa. Why sila kang chindi na siya kung ano ang habeas corpus o ng Marcelo. So these are factors na sa mag-analyze ka kung bala ano ang daganay sa mga kandidato ni sino binta o ang disbinta. But ang klaro nga bintaha is for the opposition nga mag-coalesce sila in favor of only one candidate. Only one candidate. Pero si Isko niya, sir, feeling mo iya gini ang plano nga magpadalagan or it's all part of the game plan of Duterte's? I have my doubts, no? Kay kung tanawon mo gid, si Isko Moreno kung nga aara sa nagpungko nga mayor, partly ang iya pa na siya po nga time ni Presidente Dong. If at all, last day na
lang siya nagkuan. Last month na lang siya nanging critic ni President Duterte. So may ara nga suspicion ng iban nga all this Ting Lacson, si Isko Moreno, butang lang nada just to muddle the issue. Ito, wala pa man at that time maka-decide si Leni Robredo mo nga mapapili siya. There were so many doubts. But at the end of the day, meaning before May 9, there will be, of course, some changes there. Some of them will withdraw. And I am 55% sure na Manny Pacquiao is withdrawing in favor of anybody there. So he remains as Senator of the Republic of the Philippines. Attorney, a final question. Do you believe may possibility that Bongbong Marcos mag-withdraw sang kandidatura niya within the day and it will be Sara Duterte and Digong Duterte? Yes, may ara possibility na hindi siya mag-withdraw. Kundi mas-slide lang siya for Vice President. Okay, mas-slide lang siya. Hindi siya mag-withdraw. He will continue. That's why he will continue because kung mag-slide siya subong sa Vice President, and Sara is now the President, ma-fill in ang gap na kung ma-disqualify siya. Kaya ara na si Dito. So at the end of the day, sa May 9, ang buhaya, Duterte and Duterte, but they do not belong to the same ticket but different tickets. So hindi tama accuse si Sara Duterte na ginahate siya kuno ang Duterte tandem. Oo, that is true. Hindi sila tandem. Oo, lain-lain sila political parties. But that is why wala siya nagsumpa sa PDP Laban, attorney, no? Kaya gusto niya i-prove ang statement niya before kaya hindi niya gustong Duterte. Kung sa PDP Laban? Oo, sa PDP Laban. Kung sa PDP Laban, hindi man PDP Laban. Kaya ara sa lakas si hindi. Si Digong ya dire sa PDP Laban. That's why ang problema lang sinada. Kung i-declare sang Supreme Court na ang PDP Laban na legitimate will be the Pacquiao way. That is why ini si Pacquiao at tulkos pangaluyagan gini siya sang Duterte group nga mag-isa na lang ta. So big ways ang possibility na Duterte tandem. Kaya what will happen nga kung i-declare sa Korte Suprema nga ang legitimate gali. Pacquiao win. So hindi na to sang makasubstitute sila ni ang filing ni Digong na karon na siya. Invalid na karon niya ang filing niya sa Vice President. Oo, amo na matabo sinada. Hindi na Duterte tandem. It will be Duterte, anybody else na tandem. However, kung na-region ni si Pacquiao na mag-giboy na lang withdraw nila to ni Kusiwing ang ila disqualification against kay Pacquiao, isa na lang that will validate already sang pag-file ni Duterte sang SUC for Vice President so that ang possibility nga Duterte is it looms, no? Meaning before May 9, there is that possibility nga Duterte ang dalaganan although they do not belong to the same party. Berlin. Sunod nga mga tinuwig, biyahan na siguro sa pelikula regarding nga reasoning nga politika sa aton sa Pilipinas. But anyway, attorney, thank you good sir sa mga political forecast ni mo subong nga aga. Thank you so much, Attorney Jomax Ortiz. Good morning, sir. So, salamat kid. Good morning. Maraming salamat kay Attorney Jomax Ortiz. Amoning mga abanse nato ng mga pagbasa sa mga posibleng matabo subong nga adlaw. Kaya mo na ni ang last day of substitution sa mga nag-file sa kandidatura para sa pagka-presidente. Panaogan na sa mga konsihala naton dari sa maya pungsod Pilipinas. May mga nagapati nga basi kung mag-us-us na lang si Senador or si former Senator Bongbong Marcos and then magapadalagan siya bilang Vice Presidente, magapadalagan naman magasaka bilang Presidente si Mayor Sara Duterte. Karon, kung hindi amo na ang matabo, magapadalagan si former Senator Bongbong Marcos bilang presidente and then si Bongo kundi nag-file na to sang Sabado. Inaiya panginlaman na nangadaan. Panginlaman na sang mga Dutertes. Sa sining possibility nga mayara gid sang
mabakod nga ebidensya nga ma-disqualify diri si Bongbong Marcos sa sining pagpadalagan niya bilang presidente before the day of the election sa Mayo 9. So kung ma-disqualify si Bongbong Marcos, ang manok sa gyapon sang administrasyon ilaman si Senador Bongo. Ang vice presidential candidate is Mayor Sara Duterte. Karon, may raman sang possibility nga kung paiway na lang si Senador Bongbong Marcos bilang presidential candidate. And then, ang yasiniyang vice presidente, kaya adapt na to nagligad nga Sabado isang Partido Federal ng Pilipinas. Amo na ginto ang matabo ang ining gusto ni President Rodrigo Duterte nga si Sara mapadalagan bilang presidente. Api sarap pa nga kumadumduman naton makapila inaiya ka bes. Nga ginambal sa presidente, wala na ya plano nga magpadalagan si Mayor Sara kay nga ginambalan ko nga ang pagka-presidente hindi na para sa inyo nga mga babaye. Pero dire na pamatodaan na naton nabalan nyo lain na yang tikab, lain man na yang plano. Lain ang kamatuoran, lain man ang tikab ni President Rodrigo Duterte, and nothing is new, banwa. Kon amon na ang matabo, maus-us na rin si Bongbong Marcos bilang presidential candidate, may mo na lang siya being vice presidential candidate, masaka din si si Sara Duterte. Pero dayon ni gyapon ang pagpadalagan na Bongo kag President Rodrigo Duterte as tandem sila nga duwa, presidente kag vice presidente. Ko ma-disqualify si Bongbong Marcos before the day of the election o kanasta naging ganino via Mayo 9 sa nga udto, noon time, ang presidente Sara Duterte, vice presidente gyapon ang aton nga presidente. Pero nga mga twist, sobra pa na yung niya sa pelikula, banwa mo. Sobra pa na yan sa pelikula. Ang ini mga ginasaksihan naton subong. Kung mayara lang dari isang competition for the best cinematographer, best ang miyembro dara sang cast mo ni sila mga cast ning pelikula, sus award winning na negorong pelikula ni nila. Pero tinagligad pa man na yan naton niya ginalauman nga amo ni ang matabo. May mga pagbasa man gani nga ni pagpadalagan nanday Panfilo Ping Lacson, na Senador Panfilo Ping Lacson, Senador Manny Pacquiao. Inaya plano na part na nasang game plan sa mga Dutertes. Kung pamangkoton naton sinodre ang direktor gid sinente, syempre ang wisdom ara sa mayara sang edad, ang wisdom ara sa mayara sang edad. Di man pwede nga bata siguro madikta sa imo yang amay. Sinabat niya pa na karon ikaw nga sino una sa duyan sa ato now. Kung matabo nga part of the cast sa binadresioning pelikula nga nga ginasaksihan naton. Senador Manny Pacquiao. Kaya sila niya tuloy man ang laban na kuno. Si Panfilo Ping Lacson, Senator Tito Soto, it's either si Mayor Isko Moreno, do medyo desidido gid siya nga magpadalagan, but may possibility man gyapon sa behind the camera nga makita naton banwa nga part ini sa gyapon just to distract ang plano sang opposition headed by Vice President Leni Robredo. Tindira naton makita na kung sino gidri ang nagakaangay naton nga respetohon banwa. Kung sang una
taha na ton sila. May high regards kita dre sining mga opisyal na ton. Ito sining paagi makilalan na ton kung sino man gid balang sincero, kag sino lang dere ang tinarso. Kung sino dere ang tutuod gid bala sa ilay nga plano kag handom nga mag dumala sa ngaton nga pungsod. Ibantayan din naton karon kay kalabanan na hapon. Pero to sa Sabado, susperte man nga kinagubot. No, perte man nga kinagubot man og alas 5 na to. Te subong last days ang substitution, may mga bantayan na kita na karon sa hapon. Or beyond November 15th. May mga changes pa. It's either si Senador Manny Pacquiao. Kung si Senador Manny Pacquiao prove giman balaya nga tinaya tuloy giman yang laban, at least dira magadayaw kita no. Pero kung siling yan, pasugot na lang galing kamo siling nga game plan ni nila, ati madula ang aton nga pagrespeto. Madula ang aton nga respeto sining sa ila. Ba't kabay pa sa aton sa mga kauturang? Seryosohon ni naton ang eleksyon. Kung ano ang pagseryoso naton sa pagbantay sa local nga mga kandidato, hindi man naton pagpabulag-bulagan kung ano ang mga nagkakatabo sa national scenario banawa. Because na siling na naton, our decision on the day of the elections, mayara sang epekto, factor ina kung ano ang madangatan sa ngaton sa nga pungsod. Pwede kita makasiling ati, paningkara sa kita gyapon, bisan sino nagapungko ang nadara nga presidente. Yes, that is true. Hindi pwede nga salig lang nato ng tsanta sa gobyerno, kinanglan nga magpaningkaras man kita. Kinanglan nga maghimakas man sila, but whatever the policies of our government nga makaapekto sa aton adlaw-adlaw nga pagpangabuhi, it depends kung sino ang ginbutang na tondra sa pwesto. Kung nagpasugot kita nga ginlango-lango lang kita hampangan lang ang aton nga balatyagon. If we guard our hearts sa patag sa pagigugma, bumbukim. No? Bumbukim. Kung ginagwardyahan mong imong tagipusuon sa paghigugma, ti dapat gwardyahan man naton. Bantayan ta man isang gusto ang aton nga pungsod, because kung may pagseryoso sa aton nga mga Pilipino, it's because amo man na ang gindemand naton sa mga kandidato nga ginbotang naton sa pwesto. Kung hampangan lang man kita, langulanguhon lang man kita, it's because nga nagpasugot man kita. From the very start. Kung okay lang nga sa aton nga masyati nagpainto man ka mo. No? It's because nakita man nila nga nagpainto man kita. So bantayan naton, let us be vigilant sa mga voters. I do believe ang aton nga mga kauturan, we are wise na nga mga botante. Manaslin lang kung naintuan ka kaisa, hindi na pagpasuli, hindi na pagsulita ko, no? Tidari i-apply man naton sa patag sang politika, because ang desisyon naton sa nasiling tana mag-reflect na sang imahen sang Pilipinas sa international community. Kung makita nila aton yung mga national leaders, pwede man lang nila gali matapak-tapakan kaga hindi man nila pag-seryosohon, kaya mo man ang paglantaw nila sa aton ng mga Pilipino. Amo man na ang paglantaw nila, ating mga Pilipino, nga ni mga halampangan man ang nigli. 18 minutos sa nakaligad sa takna ng alas 9 sa aga. Atensyon sa mga naghahulog sang entries sa 1-2 Panalo Part 20 promo ng Bombo Radio and Star FM.
1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Narito na ang isa sa mga daily winners. Sa oras nga 18 minutos sa nakaligad sa takna nga alas 9 sa aga, yari na ang ato na sa nga tagadog sa subong nga adlaw sang Lunes, Nobyembre 15. There is a daily draw sang 1-2 Panalo Part 20 promo ng Bombo Radio and Star FM. Gina-check ni Sir Rodel Longaras, our FDA representative. Nagamit sa nga Silver Swan na bilang proof of purchase. Taga Barangay Pacol, Bagos City. Barangay Pacol, Bagos City. Congratulations, Edina Carbos. Edina Carbos sang Barangay Pacol, Bagos City. Meron ka sang tubtob magkaoras sa pag-claim sa mga premyo dari sa istasyon sang Bombo Radio. Tubtob alas 3, 18 karon na sa hapon. Magdadala sa nga duwa ka valid identification card with a picture. Di pa photocopy mo na nga daan, pero dalon mo gidari ang original nga identification card. Edina Carbos sang Barangay Pacol, Bagos City. Ikaw ang aton nga tagdaog, himos na. Congratulations! Sige, 20 minutos sa nakaligad sa takna ang alas 9 sa aga. Pagbalik na ton, report ni Bombo Liane Zil Minardo. Dari sa Bombo Hanay Big Time. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag, ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub-tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang. Mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens, kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira, amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo, makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayo nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig,
sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Bagon sini, yari ang pila ka mga panugyan sang WHO agod nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antisilimpyuhan. Sunod, bason ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tiyon sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso ukon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel ukon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Ano ang RA 9003? Yari ang mga butang nga dapat mo mahibaluan angot sa Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ang Section 10 nagamando sa decentralization sang waste management o kung paghaboy sang basura. Sa iya implementing rules, ginamanduan ang mga barangay nga magtukod sang Barangay Solid Waste Management Committee. Ano ang mga katungdanan sang Barangay Solid Waste Management Committee? Pagbahin-bahin kag koleksyon sang madunoton, ma-compost kag ma-recycle nga basura, pagtukod sang materials recovery facility, pagsumiter sang bulanan nga report sa munisipyo,
Pag-organisar sang Multipurpose Environment Cooperative ukon asosasyon. Pagbalay sang Solid Waste Management Program sang barangay, pagpain kag pagpangita sang pondo, pagpahamtang sang core coordinators. Ang Section 21 nagamando sang pagbahin-bahin sang basura sa ginhalinan sini kag sa pagpatuman sang no segregation, no collection policy. Ang Section 32 nagamando sa pagtukod sang materials recovery facility sa kada barangay o cluster sa mga barangay. Sandig naman sa citizen suit provision sa Section 52, may gahom ang sinuman nga magpasaka sang kaso sibil, kriminal o kon administratibo batok sa kay sino man nga nagalapa sa mga provision sang layi, napaslawan sa pagtuman sa ginamando sang layi kon sino man nga naghatag sang mando nga nagasupag sa mga provision sang Republic Act 9003. Ginadumilian man sang layi ang tanan nga sahi sang pagsunog sang mangin ang pagsunog sang basura sa ugsaran. Ginadumilian man sang Clean Air Act ang pagpadukot sini. Yari ang mga ginadumilian nga hilimoon sa idalom sang Republic Act 9003 o kon Ecological Solid Waste Management Act of 2000 ag ang mga silot sini. Ginadumilian ang paglapta, paghaboy kag pagtambak sang basura sa pampubliko nga lugar, kaangay sang karsada, sidewalk, kanal, estero o kon parke o kon ang pagpahanugot sa sini nga mga hilimoon. Multa nga 300 pesos tubtob 1,000 ka pesos ukon community service nga isa tubtob 15 ka adlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian ang pagpatigayon o kon pagpadalagan, pagkolekta o kon pagbiyahe sa mga kagamitan na may paglapas sa operasyon nga pangpanilo o kon permit sandig sa RA 9003. Ginadumilian man ang pagsunog sang basura. Silot, multa nga 300 pesos tubtob 1,000 ka pesos ukon community service nga isa tubtob 15 ka adlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian man ang pagpakolekta o kon pagpahanugot sa pagkolekta sang wala mabahin-bahin nga basura, iligal nga pagpatukod sang balay sa open dump kag landfill. Silot, multa nga 1,000 ka pesos tubtob 3,000 pesos ukon pagkapreso sang isa tubtob 15 ka adlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Pagsimpon sa mga nabahin-bahin nga recyclable sa iban pa nga basura sa salakyan o kun bulutangan nga ginagamit sa pagpangolekta sang basura. Silot sa una nga paglapas, multa nga 5,000 pesos kag duga nga 5 tubtob 10% sang iya kabilugan nga kita sang nakaligad nga tuig. Magsunod sa layi, ipigan ang palibot bilang responsable nga katapo sang komunidad. Basta Radio, Bumbo! His Excellency, Most Reverend Patricio A. Bozon, SDB-DD, Bishop of Bacolod, sa iya imbitasyon nga aton updan ang Santos nga Rosario sang Bombo Radio Bacolod. Ako nagakalipay nga may mga initiatives, mga grupo, and in particular, may initiative gali ang Bombo Radio nga mag Holy Rosary every 9 o'clock in the evening. Kabay pa nga aton updan ang mga tumuluon naton nga nagapangamuyo paagi sa sini nga radio station sa pagpangamuyo sa Santo Rosario. Kabalo kita nga all through the history of the church, particularly in very difficult times, in times of the plagues and calamities, our Blessed Mother was always the first protectress of her children. So katahom, and I congratulate Bombo Radio for initiating this very, very beautiful practice of gathering our people, our listeners, to join in the praying of the Holy Rosary. Madaming salamat po. Ano ang maayo nga pamatasan? Ang mga tawo nga may maayo nga pamatasan na kay balo kung ano ang husto kag sala. Ang ila pamatasan wala nila ginabase sa ila ginabatyag, kundi ginabase nila ini sa mga husto nga prinsipyo. Bisan wala pa sa makakita sa ila. Itudlo sing maayo kung ano ang husto kag sala sa mga kabataan. Maggamit sing mga tinaga nga nagapakita kung ano ang husto kag sala sa adlaw-adlaw nga mga sitwasyon. Itudlo sa ila ang kinalain sang tampad sa indi tampad, sang matutom sa indi
hindi matutom sang kaayo sa kapintas. Sa ulihi, matun-an sang imo bata ang mga butang nga maayo himuon kag ang mga butang nga malain nga hindi niya dapat paghimuon. Ipaathag kun nga maayo o kun malain ang isa ka butang. Halimbawa, pamangkota siya nga maayo gid kun tampad kita, nga maguba ang pag-abinay kun magbutig ka, nga asala ang pagpangawat. Gamita ang maayo nga pangatarungan para amat-amat mo nga matudlo sa imo bata ang husto kag sala samtang nagadako siya. Ipadako ang mga benepisyo sang maayo nga pamatasan. Mahimo ka magsiling kun tampad ka, saligan ka sang mga tawo, o kun ipakita mo ang kaayo, manamian sa imo ang mga tawo. Kadlunga ang hindi maayo nga pamatasan. Buligi ang imo bata nga responsable sa ila ginahimo. Dapat mabala nila kung ano ang ila sala kag kun nga hindi ini maayo nga pamatasan. Hindi gusto sang iban nga ginikanan nga sawayon ang ila bata kung makasala ini kay basi manuyahan ini. Pero ang pagtadlong sa malain nga batasan, makabulig sa imo bata nga makahana sa iya konsyensya kag makalikaw sa paghimo sang sala sa ulihi. Pabakura ang handom sa imo bata nga himuon ng husto. Dayawa ang maayo nga pamatasan. Kung maayo nga pamatasan ang ginpakita sa imo bata, dayawa siya kag ipaathag kun nga ang maayo ang iya ginhimo. Halimbawa, makasiling ka, maayo kay tampad ka. Proud gid ako sa imo. Kung nagsugid ang imo bata nga may ginhimo siya nga malain, pasalamati siya sa pagsugid antes mo siya tadlungon. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa sang nakaligad sa takna nga San Waver sa aga. Pabalik ka diri sa pagpapangalagad sang bombohanay big time. Nagpagwasang Executive Order number 53 series of 2021 si Bacolod City Mayor Evilio Bing Leonardia. Epektibo sa buong adlaw Nobyembre 15 sa katapusan sang bulan parang ipapanahogan na ang alert level sa 2 halin sa may 4 base man na diri sa kanaprobahan sa Interagency Task Force. Ang inbound kag outbound travelers halin na diri sa may or padulong sa may syudad sang Bacolod kinahanglan nga magapresentar sang vaccination card nga ginahatag sang ilang LGU kung sa rin dira sila bakunahan. Ang mga nabakunahan naman kinahanglan lang sini Banwa or ang mga unvaccinated rather kinahanglan nga magapresentar sang negative RT-PCR test nga valid within 72 hours. So may mga ginalauman nga base kon pwede man balabanwa mapabalikan na kag mapadamo ang ato na sining mga pasahero coming from Panay Island to Negros Island kay at least bisan na paano mayara-dara sang mas halog na bala nga mga restrictions para sa mga travelers. So ang sektor diri sang sa shipping sa mga nag-ooperate sa mga fast craft Banwa nga nagalayag Bacolod Iloilo vice versa. Tinagahulatan ni Gyapon ng kung pwede o dotin na paboran naman natagan naman na isang paborable nga tikang sa ngaton nga LGU ang iningyo nila nga kung vaccinated ka na hindi na mag-RT-PCR test. Bato subong yara na kita sa alert level 2 anong ginalauman na sininila sa piyakalinya with Bombo Liani Zil Minardo. Bombo Liani sa report. Come in. Yes, Bombo Erlin. So nagahulat pa ini no ang WISAM operator Bombo Erlin sang klaro gid ang executive order ni Mayor Bing kag ni Mayor Jerry Triñas Bombo Erlin kung sa diin
kung may ara sila may gindugang o kung may ginbuhin sa restriction in the guidelines sini sa biyahe sa mga fast craft Bombo Erlin. So ila ini ginatanaw gid no kay ti subong ang issue pagid wala nga ginabakunahan na ini ang mga minors. So kung ano ini ang restriction and guidelines nila pag abot ini no halindri sa Bacolod pakadto dito Iloilo kaga vice versa sini Bombo Erlin kay ti ang mga minors ni 12 to 17 years old na kung pwede na bala ini pasakyon kung fully vaccinated o kung hindi pa kaga ining mga 11 ka tuig padalom kung ano man ini ang pwede nila nga ma-advise kung bala pwede naman sila makasakay kay ti hindi pa man sila o kung wala pa ini nabakunahan na Bombo Erlin. So amo sila subong ang bulubantayan pa sa nga operator sa nga fast craft no specifically ining Wisam operator Bombo Erlin kung sa diin no subong wala pagid sila sa nga biyahe kay ti kung cargo shipment lang niko no hindi man ni makabawi sa gasto nila sa ilang gasolina crudo sini nila Bombo Erlin kay ti mga envelopes ng maniya ang ginapadala kalabanan dira sa maya shipment o sa cargo sa maya fast craft Bombo Erlin. So nagapahanog yan ini sila o kung nagapangayo sila Bombo Erlin ang pabor nga kung pwede i-infographics ini ang executive order para mas mahapos nilang maintindihan kay kung mag-refer lang ini sila gid mismo sa may executive order nga kung sa diin refer ka na bikono sa mga section 38, 39, 40 or 41 so mas madasi kuno nila maintindihan kung naka-infographics ining mga order o kung ang ang AO EO number 53 sa nga syudad sa nga Bacolod Bombo Erlin sa subong although nakabutang man Andrea Bombo Lian amo sa gyapon wala ikaw ang fully vaccinated ka na ipakita mo na yung vaccination card pero kung unvaccinated ka may RT-PCR test dapat. Yes, Bombo Erlin. So, amo na ang ginapangita nila nga sa Bat Bombo Erlin kay ti base kung nakasakay na ini ang mga pasahero, especially ang mga halin pa ni sa mga nabukid na nga lugar Bombo Erlin kag pagkalabot bala sa may Iloilo hindi sila dali makasulod dito. So, amo na ang ginapangayo nila nga ang order man halin dito sa Iloilo kung ano pagid ang mga kinanglan bala sa nga mga travelers nga makasulod dito Bombo Erlin kag diri man no, sa maya syudad sang Bacolod Bombo Erlin. Although Bombo Lian ang sabahin niya sang iban ng mga fast craft nagabiyahe nagiban sila limited lang ya galing. Unlike kato sang una nga pila ka trips ya bala daily. So subong first trip and then siguro magudto na naman and then sa hapon. Pero ang wisam yan, di ba laway pagid sila yan naka-resume? Yes, sa Bombo Erlin. So kung maplasta na gid ko no ang restriction and guidelines. So insigida buwas Bombo Erlin no November 16 or November 17 mabiyahe na gid ni ang Wisam Express Bombo Erlin. Okay. Kaya ginabantayan man lang nila ang number asang mga pasahero. Kaya kung due time man lang sobra pagani dira ang gasto nila bala sa may sa may crudo sa matipon nila abi nga plete. Yes, correct. Bombo Erlin, amo ang ginahambal gina ni Mr. Frank Carbon no sa MBCCI Wisam operator nga kinanglan ginilaya sang pasahero Bombo Erlin kay ko mga cargo shipment lang so do hindi gid makabawi sa gasto nila sa crudo Bombo Erlin. Okay. Yes, sa Bombo Erlin para sa dugang pahayag kag impormasyon pamatian naton na si Mr. Frank Carbon sa MBCCI Wisam operator. May ara na Executive Order number 53 nga ara sa alert level 2 ang Bacolod City. Sir, kamusta subong ang status ng biyahe sa fast craft, sir? Ginapangita pa namon ang executive orders ni Mayor Bing kag ni Mayor Jerry. Kung dala ma-align pareho sila kag ano ang mga travel restrictions nga ara na dayon. Anong ginkwa nila pang previous EOs kag ang present na nga EO subong. Yes. No? Para na mapabalo naton ang tanan-tanan nga travelers para hindi sila mahulaan, magabot sila sa pier. Wala kati maluoy kita, labi na gid ato salin sa bukid sang kandoy manaog sa di galiti kulang siya po. So, obligasyon na muna, we take it as an obligation na siguruhon with kung ano ang mga requirements pa nga na
travel requirements nga nabilin, no, kung syudad, kag syudad sa Iloilo, para mapabalos travelers para hindi sila mahulan. So, most likely siguro today is 15 basi makasugod kami either 16 o 17. After properly informing how we get ng kamisina, mapangita ang EO ni Mayor Bing, ni Mayor Jerry, para mapabalot ang publiko. Dahil nyo na lang na serbisyo publiko. No? Kaya mo ato kalin sa antiki, panawag mo, di pula ka galit ang pili. Sabi mo, free na. No? Kaya amo na ang general perception nila nga bil na kung level 2, libre na gid pareho nga sang wala pang COVID. So, mas likely, basi hindi pa. Basi mangita pa vaccination card. Yeah. Kung wala ka vaccination card, basi kinanglan may RT-PCR test ka. Things like that, no? So, amo pang ginaulat namon, kag-sling ko tani, request kami sa inyo na pangitaon nyo na yung duwa. Kaya executive order, himuan yung infographics, kaya kung executive order, budlay-budlay basahon, hindi mo gid maintindihan sa EO 38, 39, 40, 41 o February 1. Paday ka. So, muna. So, maulat kami, Goro, today we will read it. It will be effective 16, buwas na siya ang effectivity. Oo. So, most likely, either tomorrow or 17, mabalik na kami biyahe. So sir, if clear na gid no, ang mga restriction ka guidelines nga kung makabiyahe naman gid insigida sir ma-start makamo biyahe buwas 16 or the following day? Yes, ma'am. Oo. Ma-announce kami dayon sa among trip schedule, mangayo kami permit sa Marina. So once approved sang Marina, ma-announce kami sa trip schedule namon para nga ang mga tao makatapos bala sa ilang, hindi mo sila mahulaan. Iwat mo daan sa kwarta mo, makontak doon palatraba, panaog ka din, tapos no. Gusto lang yun mo pang pliti. Patay ka no. Amugid sir, oo. So sir, para sir no, inang clear man ni kay Timiara iban sir no nga nagalaom sa Japon nga mahibiyahe ini ang wisam. So imo nga pahanugyan ini sir sa mga travelers sir no nga going to Iloilo kag vice versa diri sa Bacolod sir. Amo na mahulat kita sang official announcement halin sa Wisam Management. Kung ano biyahe, ano nga oras ang halin sa Bacolod, ang halin sa Iloilo. So, ang mga travel requirements nga gina-require pa sa siyudad sa Bacolod kag siyudad sa Iloilo. Para bala nga magahapos ang inyo travel. Labi na gid inibla ang mga gaedad 12 is study kay daw mo na controversial mong kay mo nang ginabakunahan. Kag kung ano naman niya ang halin naman sang 11 panaog mga toddlers and babies. Yes. So i-clarify nato ni Katie, kung mag-travel ang ginikanan, especially kung ay kabinlan sa imo balay, dalon mo gini mga babies mo to. Ulit sa Iloilo, makuha ka to sang imo nga party sang ani nga human. Si kinanglan, buligan tagid sila nga it will be easier for them. Kaya iwat nga daan sang kwarta, kaluoy. Bit-bit mong bataan mo, gali hindi pwede. So, just ko, no, maluoy kayo kita. So, mo ginang dapat, we should be, no, very, very helpful and cooperative sa tanan siya. While we're trying to help our gobyerno, ang LGUs nga mapanaog ni, we should be also mindful siyang pang bulig sa mga hapos man sa atong traveler. No, we reach not iantat nila kagay pahul hindi. We will not do that. So sir, as of now sir, wala pagid biyahe ang Wisam kag biskan cargo lang sir going dito no nga ang ginabiyahe yung biskan mga cargo long ako nasakay sinisa nga fast craft wala pagid sir. Kung cargo lang maputo kami. Hindi kami kabawi ni among crew yung kinandan pasahero gid. Yes. Okay. Kaya nang mga cargo ng pouch, envelope mo lang na iya mo. Pila mo lang siguro 100 pesos, no, 50 pesos. Amo mo lang na. Hindi na baka bawi sa among crudo kung sweldo. Kinanglan dal upod gid may pasahero gid. Yes. Okay, Bombolian. Yes, Bombo Arlene. So, hindi pa gina mo nakadamo mga nagatabok kasubong. Anyway, tikon hindi man lagi importante, wa man sila nagatabok. Kaya kung mag-leisure travel kasubong, pudlay man gadan na kwarta.
Yes. Amo gid Bombo Early, no, especially pagid kung wala ikaw na bakunahan, so medyo madamo-damo ang requirements nga i-comply sini kay may mga RT-PCR pa Bombo Early nga kinanglanon kung wala nakapabakuna ang isa ka traveler Bombo Early. So, bentaha gyud mo nang padayon sa gyapon ang aton nga pag-inganyo sa aton nga mga kauturan na Bombolian. Ginangganyo taman lang sila kaginatagan sa mga impormasyon ang wata diri sa mga benepisyo sa pagpabakuna kay kung vaccinated ka na, at least hindi na balada mo hassle balakon na ikaw ang nagabiyahe. In fact, subong kung fully vaccinated ka, may ano naman lang, vaccination card na lang ang kinahanglanon. So hindi ka na mag-RT-PCR test. Kung kinahanglanon mo gid but nag-refuse ka nagligad nga hindi magpabakuna, nga nag-refuse ka nga magpabakuna, nagligad nga mga inadlaw, pati subong kinanglan mo nga mag-travel, magasto ka pa, Bombolian. Dali sa RT-PCR test, pinakanubo, pilaman, 1,800, tiyadi pa na. Kagid Bombo Early, no? So kung nakapabakuna ikaw no nga traveler, so ang benefits bala nga ginatawag nato na Bombo Early, so medyo madamo man na Bombo Early, no? So biskan magkaon ka lang ganin sa fast food, may ara nga 10% discount kag amo ni Bombo Early kung magbiyahe ikaw, so hindi mo na kinanglan magpa-swab test kay fully vaccinated na ang isa ka traveler Bombo Early. In fact, pa Luzon ka gani subong, why nagid gani niya sa nga mga requirements. So bakal ka lang yung ticket and then why na sila nag-require ang siling abi pa-RT-PCR test ka pa. Regardless na iya kung ikaw nabakunahan or why nabakunahan, pati mas mayo gid nga vaccinated kita, at least we have another layer of protection plus pa ring pag-observe lang yung ginapon naton sa mga minimum health protocol. Yes, correct kita Bombo Early, no? So gamay pagid nga cooperation para sini sa mga kauturan naton kay pila na lang ka porsyento malapot na taton ini ang herd immunity Bombo Early. Sige, thank you gid Bombolian. Yes, Bombo Early, para sa pagpangalagad sa bumbuhan ay big time, ini si Bombolian ni Zil Milardo para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo. Maraming salamat kay Bombolian ni Zil Milardo. Sa gyapon ang ato nga patakaran na para sa mga fully vaccinated, kinanglan lang gid diri magpagwa sang ining or magpakita sang vaccination card, but kung ikaw unvaccinated, kinanglan mo gid diri sang negative RT-PCR test result. Kung magatabok ka halin diri sa Negros padulong sa Panay, o kung halin ka sa Panay patabok ka diri sa may Negros. Ang oras, alas 9:51 na sa aga. Si Presidential Spokesperson Harry Roque mag-file karon na sa hapon sang kandidatura sa pagka-senador. Ini matapos nga siya ang napasawan nga makasulod sa International Law Commission. In fact, ang mga Filipino-Americans nga dito sa may New York, tigpratema ng ilang kalipay nga RY nakasulod sa 34-seat ILC o kon International Law Commission si Presidential Spokesperson Harry Roque. Tisiling sang isa man official sang palasyo sa Malacañang, mag-file karon sa hapon sang Certificate of Candidacy sa idalom na sang okay, check nato na ning partido. Ang pag-organisasyon naman ni Presidential Spokesperson Harry Roque, and then mag-file siya karon sa hapon sa Certificate of Candidacy pinaagi sa substitution. According kay Presidential Communications Operations Office Undersecretary Queenie Rodulfo, si Roque ang mag-file sa Certificate of Candidacy for Senator sa idalom sa People's Reform Party o kon PRP. Kag magakadto siya karon sa hapon sa may Comelec Central Office alas 2 sa hapon. Why ni siya nag-file, nagligad na to sa filing period, ganyan bala? Halin of October 1 to 8 kay siling niya mapadalagan lang kwa kon
mag-vie for the presidency si Davao City Mayor Sara Duterte Carpio sa 2022 elections. So mag-file ini sang COC as a substitute sa another candidate nga mag-file man or mag-withdraw rather sang iyang kandidatura. Di silang nagligad ni sang partido or People's Reform Party si Roque ginalauman na gimaning manginakabahin sang ilang senatorial slate. Sa liwat, si Presidential Spokesperson Harry Roque magapadalagan bilang senador sa 2022 elections. Siya ang mag-file sang COC karon sa hapon. 54 minutos sang nakaligad sa takna ng alas 9 sa aga. Kolabo sa lang aton nga tiyampo diri sa baga pangalagan isang Bomboharay Big Time. Iban nga mga impormasyon ka mga balita bantayan na ninyo sa Bomboharay Saudo. Daligid lamang sa matutod nga numero 1. Opta na kitabwas sa mamani sa gihapon nga oras. Sa katapusan ang inyo walagad si Bombo Erlin Bayonita para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio. Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo!